myself down with just a simple thought of you. It hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight glowing through the window, tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun.
here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya maging inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga malipayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi, sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, akong inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia, sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri sa gihapon si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong,
sa aton man nga programa, mga dagway sang paghigugma. Si Father Francis Perez nagatamyaw sa inyong tanan kag nagatamyaw gid kay Sister Ninia. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Blas. Mga muyo kita upod kay San Blas. O Ginoo, imo nahamutan si San Blas tungod sang iya pagkamatutom sa pagtuo. Nagpabilin siya nga maisog sa pagtuo bisan pa nga ini nagakahulugan sang iya kamatayon. Himua man kami nga magmapinadayunon sa amon pagsunod kay Kristo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Blas, patron sa mga may sakit sa tutunlan. Si San Blas, obispo sang Armenia, ginapatihan nga ginmartir sa tunguna nga bahin sang ikaapat nga siglo sa idalong sang paghingabot sang emperador nga si Lucio. Bilang isa ka ginasugid nga manug-ayo, ginpadunggan siya sugod pa sang ikawalo nga siglo kag ginatawag sa mga may balatian sang tutunlan. Sang bata pang iya edad, nag-eskwela siya sa filosofiya kag sa pagdigad sa mga tinuig, naging isa siya ka doktor. Matahom ini nga propesyon ang isa ka doktor. Tugod madama ko sa mabuligan nga nagabalatian. Daw ano kami sirabli sa ila pagkabuhi, kag nagapatuyang sila sa pagganyat sang kalibutanon nga mga bagay, nga makabulong sa ila kauhaw kag kagutom. Sa siring ako nakita, kag pagbinagbinag, luyag ko nga ibuhos ang akong mga inadlaw sa pag-alagad sa Diyos, paagi sa pagbulig sa katawhan, sa akong pagpangayos ang lawas nun nga sakit, kalakipan diri ang akong pag-ayos ang ila kalag, tungod isa man ako kaalagad sang Diyos. Tungod sang kasako sang iya mga hilikuton, si San Blas nagapangita sang panahon sa pagpahuway sa lugar kung sa diin, nagapakighambal siya sa Diyos, paagi sa pagpangamuyo, kag diri iya manabaton ang Diyos doon nga inspirasyon sa pagpadayon sang iya mga hilikuton kag misyon. Sang pagligad sa mga tinuig, naging isa man siya ka obispo, sa pagtalos sa obispo sang Sebaste, Armenia nga napatay. Ang mga tao sadto nga syudad, nagapili kay San Blas nga mangin ila obispo. Dako gid ang iya pagpasalamat nga katilingban tungod sang ila pagsalig sa iya. Tumaragsahon ini nga hitabo sa kabuhi. Ang inyo pagpili sa akon nga mangin inyo obispo diri sa sining nga syudad, kag akon gid kamo tanan ginapasalamatan. Akon himuon ang tanan ko nga masarangan sa pagtudlo sa inyo sang aton pagtuo, hindi lamang sa pagbulong, kundi sa buhat, sa inyo kapagbuylog kag pagbulig sa akon. Nahanabo ang ila ginalauman kay San Blas. Tungod sang iya mga birtudes kag sang iya katampad sa iya katungdanan, kag makita man ini sa iya pagkabalaan nga bilang alagad sang Dios. Madamo ang nagapanaksi sa mga milagro nga iya ginhimo, sa iya pagbantala sang maayong balita, paagi sa iya halimbawa. Madamo man nga mga tawo ang nagtililipon sa mga kabalaan nga lugar, sa pagpangamuyo, upod ang pag-ampo ni San Blas, agod nga mag-ayo sila sa inabalatian sa lawas, kag kalag. Amo ining kabangdanan nga naging popular siya, tungod sa milagro nga nabaton sang may mga masakit. Ila binagid ang balatian sa tutunlan, sa ila pagpanghayo sang bulig sa iya. Apang gindaog-daog kag ginkondinar siya ni Agricola, ang Romanhon nga general sa ila pagpanaksi, sini nga mga katilingala nga pag-ayo sa mga masakiton. Kung luyag mo pa nga mabuhi sing balawig, isikway mo ang imo pagtuo sa imo Diyos. Kristiyano ako, kag bisan ano pang inyo himuon sa akon, hindi ko gid pag-isikway ang akon Diyos. Ang desisyon mo, amo ang magdala sa imo sa kalainan. Ihaboy siya sa bilangguan, kag didto siya pagahukman sang iya kamatayon. Sang didto na siya sa prisuhan, iya ginbuligan ang may mga masakit nga priso, ilabinagid yadtong nabukog sang isda. Si San Blas maisog kag babakod sa iya pagtuo, nga bisan sa tunga sang iya pag-antos, paagi sa paghusay sang iya unod, pareho sang balahibo sang karnero.
wala giniagin sikway ang iya pagtuo. Kag tungod nga wala siya mapatay sa sini nga pamaagi, ginpugutan siya sing ulo sa mando ni Agricula sang 316 Anyo Domini. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Blas. Upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Karon nga adlaw, aton tun-an ang kabuhi ni San Blas, obispo kag martir, nga napatay siya sang tuig 316. Abo kadugay na no? Madamo sang aton nga nahibaluan, nahanungod sang debosyon sa kay San Blas. Sa madamo nga mga Kristiyano sa bilog nga kalibutan, ilabi na gid sang iya nga kabuhi. Kaya mo ini siya ang patron sang mga may masakit sa tutunlan. Ang iya nga piyesta, ginaobserbar nga holiday sa Eastern Church. Gani ang konseho sang Oxford, sang tuig 2221, nagdumili para sa mga tao ilabi na gid ang pagkarga sang mabugat nga mga obra sa pungsod sang England sa tagsa kakapiestahan ni San Blas. Ang mga Germans kag ang mga Slavs nagahatag sang dako nga importansya kag special nga honor sa malawig nga panahon ilabi na gid ang mga Katoliko sa tagsa katuig nga nagapangayo sang bulig kag bendisyon sa ila nga mga liog kag sa ila nga mga tutunlan. Si Bishop Blas ginpatay nga martir sa iya mismo Episcopal City sang Sebaste sang tuig 316 sa nasiling ko na. Ang legendary acts sa kabuhi ni San Blas ginsulat 400 katuig ang nagligad. Siling sang tagsulat si San Blas maayo gid nga obispo. Nagaubra kag nagapangabudlay para sa iya nga mga parokyano, ilabi na gid sa iya nga mga katawhan kag insakpan. Para sa ilang spiritual kag physical nga ikaayo sang iya nga mga tao. Bisan 5 katuig pa lang ang edict sadto sang toleration na aprubahan na ini nga hilway ang pagsimba o kon ang freedom of worship sa Imperyo Romano. Apang ang persecution nagapadayon gihapon sa Armenia, ang pagpamatay sang mga Kristiyano. Bisan pa nga ara na siling ko na hilway ang mga tao sa pagpangamuyo, sa pagsimba kag iban pagid nga religious nga mga aktibidades. Apang padayon sa gihapon ang paghingabot sa simbahan bangod sini. Napilitan si Blas nga maglagyo sa pihak nga pungsod. Dira nagtinir siya kag nagpuyo bilang isa ka ermitanyo nga isahanon lang nagapangamuyo. Finance, prayer, kag iban pagid nga kinahanglanon niya. Diri kag nanginabya niya ang mga mapintas nga mga kasapatan sa kagulangan. Isa sadto ka adlaw may mga hunters o kon ang mga nagapangayam nga nagapangita sa mga pintas nga mga kasapatan para sa ilang nga mga amphitheater. Kag nakalabay sila sa kuweba nga ginaistaran ni San Blas. Dumduman ninyo sang una labing hinigugma nga mga kauturan kung paano ginapakaon sa leon ang mga Kristiyanos. Makita naton ini sa mga early Christians nga ang mga mapintas nga mga leon kag iban pagid nga mga kasapatan ginasagod ini. Kag tsimpo na gani sang ila nga kalingawan, ang mga pagano, ila ginabuyan ang mga Kristiyano sa sulod sang amphitheater, kag saksi sila tanan kung ano ang pag-usang sang mga leon kag mapintas nga mga sapat sa mga Kristiyano. Ginkulbaan kag hinadlukan sila sa makita nila si San Blas, nga nagapangamuyo kag nagaluhod, nga ginalibutan sang mapintas nga mga kasapatan, nga nagahulat agud nga kanon siya. Mga wolves ining mga ido nga masyado gid ka pintas, mga leon kag mga bears kag iban pagid nga sa diin nagapangkaon sang tao kag ginatawag naton nga carnivorous.
ginpagwa nila si San Blas sang mga hunter sa kuweba, kag ila siya nga ginpriso. Ang istorya nagasiling. Samtang nagalakat sila kag nagkadto sa prisuhan nga iladalan sa kay San Blas, may isa ka babae, iloy sang isa ka bata nga lalaki, nga nabukog sang isda, kag nagbalabag ini sa iya nga tutunlan. Sa mando ni San Blas, nagubo ang bata kag nagwa ang bukog. Nga bisan sadtong una ang gobernador sang Kapadosya, si Agricolaos, nagtinguha nga isakripisyo si San Blas sa ila nga mga Diyos-Diyos kag sa mga pagano. Nagpamalibat si Blas. Gani ginbunal kag ginhanot siya sing tudo-tudo. Ang dason, ginbitay nila si Blas sa kahoy. Kag nahulog siya nga ang iya unod ginkagos sang rake nga amo ang nagkakas sang mga unod ni Blas. Kamo gani nga si San Blas ginadeklarar man hindi lamang nga patron sang may masakit sa tutunlan, kundi patron siya sang iron comb o kon sining daw husay o kon daw rake nga nagpatay sa iya. Apang wa ay pa sa diri na patay. Sang ulihi, ang emperador sang Kapadosya nga si Agricolaos nagmando nga pugutan si San Blas sing ulo. Kag didto napatay siya. Gani kabay pa nga si San Blas upod sa aton gihapon. Kag ilabi sa tanan, magaayo sang aton nga mga masakit sa tutunlan. Si Father Francis Perez nagatamyaw sa inyo sa gihapon. Tubtob sa aton liwat ng pagkitanay. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imo dugang nga pagpakilala sang kabuhi ni San Blas. Sa dugang nga pagpahangop ilabi na sa mga padayon nga pagbulig ni San Blas sa mga may problema sa tutunlan. Kabay nga ang iya halimbawa, mangin inspirasyon man naton, ilabi na sa panahon sa mga pagtilaw. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana sa aton programa, Mga Dagway sang Paghigugma, sa amo gihapon nga takna kag estasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod and God bless us all. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana sa aton masunod nga programa sang Mga Dagway sang Paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati, kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sining nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson.
Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Maayo kag malipayon nga adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Yari na kita sa una nga Domingo sang sining bulan sang Hulyo, ika-14 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Sa gihapon ang akon ginpagtamyaw sa aton mga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Jose Antique, Rojas, Calibo, kag Archdiocese sang Haro, dira man sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intensyon, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text na pagpaabot man sang ila pagpangabay. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook ilabi na sa aton mga OFWs. Nagapamalandong kami na hanungod sa imo mapinadayunon nga gugma, o Diyos, sa sulod sang imo templo. Ang pagdayaw sa imo nagalambot sa mga dulunan sang kalibutan, subong man ang imo ngalan, o Diyos. Ang imo tuo nga kamot nagama dinalagon sa gihapon. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, pagi sa pagkasakit sang imo anak, imo ginbayaw ang kaimtangan sang mga tawo nga nahulog sa sala. Ihatag sa amon nga imo mga tumuluo, ang matudtuod nga kalipay, agud nga kami nga naluwas na sa pagkaulipon sang sala, makadangat sang kalipay nga wala sing katapusan sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 1, tubtob 12, 17, tubtob 20. Pagkatapos ini, ang Ginoo nagpili sang 72 pagid ka mga gintutunan, kaginpadala niya sila nga tagduha-duha sa pag-una sa iya sa tagsakap banwa kag duog nga iya pagakadtuan. Nagsiling siya sa ila, madamo gid ang alanyon, pero jutay lang ang mga ngani. Gani ipangamuyo ninyo sa agalon sang alanyon, nga magpadala siya sa mga ngani sa iya alanyon. Lakat na kamo, ginapadala ko kamo subong sa mga karnero, sa tunga sa mga lobo. Dili kamo magdala sang kahita, sulodlan o kun sandalyas, kag dili kamo magbugno bisan kasino sa dalan. Sa bisan diin nga balay kamo magsulod, bagsiling anay kamo, paghidait sa sini nga balay. Kung mahidaiton ang tao sa sulod, ang imo paghidait mabilin sa iya. Kung hindi gani, magabalik ina sa imo, kag sa sina nga balay kamo magpabilin. Magkaon kag mag-inom kamo, nga nagasalo sa ila, kay ang mamumugon, takos sa iya suhol. Dili kamo sagad saylo-saylo sang dalayonan. Sa bisan diin nga banwa kamo magsulod, kaginbato nila kamo. Kauna ninyo ang bisan ano nga ginaaman sa inyo. Ayuhan ninyo ang mga masakiton dito, kag magsiling kamo. Ang ginharian sang Diyos nagpalapit na sa inyo. Kung magsulod kamo sa isa ka banwa, kag hindi nila kamo pagbatunon, magwa kamo sa mga dalan sini, kag magsiling. Bisan ang yabok sang inyo banwa, nga nagatapik sa amon mga tiil, ginataktak namon batok sa inyo. Apang dapat ninyo mahibaluan, nga ang ginharian sang Diyos nagpalapit na. Nagsiling ako sa inyo, mamagaan pa ang agumon sang mga taga-Sodom, sang sasina nga banwa, sa adlaw sang paghukom. Ang 72 nagbalik sang malipayon kag nagsiling, Ginoo, bisan pa ang mga demonyo nagtuman sa amon bangod sa imong ngalan. Si Jesus nagsiling sa ila, nakita ko si Satanas, nga nahulog subong sa kilat halin sa langit. Ginhatagan ko kamo sang gahom sa pagtapak sa mga manog, kag mga iwi-iwi. Malutos ninyo ang tanan niya gahom sang kaaway, kag wala sing bisan ano nga makahalit sa inyo. Apang magkalipay kamo, hindi tungod kay may gahom kamo sa mga espiritu, kundi tungod kay ang inyo mga ngalan nasulat sa langit.
Mga utod kagabyan para sa aton pagpadalom kag pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sini nga Domingo, mamati kita sa reflections ni Reverend Father Francis Perez, Cura Paruco sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Maayong adlaw kag welcome sa gihapon sa aton programa, Father Francis. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan nga nagapamati subong. Ari kita subong sa ika-14 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Isa sang aton nga pagpamalandong subong, unagid gintagaan kita sang Ginoo sang 3 ka misyon sa adlaw sang pagbunyag sa aton. Ang misyon sa pagpalapnag sang pulong sang Dios bilang mga propeta. Ang ikaduha, ang misyon sa pagkahari, ukon ang pag-alagad naton sa aton isig katao. Kaang misyon naton sa pagpakabalaan, ang aton nga paghalad bilang kita man mga pari pagkatapos nga ginbunyagan kita. Apang diferensya ini, labing hinigugma nga mga kauturan sa orden nga mga pari, kag subong man ang priesthood sang tanan nga mga laity kung mga tao nga nabunyagan. Apang ining tatlo, aton ini nga panubli sa aton Ginoo, nga kita tanan mangin instrumento ilabi na gid sa aton nga hilikoton bilang Kristiyano. Sa akon una nga pagpamalandong sa inyo nga tanan, are you ready for mission? Ano ini? Sa aton santos nga ebanghelyo subong, kinkuha naton ini sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 1 hasta 12, 17 hasta 20 ang Ginoo nagsiling. Ang alaniyon masyado gid kalapad apang jutay lamang ang mga ngani. Gani magpangamuyo kamo sa tag-iya sang alaniyon nga magpadala siya sang mga ngani para sa iya nga patubas. Ini ginkuha naton sa kay Lucas, Kapitulo 10, versikulo 2. Ang pagpadala sa aton Ginoo sa aton tanan bilang outline man ini labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo sang iya nga instruction para sa aton tanan sa aton nga misyon. Unagid, siling niya, ginapadala ko kamo sang tagduha-duha. Ang aton Ginoong Kristo labing hinigugma nga mga kauturan, nagpili sa iya nga mga gintutunan, kaginpadala nila sang tagduha-duha, not be alone in His mission, nga hindi siya isahanon. Anong rason sini? Agod nga mga gintutunan, may confidence siya sa iya nga pagpanglakaton kag may upod siya. Sa pihak sa mga kabudlayan sa sini nga misyon, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ginpadala niya kita as co-workers, bilang iyaman nga manugtrabaho sa sining nga misyon. Ang ikaduha niya, nga ginmensionar sa sining santos nga ebanghelyo subong, ginsingganan niya sila. Ginahambalan ko kamo, ginapaandaman ko kamo, nga ginapadala ko kamo sa tunga sang mga lubo bilang kamo mga karnero. Ang mga gintutunan labing hinigugma nga mga kauturan, magapangatubang sang kabudlayan kaupod sa mga tao. Sa ila nga pagpalapnag sang pulong sang Dios, may madamo nga mga tao, kag subong man ang katawan sang Dios nga hindi magbaton sang pulong sini. Apang ang aton Ginoo naghambal sa ila nga magpakabakod sila, agod nga ang santos nga ebanghelyo magapadayon ini kag amo inang kabangdanan, kun nga ang mga gintutunan nangin mabakod sa pagpahayag sa pagproklamar sang ebanghelyo bisan sa mga kabudlayan bangod sang paghigugma. Ang ikatatlo siling niya, maglakat kamo kag hindi kamo magdala sang bisan ano. Ini labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, way man ini nagasilingan nat hindi gidya magdala sila sang bisan ano, kundi hindi ninyo pagdublihon ang inyo nga mga dala. Magpanglakaton kamo nga mamag-an. Mangin kontento kamo sa mga kinanglanon ninyo, ilabi na gid sa inyo nga panglakaton kag sa misyon. Ang kaalam sang akon ginatudlo sa inyo, siling sang aton Ginoo, labing hinigugma nga mga kauturan. Amo ini ang inyo nga pagadalon, kag agun nga maayong balita sa aton Ginoong Hesukristo, kag kamo bilang akon nga mga gintutunan,
kamo may pagsalig sa Ginoo kag indi ninyo siya pagkalimtan. Mangin konsyos kamo kag mangin mabakod kamo sa pagsunod sa iya. Ang ikaapat nga elemento sang aton santos nga ebanghelyo siling niya, tamyawon ninyo ang tanan nga masugata ninyo. Gani nagsiling siya diri nga tamyaw ninyo kag ihatag ninyo sa ila ang paghidait. Kag kun may paghidait sa sina nga balay, ano ang buot sing ganon sini? Ini nga paghidait magapabilin dira. Kag ini nga paghidait magapabilin dira upod ang inyo nga misyon sa inyo nga mga kamot. Apang may mga kahigayunan nga masumalang ninyo ang mga tao nga amo ang mangin upang sang inyo nga mga ministeryo o kun ministry. Gani siling sang aton Ginoo sa ila, magpanglakaton kamo dala ini nga misyon kag mangin epektibo kamo kun dal-on ninyo ini kag indi kamo magkabalaka bisan sa diin. Kag dumdumon gid ninyo nga ang pag-alagad katumbas sang paghigugma. Ang ikalima, siling sang aton Ginoo, maghanda kamo kay may madamo nga mga tao nga amo ang maga-reject o kon magaupang sa inyo. Ginpaandaman sila sang aton Ginoo nga may madamo nga mga tao nga indi mag-akseptar kag magbaton sa inyo bangod sa akon. Kag indi sila magbaton sang ebanghelyo. Kag diri panumdumon gid ninyo labing hinigugma nga mga gintutunan kag sa aton tanan nga bisan pa nga i-reject kita o kon indi kita pagbatunon kag indi kita pagpamatian sang iban, dapat nga padayonon naton ang aton nga hilikoton bilang mga misyonero sa pulong sa Dios. Kag panumdumon gid ninyo, kung indi kita gani pagbatunon sang iban, ilabi na gid sa sining misteryo sang Paschal Mystery sang aton Ginoo bilang mga gintuton-an niya, ini natural gid lamang bilang kita mga misyonero sang aton Ginoo. Labing inigugma nga mga kauturan, ano ang aton nga mapamalandungan sini, ilabi na gid sa aton ilikoton. Sa naga-eskwela pa ako sang una sa teolohiya, kung magsakay gani ako sa barko, kag magkadto sa seminaryo, makita na akon dira sa Banago sang una, ang dako-dako nila nga advertisement, kag makita man ina gani bisan sa syudad, ang tinaga nga nagahambal, service is our business. Ang pag-alagad, amo ang amon nga hilikoton. Ining popular nga mga halambalon sa tuuna kag sang ila advertisement kag sa statement sang una sang Negros Navigations, makita man naton ini nga advertisement sa tanan nga bahin sang syudad. Apang sadto man mismo nga mga tinuig sa ako na dumduman, samtang akon ginatun-an ini, labing hinigugma nga mga kauturan, way ako iya nag-advertise sa bisan anong nga mga establishmento ha, pero usaron ko lamang ini iya, hulam gid lamang ininakon sa ila. Sang una sa mga 1970s, ang McDonald, ako na dumduman ang ilang advertisement, nga kun ang Negros Navigation nagsiling nga, service is our business, ang iya nga quotation kag advertisement, we love you to say you smile. You see, kanami sini, palangga namon kamo, kag luyag namon makita kamo nga nagayuhom. Kag amo ina, ang mensahe sang aton Ginoo sa iya nga 72 sa kapituan kag 2 niya ka disipulo, siling niya, lakat kamo, ang nahauna ninyo nga misyon, amo ang pagdala sang paghidait. Waay sang paghidait sa mga tao kun kita naga-abusar sa isa kag isa. Waay sang paghidait sa aton panimalay kun waay kita sang respituhanay. Kun ang mga lalaki kag mga babay abuse the creations, ang pagtugas sang Dios nga subong ginahambal gid ni Papa Francisco ang Laudate Si, nga dapat naton ini nga tatapon ang tanan nga gintugas ang aton Ginoo. First, may paghidait lamang kita kung aton nga ginaatipan ang aton nga kaugalingon kag ang aton nga health. Health is wealth.
So sila niya dala ang paghidait. And then, at the same time, respect the creation. Siling pagid niya liwat. Ikaduha, amo ang pagsalig. Sa aton nga Ilonggo, masaligan. Ang aton Ginoo nagsiling sa iya santos nga ebanghelyo, ang masaligan sa gamay nga mga butang, masaligan man sa dalagko nga mga butang. Way nakita sang kinahanglanon pa nga ekstra nga money o kon kwarta. Sa inyo nga pagpanglakaton siling niya, magdala lang kamo sa inyo nga bayo nga ilislan. Kung magsiling siya nga ekstra nga money o kon kwarta o kon bayo o kon ano dira, initanan siling sa aton Ginoo, isalig naton initanan sa aton Ginoo, kay ang nagapangabudlay dapat gid nga pakanon. It is not because ang aton Ginoo nagpili sang 72 sa miserable nga pamaagi, apang ang siling niya, it is so simple that in its simplicity, ang mga tao makadiskubre sang iya nga pagkabalaan. Amo ina labing hinigugma nga mga kauturan nga ang aton Ginoo nagahambal gid sa aton Ginoo sa atong tanan. The Lord sent His laborer to the harvest. Ginpadala niya sa pag-ani sang malapad nga alaniyon apang jutay lamang ang mga ngani. Amo ina gani nga sa siniman ako nagapanawagan sa inyo tanan sa pagpangamuyo sang bokasyon. Bokasyon sa pagkapari, bokasyon sa pagkamadre, bokasyon sa pagka-relihiyoso. Pariyo sa aton subong, ari kita sa aton apostolate on the air. Kag salamat gid sa instrumento man sa sining istasyon, sa aton nga mga madre sa Daughters of St. Paul's, kag sang iban pagid nga mga religious organizations, kag iban pagid nga religious orders nga nagapadayon sang misyon sa aton Ginoo. Tikang ikatatlo siling sa aton Ginoo sa pangkabilugan naton nga pagpamalandong sining aton nga ebanghelyo subong nga dal-o naton ang misyon sang kalipay. Kung ginapadala ko kamo, discover joy in the Lord. Amo gani nga isa ka bes sa isa man sa akon sermon siling nakon, if you say the joy and the love of Jesus, pabatyag ini sa imo nga guya, paagi sa pagyuhong. Ini nagapakita sang aton kalipay. Ini nagasugid sa mga tao sang aton nga mga hilikoton, kag sang aton nga dedikasyon sa aton Ginoo. Amo ina gani nga hulamon manakon. Ang anay aton Santo Papa nga nagbukas sang simbahan. Nagbukas sang Vatican II sa persona ni Papa Juan 23 nga nangin santo ini. Kag ang siling niya sadto kag iya nga definition sang bukasyon sa in English nga tinaga nagsiling siya. Vocation is the greatest gift of God to the family and the highest form of gift that the family can give back to the Lord. You see, ti amo ina gani nga bangod kay nagapanawagan ako sa inyo to pray for more vocation kay siling sang aton Ginoo malapad ang alaniyon apang jutay lamang ang mga ngani. Pangamuyo kamo, hinigugma namon nga tagpalamati nga magdamo pagid ang bokasyon sa pagkapari, sa pagkamadre, sa pagkarelihiyoso, kag sa hubungan sa tanan nga patag sang aton nga misyon bilang mga Kristiyano kag mga binunyagan. Nga ang bokasyon, amo ang special gift nga regalo sang aton Ginoo sa tagsa ka panimalay. Kag subong man, ina akon ginsabat. Ina ginsabat ni Sister Ninia, kag sang iban pagid nga kamadrihana naton diri sa aton apostolate in the air, nga sa diin magapadayon ini. Gani labing hinigugma nga mga kauturan sa sining ika-14 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Again, akon ini nga isumaray sa gihapon ang tatlo ka pinaga nga ginusar niya diri aside sa sining 5 nga pangkabug-usan nga dal-o naton ang paghidait. Nga tanan-tanan kita may pagsalig sa isa kag sa isa. Kag ina nga pagsalig, bunga sina nga paghidait, amo ang aton kalipay nga aton lamang mabatyagan sa aton tagipusoon. Again, siling nakon kag ina,
if you feel the joy and love of Jesus inform your face. Ini ipahayag sa imo nga guya, paagi sa pahayag sa imo kalipay sa pagsabat sang panawagan sang Dios ilabi na gid sa mga kinahanglan. So kabay pa nga kita tanan mangin misyonero, tagpalapnag sang pulong sang Dios, kag padayon naton ang aton misyon bilang mga binunyagan kag mga misyonero, hindi lamang subong kundi sa tanan nga adlaw sang aton kabuhi. Si Father Francis Perez sa gihapon, ang inyo abyan kag summan alagad, nagapasalamat sa inyo nga pagpamati sa aton nga pagpamalandong sa sining santos nga ebanghelyo, kag sa gihapon ang aton nga pangamuyo sang pagidait. Amen. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo sharing kag sa pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo. Madamo naman sa aton mga tagpalamati ang nagiyahan paagi sa pulong sang Dios kag sang imo pagpahangop na hanungod sa mga pagbasa kag ebanghelyo sa sining adlaw. Madamo gid nga salamat Father, and have a fruitful Sunday. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot, nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot, nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. sa akon sa bugos nga adlaw nagasalig kami sa imo o Ginoo ipakita sa amon ang imo dalanon ang imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon ang imo mapinadayonon nga gugma nga ginpakita humaling pa sang una kagang imo kaayo o Ginoo dumdumaman ako nagatawag sa imo o Ginoo ipakita sa amon
dalanon ang imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon ang imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the Church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyo mapinadayonon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Mga utod kagabyan, kabay nga padayon man kita nga magsabat sa panawagan sang aton Ginoo nga magpangamuyo kag magpakigbahin sa pagpangani sa iya alanihon paagi sa bisan gamay lang naton nga kontribusyon sa pagpasanyog sang aton katilingban ilabi na gid sa aton panimalay. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod de Philippine Standard Time, 54 minutos. Nakaligad sa takna nga las 4 saga. Welcome kami na pagpalakad siyempre tuntunan Bombo Report sa First Edition. Pag Domingo Edition siyempre tuntunan petsa trash sa bulan sang Hulyo 1 Domingo
sa gipatong bulan na tuig 2022. Kamusta na? Good morning. May mga sa aton masuk kay mga sa aton matag pulawati. Good morning sa aton sila mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga barangay sulod sa Bacolod. Mga kabombo naton sa mga banwa kasulad sa kabugusan sang probinsya sa Negros Occidental. Of course, sinabi naman nato sila mga katugtok na karon live sa aton sa FBK YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mas nabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan na karon makitaan, mabatian nato magpalagan sila Domingo. Sa iyong palatuntunan, Bombo Report sa first edition. Of course, agapan na mayaw kita sa mayong agaman sa aton nga mga tagpramati sa aton sila nga masok sa aton sila nga mga tenderas nato na mga volunteers nato sa aton mga merkado sila nga sa Domingo bada ko namo sa mga banwa syudad nga may ara sa nga bulante agapan nagladlad sang ila sila mga managbaligya of course sa aton sila nga mga vendors sa mga nog karne nato, mga manugutan, mga nog isda nato sa aton sa mga merkado permanente sa may Libertad kag Burgos Public Market. Mga driver nato nga aga pa nagabulog taon, nagapulo pangapi, mata-ama timos balik biya balik pasada sa Lawya sa Domingo. Of course pod man sa pilaton niya ka mga mga family driver naton la, boss bong Domingo ti damo gid plano nga mag-outing damo gid nga mag kadto sa pila iya ka mga destinasyon, pila ka mga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental. Aga pa nagabulog ta nagapepra nagahimo sa ila sinibelo non dalalon. Din mas na mapaliwaliwa siling adlaw iya sang Domingo. Of course, bag-o sing tanan nga aktibidades naton subong Domingo kita sa naton na first Sunday of the month, magpadulog ila sa mga simbahanan kay of course karon sa aton man nga Santos nga misa, danyo ta karon sa media makabilan siniya nga aga. Samtang aton man gina-welcome ang mga aton mga guard duty naton sa mga pribado ko publikong ospital nga nagatutok pa silang matinion. Good morning, welcome. Dili ko pala chief natutunan Bombo Report sa first edition. Sa mga street vendors naton nga aga pa man nagabulog ta, aga pa man nagplastar sa ila sila mga obligya sa aton higad sang mga dalalo naton of course lakip na mga tanod naton nga nagakuan pa ulo aligmat pa karon sila tag sa camera area responsibility. Of course, good morning sa aton mga kapulisan ngara na karon sila iman niya nga tagsa kay mga teritoryo robing kag nagabantay sa gyapon sa aton sining kalinong kag katawahayan. Kaupo nyo tagsan diri ka Domingo sang kagahon ni si Bombo Dennis Rubica. No mabalita nga aton ga patamol balita aton ni Bono sing nga pagpalagan siya tuntunan sa aton si mga nagpauna nga mga balita lokal. Another shooting sila naman kagabi ikaduwa ni sa ikaduwa man nga adlaw sa bulan niya sang Hulyo. Biktima nga taga syudad o biktima nga taga Barangay Dumanan ang gintiro samtang nagasakay sa motor gintiro sa mga suspetsado sa Barangay 5 patay. Samtang isa man kadag baybas operasyon kami tagayon sa mga kapulisan sa Barangay Bata kagabi masobra 400,000 pesos nga balorya sang siyabong recover suspect nadakpan sa nga mga kapulisan. Ang paginato niya nga mga balita lokal unang pagpungko unang adlaw man sa bulan sa Hulyo unang executive order ipuga ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga nagamando executive order nga nagamando sa pagdihon kung pagtukod sa Bacolod City Good Governance Committee of 2022. Sa aton sila mga balita iyan sa palibot sang pungsod Presidente Bongbong Marcos ginmando karon sa DSWD Secretary kay Senador Tulfo nga tinluan ang listahan sa mga 4-piece beneficiaries adriya sa pungsod ito damo na ko sa mga hindi na qualified pa nga mangin 4-piece beneficiary poste lagabaton pagyapon sa bulig gikan sa gobyerno samtang may madamo pa nga mga kwalifikado na nga wala pa makasulod sa listahan sang 4-piece.
ang ombudsman ginamanduan karon ang 3 ka mga ana executive sa National Task Force on LCAC nga sabton ining reklamo nga pasaka sa ila grave abuse of authority sa pila iya ka mga grupo nga red tag sining nasambit iya nga mga anay opisyal sa National Task Force on LCAC mga kabanan. Kag sa balita nato niya sa luwas ang pungsod dito sa pungsod Iran, gain report nga 5 ang patay, masobra 50 ang pilason sang magtayog ang 6.0 magnitude nga linog dito iya sa southern part sang pungsod Iran. Sabi no sunod-sunod nga mga kuan nga mga pagtayog o linog dito sa ibang gawain sang kalibutan. So muna mga balita ngaton may balita ngaton gagawin balita aton Bulon sining aga pagpangalagad sa inyo panatuntunan Bombo Report sa first edition. Oras sang Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time punto alas 5 na sa agad dugay ko ato report Bombo Grace ng Baton another shooting incident ika-2 magdadlaw sa bulan sang Hulyo. Boundary sa sunod sa Polo, daw ay ginalitan sunod-sunod sa tiligan nga Sabado sa ngaga, mga kabanan, isa man ka shooting incident dito sa Vista Alegre, area sa station number 4. Kagabi, another shooting incident naman. Di naman niya sa area sa police station 2, barangay 5 naman initabo mga kabanan, po naman subo-subo niya kagabi nga biktima sa pagpanglutang, patay gini matapos siging tiro iya sang sospechado nga naskayman niya sa motorsiklo patong biktima iya sa papanutang sang Sabado sa may Vista Alegre at siya survive to as of today. As of now survive to kay suspekto nga personal to nga mga personal to nga ginatanaw nga rason po ining kagabi niya mapanikaroon padalaman sa aton nga pulisyan sa police station number 2 kung ano ni ang motibo sining tiro patay sa kay Diba nga taga barangay Handumanan nagasakain siya sa itong motorsiklo sang palapitan man sang suspect nga nagasakay man sa motor kag pinusangan ining biktima tay tumba on the spot nagatapik pa siya sing motorsiklo sang inisababtan sang mga responder sang medical responder sang aton syudad kaupo sa aton mga kapulisan sa police station number 2 mga kabanan so mismo on the spot sang check ining biktima iway na sang sign of life dito mismo bangod sang igo sang lutang sa iya sining lawas dato may ara papila sa ulo mga kabanan so amo ning ginapadalman karon sa atong kapulisan sa police station number 2 kung sino naman ining sospechado ano balayan motibo sining daw bulan sang Hunyo kag Hulyo ya daw kana daw wala untat ang pinatsanay dito sa may syudad Bacolod pag-maintain sa mga panglutang proti ining pagtiro patay kasi kaya Diba ginatanaw ni nga daw madalom-dalom naman ining rason siya na dire kaya pila ka may impormasyon na gagwa nga base may utang ining biktima kaya daw ga-engage ini sa transaction sa illegal nga droga mo ikaw ginapadalman ginapila ka manggulo nga ginatukan sa aton sining mga kapulisan mga kabanan ining pagtiro another naman nga pagpamatay diri iya sa may syudad sa Bacolod. Mula sila yung tablang ati do ang sino man nagimo sing kaangay sini mga kriminal naton do kakwan bla daw ka bagsik iya kisog iya nga daway blapunaw daway hadlok nga maghimo sang krimen dito sa Bacolod sila hadlok kay base kung pagliko mo to bla may pulis kag makainkwentro ka bla daw bla grabing gatsi sini mga gunman sining mga individual ang naghimo sang kaangay sing krimen diri sa may syudad sa Bacolod ginsundal rin ko ng suspect sa akong biktima
sang sospechado. Of course, ang baybas mga kagabi, dako man masubraman 400,000 pesos nga balor iya sang siyabong na recover. No? So, ari mga detalye ni, mga report, mga balitang madulong ni Bombo Grace Lubaton, siningaga gikan niya sa patrol. Bombo Gracelyn, good morning, Kimin. Mama Denise, good morning. And today is Sunday na naman. Live kita subong, Mama Denise, sa Bacolod City Police Station 2. So, aton sining tempo, no, ang pertigid ka kalmado lang, no? Wala sang galom diri. Ang traffic, Mama Denise, medyo light pa, no? Wala pa sang may mga nag-aagi diri nga dalagko nga salakyan. Ang aton sining mga kauturan, syempre kaagahon nag-exercise madalis, no? Kag ang syudad sang Bacolod subong nga kaagahon medyo malinong pero kagabi madalis nagpadayon na naman ining mga hindi amo, no? Laing nga ginawa, naggaro naman. Nagpakita naman mo Dennis kagabi. Nagtira naman sila? Yes. Showy naman sila mo din sa gabi. Ini no, masubok-subok para sa aton diri sa syudad sa Bacolod. Isa naman kapatay kagabi ang na balita naton. So, sini nga shooting incident naluntad ba mo Dennis kagabi sa Barangay 5 sa 18th Street, no, Bacolod City. Nasakop sa Bacolod City Police Station 2 Pombo Dennis. Ang biktima diri amo si Jory Adeva. Jory Adeva kag Pombo Dennis subong ginatungod pagid sa mga kapulisanta kung sino ang sa likod sini, no, sa pagpatay sa iya ay kagabi siguro dira sa area bala sa diin sa naluthang nag-create man sang pagkagahod bala, no. May naka-witness diri, Mama Denise, according kay Police Captain Paul Vincent Pandon, nga mga lima ka mga lupok ang nabatian kag may mga tinaga pa, no, kadungan sa na Mama Denise. So may ara tong tinaga, no, nalingan na ako sa imo, katapusan mo na. So katapusan gid. Mama Dennis. But siguro mo Grislin, ang biktima kag ang suspect nag-atubangay pa o nag-istoryanay pa before sa pagpangluthang? Siguro, Mama Dennis, no, may dutay lang pag-istoryahanay pero kay nagasakay ini sila sa motorsiklo, no? Ginasundan ni sang suspetsado ang biktima gamit man ang motorsiklo, Mama Dennis, kag pagkalambot sa among nga lugar dito gintiro, no, pag dayon man palagyo sa west direction ining suspetsado nga wala makilalaan. Ang biktima kani Bumbong Restaurant way na nakahalin sa iyang motorsiklo kabut silingon na kung nagkumpronta na sila sa suspect sakay pa pungko pa sa motor ang biktima na posible gin lagas na sa suspect. Ang biktima kapag labot na sa area, mo to daw ang tinagagin na haboy sa suspect sa biktima. Kag tiniro, no, kaya makitaan kagabi sa mga footages na itong subong, ang biktima, harap tapik sa iya siling motor nga natumba mo, Bumbog Resident sa tungas ng dalan. Yes, Mama Dennis. So, samtang nagadalaga ni siguro ang motor sang biktima ati amo na basi may pagsingitan kay amo na nabatian sang witness, no, nalingan ako sa imo basi singgit pag ito nga todo wala ba Dennis amo na nga bisan magahod ining mga pagdalagan siguro sa motorsiklo nabatian gid sa witness, no, sa area ang iya sining ginhambal sa biktima. So, Mama Dennis, ining biktima isa ni ka negosyante, no, ano siya? Managbaboy, kung nagabaligya sang baboy bala, Mama Denise. Kag nagapuyo ni sa Purok Tumpok, Barangay Handumanan, no? Syudad sang Bacolod. Kag sang kagabi, muna no, ang iya sining igo, ikinalingan na to ang suspect sa iya, ginisagid sa Mama Denise sa ulo, no? Sa likod sang iya sini nga ulo. Kag muna para ko sa iya motorsiklo, no. So gindeklarar man siya nga no sign
of life sang nagrespond kagabi no mga alas 8:05 nagrespond nga mga rescuer halin mula sa barangay Villamonte man mo Dennis. Bot ano transaksyon niya da nga naka taga barangay dumanan siya nakalabot siya sa may barangay 5 Bombo Gracelyn. Yes, kalayo no sang iya sininggang ginpadulungan sa iya man mamadenis nga puloy-an. Posible may transaction na siya no pa sa iya bing negosyo o kung may kadtuan lang na kay pertigid ka layo mamadenis kag sa paginatumod pagid kung di na siya halin before siya nakalambot sa area mismo sang ginpatay na siya mamadenis. Okay, anong motor na daw scooter ni nga itom, Bombo Gracelyn? Do lapit-lapit na siya sa scooter, Mama Dennis. Ang iyasin nga motor, no? Kag, ati ang sospetsado, Mama Dennis, siguro may, may tabo ni bala sa nawong. Amo na nga wala kag-isa pa madulom sa area, no? Sang, sang intiro na yung victim. So, ang Bacolod Police Station to, no, padayon nga negatibo naman sa CCTV footage bala. O Dennis nga makadugang man sa ila sini nga pag-imbestigar, no, kag matumod ang suspect. So, nakapalagyo naman, no, ang suspect Bobo Dennis base may mga ibang paggid nga motibo usually kung hindi sa Bobo Dennis sa imo man sa nga obra no pag sa imo bing pagpangabuhi man era na nga sa illegal drugs naman mo so amo naman na ang nagtukan sa aton sila nga mga kapulisan diri sa police station. Okay, so parang pamilya sa biktima daw may pwede kapagawa sa statement Bombo Gracelyn. Yes, Mama Dennis, wala pa din nakapagwa sang statement ang pamilya sang biktima aton man karon kuhaan no kay ang pagkapatay sini sa ilang himata ini paggarok kung ano ang motibo sini kag syempre una sila dira personal grudge abi o kung amo na may kalabtaran sa illegal nga droga o kung iban pagid Bombo Dennis nga mga posible mangin motibo sa pagpatay sini sa iya. So July 2 no ikaduha nga shooting incident nga nalunta diri sa syudad sa Bacolod kag amo ni ang una gid nga na-report nga patay Bombo Dennis. Both of this ang nagligad nga bulan sa Hulyo kadamo man sing sunod-sunod nga insidente sa pagpulutang ang bulan sa Hulyo subungo first 2 days duwa man ka biktima sang pagpanglutang sang Sabado sa gabi kung sang sang Biyernes sang gabi kag sang Sabado sang gabi man Bombo o kung kagabi Bombo Gracelyn. Yes, asad gid Bombo Dennis. So ang mga patulan tabala nga nagalantang man sa aton sa FB Live Abi, gipamati man sa aton, no? Mga reaction nila Bombo Dennis kalabanan na naman. Mo na bala na naman amo naman ni wala na ni untat haw. Saan pa ni mauntat basi wala ta man ginapangayo Bombo Dennis ang iban gani duga expect na lang bala haw kay do normal na lang ya para diri sa aton syudad sa Bacolod nga nagaluntad ang mga shooting incidents no anong sinema nagaka-timingan lang o kung gid siya mga planado na nga daan basi connected malaning kalabanan sa mga shooting incidents nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod Dennis. Balik na po bisan tod ini mga insidente sa mga pagbulota may mga personal nga motibo may mga personal grudges na or na ano mga motibo sina dira ang punto tabla nga daw sunod-sunod kag kadamo bla no nga masalingta nga ti kun kumparar mo tod Bacolod is the capital city sa Negros ang tawo diri sak sinagol sa kadamon sang tawo no namin tabla nga daw mo ni karampan subong sang insidente sang pamatay no especially
pagpaniro, no? Diri iya sa may syudad sa Bacolod, no? Kaya kumpara mo sa ibang lugar, may arak man to dyan, isa, dua, o way gani iya sa Malawi, binulan, way silente. Pero sa Bacolod yun, si Pablao, sa bulan sa Hunyo, liga di bulan, sunod-sunod gito, pila to ka kaso na, 13 ka mga kaso. O, sa Quentin Wright, isubong sa bulan sa Hulyo, first 2 days, no? Duha man ka kaso sa mga pagpaniro, bombo agresyon, matibla nga daw karampan, kay kumakita na ton, daw wala ni kadlok ang mga kriminal sa aton siling kwan, sa aton nga kapulisan, bombo Graceland. Yes, Mama Dennis. Wala naging kahadlok. Makambal kaya nga isog na ni sa ila sa paghimo sang krimen, no? Diri sa syudad. Kung personal grudge man lang gid Mama Dennis, tani bala, no? Ang motibo. Kung motibo nila, muna, ang ipatay nila ang ilang target, tuyo nila patson. Hindi ka gid ka paumod, how? Kung personal grudge. Hindi ka gid ka hambal, o kung hindi ka gid ka pabutang sa kagalingon mo sa matawhay bala nga pagdesisyon man. No, kung illegal drugs naman mo Dennis ang rason, no, sa mga amuning hanabo pagpatay gid ang mga biktima, kung lang kung illegal drugs man gid ang rason sa ni mo Dennis, wala na ya pagpaumod ya kay kung mag-intra ka dira bali tatak na sa kalendaryo kung saan kaya mapatay mo. Mo na bala. Isipa bala ka na mo na sa mga insidente ka nga sila sa mga pagpapatay sa mga syudad sa Bacolod, duway mga ni kasalabaran, wala man ni mabalaan kung sino mga suspect, mabalaan na sa uling motibo, pero ang suspect na hindi mabalaan kung sino ni mga gihimo sa krimen, ang pagpamatay, dire iya sa may syudad sa Bacolod, no, itong sa liga, itong katapusan, itong sang bulan sa Hunyo, itong sa may reclamation area, tumlang pamasura, itong tiro man sa wala makilala nga suspect, ginbayaan lang to sa may basurahan ang siling bangkay, bumbubusyo sa kadamo, no, nga magkaso nga sila to butang na lang sa limot, butang lang sa archive ang siling case folder, bumbo Graceland, unsolved crime. Mong ginaaba mo Dennis, no, ang matupan, pero ang aton sining mga kapulisan, no, bisan pa nga dugay naman bala, kibot ka na lang, amo ni, may nagakatakpan man nga mga involved, wala pa mo Dennis, sa kaso pagpamatay, pero dugay-dugay pa, no? Dugay nga makakuha ang pamilya sang justisya. Subong kay mga fresh pa man ang mga nakalatabo, bala, ng mga shooting incidents, kag grabe gid ang pagpanago sa mga suspetsado. Muna nga, hindi man mabalaan kung din sila, o kung napagid ang mga tuyo ni nila kay siguro pagkatapos nila mahimo ang krimen pahuway-huway danay, no, pa bugnaw-bugnaw kasi may gina-target naman nga iban kung sa illegal drugs mo Dennis, pero kung mga personal grudge yati may chance na mo nga madakpan ang suspect man bala, no, kag kami gid kung ma-identify kung sino na sila kay kalabanan magani nga nagaluntad nga shooting incidents, unidentified gid me ang suspectsado o kung mga suspectsado. Yes, buklos lang kay in fairness sa itong kapulisan, galing ko yung mga biktima, yung mga ginapang tiro, ginapamatay, nga maangot abi sa iligang droga o mga drug personality. Galing kita yung mga pamilya, si Kusa, hindi naman interesado naman bala yung mag-cooperar sa pulis, hindi naman interesado nga magpadalong pa, hindi naman interesado nga magpasang kaso. Tama na Kusa, wala naman lang sing may masunod nga giho ang atong pulis, kay mismo ganing pamilya, hindi naman interesado, hindi mag-cooperar kag maghatag sa mga statement sa ato na pulis, Bumbo Graceland. Yes, Mama Dennis, actually wala ta kabalo, or kung ang iban wala kabalo, pero ang mga pamilya sa Mama Dennis kabalo gid na isang rason kung nga natabo na sa ila mga himata, kaso mo lang na ginakalimot na lang bala, no, para nga magdiretso ang ila sining kabuhi kaga mo na matapos lubong bisa ila himata o Mama Dennis, amo na lang na duka okay na lang mo na bala kay para nga hindi na maglala. Hindi sila magpagamo, kaya balaan man nila kung aktibidades, sino yes, membro sa pamilya mo. Denial sila. Yes, permente kon
connected siya sa illegal drug activity, ha? Pero naman lang inimos pa niya. Imos na bangkay kag ipalubong, tapos kung kantuan sa investigador, hindi naman lang gani maghatag statement, hindi naman lang mag-cooperar, kay guasinate mo na no? Butang na lang sa limot ang kaso, Bumbog Reslin. Yes, kay kabalugid sila kung ano ang rason sa na Bombo Dennis amo na nga kalimtan na lang kay tungod nga sa ila pa lang niya sulbar na ang kaso. Bombo Dennis, sumatian ta ang pahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon. Isa naman ka insidente na tabo di sa area ko diri sa may 18th Street, sa unahan lang ni sang kung alin ka sa Starbucks nga dalan sa Lacson, diretsyon mo na pasulod, landmark mo gini likod sang San Agustin. So around 7:55 may shooting incident kita na natabo diri sa area, no. So mga around 8 p.m. We arrived together with the investigator in case and the patrol team ko, and then nagtawag kami sang rescuer, from Villamonte Lifesaver, the RRMO, and na-declare ni siya sang ila team leader nga dead on the spot by isang oras ng 8:05. Ang aton nga victim ginkilala kay Jory Adeva E. Asis sa Purok Tumpok, Barangay Andomanan, Bacolod City. So initially pag-abot na mondi check pa or ginatry pa sang taga-DRMO naton kung basi makahatag pa sang pag-rescue siya kabuhi. Galing gi-pronounce nila nga patay na. Pag-abot namon ginpangita ko dayon, pangita namon ang mga evidences sa palibot, and initially may nakita kami nga 4 ka basiyos ng bala. Ginasuspetsara namon nga kalibre 9mm ang bala, 4 ka bilog. Kag suno sa witness naton para sa more or less mga 10 meters from the crime scene, nakita yagid kag nabatian niya ang linupok. So nakabati siya mga 5 kalupok, kag nag-utter siya sang tinaga nga naling-an ako sa imo, amo na ni ang katapusan mo. Amo nang nabatian sang ginakot ko lang ang ginhambal sang witness naton. So from here, suno man sa mga witnesses naton nang gintiro siya sa area, instead nga magdiretso ang motor going shopping or going pa shopping ng area, nagbalik siya instead pakanto sa 18th Street, lapos sa may area sang the Palms da. And until now gina-backtrack pa namon kung diin nga way siya, going north or going south ang direksyon niya. Sa subong ang ginobra namon is backtracking, kag cooperate naman ang tagiya sang CCTV diri sa area naton nga maga-review kami sang incident nga natabo sa buong gabi. So we will update you sa madugang pang detalye sa sining gabi nga incident, no. Lamat-lamat abot di ang pamilya, and pamangkoton ko pa, investigaron ko danay ang pamilya kung anong karakter sang aton nga victim, no. So may mga sources ko nakapatawag akong religious man ikono nga tawo, doon di ko man makitaan, doon di man ko na makitaan nga may kontra siya. Sa subong hindi pa ko kakonclude kung anong motibo sa pagpatay. Hindi pa nato na-establishar kung anong motibo, pero may mga anggulo na kitang ginalantaw, kag ginabahin-bahin na namon ni. So far sir, subong wala pa kami madigap. Isa pa lang makita ko subong sir nga anggulo. Hindi pa ma-disclose? Hindi ko pa sir, hindi ko pa ma-open, kaya kulang pa kita sa mga informasyon kag detalye regarding sa insidente nga natabo subong. Yes, Mama Dennis. So amo na no ang pahayag sa station commander sang police station 2. Tiko antar ko sa latest update kung pero man ang igo sining biktima, din maigo sini kag
if may ara na sa motibo gid no, nga matumod aton police, especially kung may mga statement na o may pamilya nga nag-parasira din sa aton nga kapulisan sa matabo ining shooting incident mo Gracelyn. Kag as far as I remember, Dennis, nandoy katatlo na ni sa area sang police station 2. Una diri ang isa ka negosyante man sa barangay 3 nga nagpadulong niya sa lakyan, lutang siya. Kaduha dito sa Red Port na sa Puan nga basurero. Katatlo ni, ang sa 18th Street kagabi. So for police station number 3, katatlo ni Sbong. For police station 2, Dennis, katatlo. katatlo. I mean, Yes. Daw ano mga area subong may shooting station 4, station 6, station 7, station 2, ano pa ito nga mga area sa previous may mga Station 8, station 8 dito Station sa station 3 daw halos ang wala lang guro nga shooting incident sa station 5, station 10. Station 10, sa Handumanan. Pwedeng napatay kagapon, gitirok gabi, taga Handumanan. Yes, Dennis. Taga Barangay Handumanan ang biktima. Dennis, sa dugang paging police report sa drug bypass operation naman ang nangin madinalag-on kag masobra sa 400,000 pesos ang na-confiscate sa aton sining mga tropa ang nagpatigayon sa ni amo ang Bacolod Police Station 5 kag sa bulig man sa Drug Enforcement Unit sa ano pa ni siya Dennis sa sementeryo bala dira sa Rose Lawn Cemetery, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod kag nadakpan gid ang subject person nagkilala kay Ireneo Pranisa. Ireneo Pranisa ang nag-edad sa 34 kag isa ka street level individual. Residente ni siya Dennis sang Turok Mahigugmaon, Barangay Tangob, Bacolod City kag ang monitor sini sa iya mga 2 weeks man kag nakuha gid ang 60 grams sang suspected shabu kag may estimated market value nga 408,000 pesos. So sini nga tinio nakahunong na gid si Pranisa sa kustodiya sang police station 5 para sa iya sini nga proper disposition kag pasakaan bala kaso nga may paglapas sa RA 9165 upon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Madani sumatian ta ang pahayag sang ila sining team leader si Police Executive Master Sergeant Adan Labrador. Pagkandak namo sing validation kag testing and surveillance sa iya. Able to consummate the bypass operation. Kag siya man mismo ang naghatag sang location dire mismo sa Roslon, sa sulod sang Roslon. Based sa amon nga information, madugay na di siya. Pero ang among pagkandak siya sang surveillance, more or less guro mga 2 weeks. Bisa iya nga aligasyon, ang iya nga ginastan ko sa may barangay Tangob. Okay. Sa Purok Mahigugmaon. Pero ang diriya, kakagdolan di sa? More or less diri sila nagakandak siya operation. Dirigid kami yan, dirigid sila nagpaklanan sa atong Porcer Bayar, diri sa Solusong Patio mismo. Pero sagwa, araman ang iya nga mga operation. Sige mo ng operation sagwa sing patio. Ano yung background sir? Based sa initial natong information suspekta kagi man sa kuno preso sa sa robbery case kag naserbisyuhan niya man sa sulod sang preso. Wala pa dato makuha siya ang sakli nga police station nga nagdakop siya sa kaso yang rep. Paano sir nga siya ang inyo sininga nang subject sa subo? Base man na sa mga information nga ginhatag sa aton sa aton mga confidential informant nga na-develop naton kag natigayon naton ang bypass operation subong. So para wala naman kay nakita na automatic na sabdo man sa aton nga Porcer Bayar. Ano nga siya nga level sir? Street level individual. According siya wala siyang trabaho kag nagadepende lang sa kung pila lang makita niya sa amo nga pagnegosyo kag amo man ang ginagamit siya pagpangabuhi. May kabataan sir? According siya wala man. Yes, Dennis, amo to ang kaundan sang napatigayon nga drug bypass operation.
Jadi mga pila na 408,000 pesos nga worth sing Yes. Cebu. Kadako man gani, Mama Dennis, no? But pinakabing niya siya nga street level, individual, kaloyan, no? Nga mabuhinan na ni Mama Dennis ang mga, o kung matap na, ang pag-engage sa illegal nga droga dito sa syudad kay the more nga naga-engage mga mostly no mga pigado pa the more man nga problema kita sa hapon when it comes sa peace and order man kag sa kabigaduhon man Mabo Dennis. Mabo Dennis, ulangan ta report ta. Sige, okay na ni Guro kay may mga helikopter mo today. Yes, Mamo Dennis. Amo na mga reports no gikan sa patrol. Inisip ang Grace and Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Damos salamat Bumbo Gracelyn Labaton sa mga balita. Pagpalap ni Bumbo Gracelyn sining duha ka mga sunod-sunod ng insidente paglutang shooting incident sa may barangay 5 kagabi. Kagining drug bypass operation po. Una in drug bypass operation at may barangay Bata kagabi man na-recoveran sing almost 60 grams ang suspected Cebu, more or less mga 408,000 pesos ang balor. Sining Cebu na-recover sa suspect na pagka gulog-gabi. Amo ning shooting incident man dira sa may 18th Street Lacson, barangay 5 no. Daw din sa likod sang gym sa San Agustin, pakadto ko na wala. Manadang area sang shooting incident kaya nga napatay no ining biktima nga taga barangay Handumanan no ay gani ka panaog sa sining motor, gasiga pag-headlight sang motor ito sang matumba, upod sa iya sining upod ining biktima, nga nato ti ginapadalman pa ni kuno ibang posible nga motibo prote mo tong report nga may mga nakabati pa, mga 5 kalupok, kaya nakabati pa nga suspect na gambal na, yan naling anak ko si mo, katapusan mo na lupok din na batian. Dito natumba na ining biktima, upod siya si motorsiklo, kaya siya magresponde ang aton nga mga medical responder, why na siyang kabuhi, ining nasambit ya nga biktima. Sinato na countdown kita sa bulan sa Hulyo, sa una 2 kadlaw, 2 man kami sininte sa pagbanutang sa Biyernes ng gabi, puti tiya personal ng motibo to, wala tiya dido ang biktima, harap pa rin pa dahil binabulong, pero yung kagabi ti ginatanaw, ang posible, wala pa man gid konfirmasyon kay pamilya o ipamakatag statement sa kapulisan naton ginalalantaw nga ti dod personal mandumot pro lain niya nga kuana lain nga kausa mga kabinan na ini nga pagtiro patay sa kay Eliba dahil kaya sa may 18th Street Lacson barangay 5 Ciudad Iasang Bacolod pizza 2 pa lang pizza 3 pa tas bungo palawig pa sa bulan sa Hulyo 31 diya sa bulan sa Hulyo. 5 ka adlaw sa Biyernes, 5 ka adlaw sa Sabado, kag 5 ka adlaw sa Domingo. Gabay pa, hindi na madugangan pa. Nabagiti isang liga ng bulan sa Hunyo, daw pangilambos man ang syudad sa Bacolod sang sunod-sunod mga kaso sa pinatsanay. Sunod-sunod mga kaso sa pagpanglutang, diri iya sa may syudad iya sa Bacolod mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 34 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa ganyo platutunan Bombo Report sa first edition. Magapan ng balik makalikan lamang pilang importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic. Tutunan na Bombo Report sa first edition. 45 minutos na nakalikan stock na nga alas 5 sa aga. Doon nga magkinaton nga matalakayan mga kabinan, no? Dili sa may asunod sa Bacolod, lokal mga kabinan, kahapon, nagpagawa sa isa ka executive order si Bacolod Mayor Albi Benitez, no? Executive Order number 001 series of 2022, no? In executive order nagasaad no sang pag-create no pagtukod sa tawag nga the Bacolod City Good Governance Committee of 2022 mga kabinan, no? So siya dalom sining EO number 001 nga muning first executive order nga gindihon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez, Senator mo ning pag-create sinasabit yung Good Governance Committee. Sino ang mga-membro sining Good Governance Committee. So based dili sa EO number 001, ang magapungko bilang chairman sa Bacolod City Good Governance Committee of 2022, amo ato sining City Legal Officer, si Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang Vice Chairman aton City Ad, si Attorney Pacifico Maghari III, kag member muning City Internal Auditor ta sang Bacolod nga si Jose Ray Agpangan. Muning tatlo ka mga opisyal sang pagtukuron ang the Bacolod City God Governance Committee of 2022 mga kabilang sa ko mo siyang kaundana sa una ini nga EO executive order ni Mayor Albi Benitez as mayor sa siyudad sa Bacolod. Patpaton na ko anong function, ano ang mangin bulaton sining Good Governance Committee of 2022 sang syudad sang Bacolod mga pilad. Of course kuno tong monitore sang maayo nga pagmanwa diri sa may syudad sang Bacolod, anong paano lang monitoron ang mga patigayon sa mga programa, pag-implementar sa mga programa, diri sa may syudad sa Bacolod. Kasi nato ang gagapon nga iyo sa alkalde creating sining komitiba. So may lima pang labot ning mga chairman specialmente aton nga City Legal Officer, si Attorney Romeo Carlos Ting Jr., sa mga chairman sa Good Governance Committee sa syudad sa Bacolod. May man at least may mga pagmonitor bla sa mga pag-implementar nato sa mga project kag upos sa pila pa ya ka mga kuana na mga hilikoton man sa aton karong bag-o nga administrasyon diri sa syudad sa Bacolod sa idalong pagpuno ni Mayor Albi Benitez mga kabinan. Buwas Lunes, first flag raising ceremony nga pagtambungan sa mga newly elected officials like the Resident sa Bacolod. First ining flag ceremony buwas
possibility may ari din, may mga mensahe guro ang pagpapatayan naton para sa mga sinaton na mga empleyado sa syudad sa Bacolod abot Luhitsona na naplastar na ang mga nanituhay nga mga executive assistants para pamunaan na ituhay man nga mga cluster sa aton niya panghimanwa diri sa may syudad sa Bacolod ang like sa cluster on market, cluster on security, sa iban pa nga mga function sa aton sinipang himanwa diri sa may syudad sa Bacolod kati siyempre kada executive assistance may mga committee, may mga cluster na ginapamunuan nga mo man nga mag-implementar, mag-oversee sa mga projects, mga programa sa dalam sa ila sila nga cluster ng mga kemenan. Yung cluster of market, sino yung mga ano ang proseso sila diri or ano ang latest na monitoring kay tibalaan tama aton sa nga tatlo ka mga merkado publiko sa Syudad sa Bacolod, Burgos, Libitang Institutional Market kuti may mga ginapatigayon ni ang kwan nga renovation sa aton tatlo iya ka mga merkado pagkayo kay tibalaan ta naman ba terrible pila man kanyo sa anyos pagantos ng aton sini nga mga vendors sa aton tatlo ka mga merkado sa Bacolod bangod nga ti hindi naman maayo may mga nagadanaw nagatulo ang atop kaya pila pa ka mga unclog nga mga kwadaw, mga supon nga mga kanal sa sulod sa aton mga merkado. May gani kay aton nga mga public CR sa mga merkado at least doon na tinluan na nerobate na kayo o nagtinlo nagnami doon din mo sa Maniliga tuig boss mo daw kwan daw budiga mo daw hindi niya CR daw hindi ka na magsunod to kasi gwa aplang alisgaw na nga malain nga baho pagsulod mo kung ano kalain sa baho sa gwa ang sulod dyan sobra pagid timay ka subong kaya pangayon na so gabay pa ini nga mga bagay na ma-maintain mapadayon na kaya siyempre ara man din natin pila kabakaturan nga nag-okupar sa aton nga mga merkado sinabda kay tiko merkado naton mahigko mabaho madanlog malunang abot ang tiyempo ang mga pumuloy natin hindi na magkanto sa merkado madulaan ang customer natin sila yung mga vendors nga dito ta sa molo kay mabugnaw pa to matinlo pa to total silapi ng piso man ang diferensya na dito nilang ta at safety pa to sila di ba dito yung matinlo mabugnaw mo po sa merkado sila kigko kabaho tuloon pa mag-inulan tinulo pa pero kung matinlo kag reglado aton nga merkado maayo ini nga income para sa aton sini nga mga vendors kasi siyempre pumuloy dahil na mabakal yan okay man to tinlo man may problema manami man kung lang langon ta manami man tong CR hindi man ta dali puli muna bla tikon matinlo kag manami nga aton nga mga merkado publiko nato tidugang na income para sa aton nga mga vendors nga raya baligya magluwas guro siling pag-repair sa mga atop pag-repair sa pila ka mga portion sa aton mga merkado pero daw una giling atop kay ti pila na anyos iyang hindi naman namin mga atop busluto na magulan tudo gani ga danaw sulod to nagatinulo iban baligya gani kapay ng salod ng trapal kay da magabosawak tubig. Of course, ang pagdiklag sa mga kanal, nga isa man sa mga rason kung nga nagadanaw, galunang, galaputsak sa merkado natin kay mga tubig ginagamit, hindi na makailig, hindi makagwa sa main drainage sila, sa gwa sang palibot sa merkado, kay mismo sulod supon ang drainage. Of course, isa pagidra, ang mga linya sang kuryente, sulod ka mula sa mga merkado Burgos Limited kag Public Central Market tanawan niya blang babaw kayang mga linya sa kuryente ga kwanang gisinumbali ka delikado basta mo tunaan blas sing kalayo ay tamang ginapangayo so dapat pang kuano mo na
pang chikerol mo na, kapag ariglahon mo ng mga linyas ng kurente, nga doon yung mansindihan, sobra pa iya sa lawa sa damang mo. Kamang gano'n, nagka-observar mo da, nga sobra pa sa lawa sa damang, ang sinampaw-sampaw, ang inang tanay sa mga kurente. Sa sulod sa ato, si merkado publiko. Sining ko ba, siya mo nito na anblas ang wala tamang pangayo, nga halinan sa kilayo, ang iba na ganit guro, may mga illegal tapping paday. Sa aton sining merkado, nga sinatonti, ang sudad yung mga nagabayad, sa ginagamit nila yung linyas ng Korea kung nga ginakonsumo ang kurente. Bangod sa illegal tapping, dapat pang checkerol man sa nga aton sini cluster on market, para at least ma-regular tabla, hindi lang struktura, kundi ang sistema, sa aton sini nga merkado. Nga masing tati, kaiyaya man sa mga vendors naton, of course, manami man para sa aton sini nga mga manugbakal. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa ngagas. Tanbayan na kamo sa aton sini mga balita. Nga natipon sa Bombo Radio Bacolod, of course, karon sabay kamo sa Las Media sa aton sini nga pagdala man sinyo sa live sa nga Santos nga misa. Ikan sa Our Lady of Candol Parish, mga kaminan, alas 6:30 siniman ngaga. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligid sa takna ang alas 6 sang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Yari na mga munyang pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainhin na baga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 3 subong nga bulan sang Hulyo sa nitog 2022. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Negosyante sang baboy patay matapos ginlutang sa 18th Street, Barangay 5, Bacolod City kagabi. Mga konsehal nga miyembro sang Grupo Progreso magakooperar sa administrasyon basta para sa ikaayo sang Bacolod. Masobra 400,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa bypass operation sa Roslawn Cemetery. Bangkay sang NPA member nga napatay sa engkwentro sa Santa Catalina, Negros Oriental nakuha na sang pamilya. Sa aton nga balita national, anay First Lady Imelda Marcos naghatag sang merienda sena sa Malacañang siya ikaadlawan kahapon. DSWD ginmanduan sang presidente nga tinluan ang listahan sang 4-piece beneficiaries. Mga satellite offices sang Office of the Vice President ginbuksan sa anong ka mga rehiyon sa pungsod. Sa balita international, 5 patay masobra 50 pilason sa pagtayog sang magnitude 6.1 nga linog sa Iran. Masobra 2 ka dosena nga crew members missing matapos ginigo sang bagyo ang barko nga nagalayag sa baybayon sang China. Sa balita sa negosyo, rollback sa presyo ng produktong petrolyo lauman sa masunod nga semana. Sa balita sa hinampang, WBC Featherweight Champion Mark Magnifico magsayo, tuman ang preparasyon sa hampang sinibato kay Ray Vargas sa Hulyo 9. Sa balita sa entertainment, Maroon 5 magapatigayan sang concert sa Mall of Asia Arena sa Desyembre 8. Kag sa balita nga espesyal, 86 anyos nga flight attendant sa American Airlines aton kilalahon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga. Kaya muyad to mga kabumbo nga nga mga headlines ug karon sa ilo na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the Second. Una na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Patay ang negosyante sang baboy matapos nga gintiro sang wala makilalan nga suspitsado sa 18th Street, Barangay 5, Bacolod City alas 7:55 ang takna kagabi. Suno kay Bacolod Police Station 2 Station Commander Police Captain Paul Vincent Pedon, ginkilala ang biktima kay Jory Adeva. Legal age residente sang Purok Tumpok, Barangay Handumanan, Bacolod City. Suno kay Pendon alas 7:55 sang gabi. Nakabaton sila sang tawag nga mayara sang nagluntad nga shooting incident sa nasambit nga lugar. Gilen Manila padulungan ang crime scene kay nakita ang nagahapaon ang lalaki nga may igo na sa likod sang ulo sini, samtang natumba naman sa ingod sini ang itong nga Honda nga motorsiklo nga may plate number nga 0812-022564. Gilian man ng mga ini nga nagtawag sang responder kung sa diin alas 8:05 ang takna sang gabi gindeklarar nga dead on the spot
si Adeva sang team leader sang Villamonte Lifesaver. Sunod diri si Adeva ang nagasakay sa motorsiklo. Ang ginsundan sang suspect nga nagasakay man sa motorsiklo, tubtob nga nakalabot sa nasambit nga lugar kag gintiro kon sa diin, nagpalagyo man sa nakatungdan nga direksyon matapos ang insidente. Sunod sa station commander Santos sa panaysayon sang witness, 5 kalupok ang ilang nga nabatian. Sunod kay Pindon ginpayag man sang witness nga nabatian pa sini. Ang ginhamba sang suspect nga naling-an na ako sa imo, katapusan mo na. Na-recover sa crime scene ang 4 ka empty shells ang 9mm. Ang biktima ang mayara sang 5 ka mga kabataan kag naganegosyo sang baboy. Hindi pa matumod ang motibo sang pagpatay sa biktima apang may anggulo na sila nga ginalantaw sa nagluntad nga shooting incident. Padayon pa sa karon ng investigasyon sa Bacolod Police Station 2 kung nagatipo naman ang mga kapulisan sang CCTV footage agud nga makabulig sa investigasyon kag matumod ang suspect sa natabo nga shooting incident. Sa subong, hindi pa ko kakonclude kung anong motibo sa pagpatay. Hindi pa nato ma-establishar kung anong motibo. Pero may mga anggulo na kitang ginalantaw. Kag ginabahin-bahin na namon ni. So far, sir, subong wala pa. Wala pa kami madig. Sa pa lang makita ko subong, sir, nga anggulo. Hindi ko pa, sir, hindi ko pa ma-open. Kaya kulang pa kita sa mga informasyon kag detalye regarding sa insidente nga natabo subong. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Station 2 Commander, Police Captain Paul Vincent Pendon. Samtang ginkumpirmar sang isa sa mga elected city officials sa idalom sang Grupo Progreso nga nagtambong sila sa inaugurasyon ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sang Biyernes, Hulyo 1. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Renesito Novero, ginatagan sila sang investigasyon o imbitasyon sang Invitation Committee sang Benitez Administration kag wala man sang conflict sa ilang mga schedule gani gintambongan nila ini. Suno kay Novero, ginatagan nila sang honor ang imbitasyon nga ilang nabaton kung sa diin nagtambong sila, kaupod sandaya Councilor Israel Salanga, Councilor Cindy Rojas kag Councilor M. Ang. Sunod diri ang nasambit nga event ang introduction man sang bagong nga set sa mga city officials gani nagakadapat lamang ang magtambong. Ginpahayag man sini nga wala man sila sang kaawayan o kon kaawayon sa bagong nga administrasyon kag ang election partisanship ang natapos na. Sunod diri ang ila tinutuyo sa karon ang mag-alagad sa pumuluyo gani magapartisipar ini sa tanan nga mga programa sang bagong nga administrasyon para sa kaayuhan sa mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Nakaistoryahanay man sila kadali sang alkalde bangod masako man ang tanan sa inaugurasyon. Ginpahayag man sini ang kaundan sang speech ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang para man sa kayuhan sa mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Suno kay Novero sa sangguniang panglungsod sa Bacolod City, siya ang nabilin nga nagaisahanon nga abogado kag pinakamagulang sa mga konsehal. Sunod diri indi niya role nga magbai sa konseho kundi ang maglaygay kun kinahanglanon. Aminado man ini nga wala gid sini napatapos ang inaugurasyon bangod indi maayo sa iya mata ang lighting sa event, bangod nagakarap ang iya panulukan gani temprano pa ini nga nagpauli kag nagpahuway. Well, may invitation committee ang grupo sang bagong atong na mayor kagin tagaan kami ni invitation si Vice Mayor Elcid, Councilor Singh, Councilor Cindy, si Councilor M, kag ako. So first of all, kung may invitation, hindi man mangin polite, hindi mangin courteous sa amon bahin, hindi kami mag-attend. Kaya wala man kami isang conflict sa amon schedule. Kung may conflict sa amon schedule, then posible hindi kami mag-attend. Nabatian si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Samtang masobra 400,000 pesos ang balor sa illegal nga droga nga nakumpiskar sa drug bypass operation, higit patigayon sa Bacolod Police Station 5 kag City Drug Enforcement Unit sa sulod sang Rose Lawn Cemetery, Barangay Bata, Bacolod City alas 7:25 kagabi. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Executive Master Sergeant Adan Labrador, ang subject person ang kilala kay Erenio Pranisa alias Maymay, 34 anyos, isa ka street level individual kag residente sang Purok Mahigugmaon, Barangay Tago, Bacolod City. Una naman ini nga napreso bangod sa kaso nga robbery. Sunod kay Labrador, mismo si Pranisa ang nagpropose sa pusher buyer nga sa sulod sang patio sila magpatigayon sang transaksyon. Nakuha sa iya nga paghinakop ang 3 sa siyang suspected shabu, isa ka tied transparent plastic sa siyang suspected shabu, 500 peso bill nga marked money kag ang drug paraphernalia. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga nagabugat sang 60 gramos kag may estimated market value nga 408,000 pesos. Sa karon nakahunong na si Pranisa sa Bacolod Police Station 5 kinatalan ang pasakan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
pagkandak namo sa validation kag phishing and surveillance sa iya, we were able to consummate the bypass operation. Kag siya man mismo ang naghatag sang location dire mismo sa Roslon, sa sulod sang Roslon. Based sa amon nga information, madugay na di siya. Pero ang among nga pagkandak siya sang surveillance more or less guro mga 2 weeks. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Executive Master Sergeant Adan Labrador, team leader sa operasyon. Nakuha na sang pamilya ang bangkay sang miyembro sang NPA nga napatay sa engkwentro sa mga katapo sang 11th Infantry Battalion sang Philippine Army 705th Maneuver Company kag Santa Catalina Municipal Police Station sang Hulyo 1 sa sitio Tamusi, Barangay Talalak, Banwa sang Santa Catalina. Madumduman nga ang napatay ang ginkilala kay Cristanto Estrabela Ragradelia o kuna alias Luxin, miyembro sang Southeast Front o kon dismantled na Kumiting Rio Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Lieutenant Rogemper Lanuza, Civil Military Operations sa 11th IB, nahimos na ang bangkay ni Estrabela kag ini ang nakuha na sang pamilya sa punerarya kag pagdaloon ni sa Catholic Church sa Santo Tulatulahan, Barangay Nagbinlod, Santa Catalina, Negros Oriental. Agod didto ihampa o kana agod didto ihamyang. Suno kay Lanuza ang nagtumod sa identity sang biktima amo ang asawa sini ka mga paryente nga residente sang Tanay City, Negros Oriental. Suno pa dire luyag nila nga interviewon liwat ang asawa sang biktima agod nga may buluan kon mayara pa sang miyembro sang ila pamilya ang nagapabilin sa grupo sa mga rebelde. Nagpanawagan man sila Nuza sa mga naintuan kag nagapadayon nga nagapainto sa makawala nga grupo nga hindi pa ulihi ang tanan para magsungka sa sabak sang gobyerno bagon handa ang gobyerno sa pagbaton sa ila kag paghatag sang bulig. Gusto namin interviewin yung wife kasi baka meron pa silang kamag-anak man ba? Kamag-anak na nasa loob ng kilusan po, ma'am. Yes po. Yun yung hinihiin namin na panawagan sa kanya, ma'am. Ongoing pa rin yung pag-suffer ng heart namin sa kanila, ma'am. Nabatian si First Lieutenant Rogemper Lanuza, CMO officer sa 11th IB. Samtang nagalamang Trade Union Congress of the Philippines o TUCP nga hindi kuntani malipatan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang natalupangdan niya nga mga problema sang pungsod nga dapat hatagan sa nagakaigo nga pagtamod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay TUCP spokesperson Alan Tanhusay, mabatsagan ang sinseridad kag honesty ni Bongbong Marcos sa iya nga inaugural address sang Hunyo 30. Suno kay Tanhusay, ginpakita ni Marcos nga nabatsagan sini ang problema sa mga Pilipino bangod siya ginhambal nga ang pangarap nyo, pangarap ko. Para sa labor sector, ginmention sa presidente ang creation sang trabaho kag patas nga sweldo. Suno kay Tanhusay, ginpahibalo sang presidente sa mga employers nga ihatag sa mga empleyado ang nagakadapat nga sweldo agud nga makarecover mga Pilipino nagikan sa epekto sang pandemic. Kunyara ang endo, wala sang matuod nga mapag-umwad. Suno kay Tanhusay, bangod samtang nagarecover ang pungsod, may mga empleyado gahapon nga hindi permanente sa ila trabaho kag hindi mag-igo ang ila nga sweldo o kung mag-igo ang ilang nga sweldo. Ginarekomendar man sang TUCP nga ang tayuyon nga relasyon ni Marcos sa mga mamumugon kay iban pa nga sektor agud nga iya mahibaluan kung ano ang kinahanglanon sa mga ini. Sunod diri hindi dapat nga magdistansya si Marcos sa mga sektor agud nga magamit sini ang political will nga sulbaro ng problema, hindi kaangay sa nakaligad nga mga administrasyon nga wala sa na nagakonsulta sa apektado nga mga sektor. Bukod silingon, naintindihan niya ang aton tanan sitwasyon. Kapin pa ang mga the poorest of the poor. He's trying to send signal na he understand our situation. But you know, aside from understanding, you have to take action, and that's the most important thing to do. Ano ang iyahimuon? All of us understand what's the problem. No, tanan kita naka-experience na eh. Ang kabayan sa pagpayag ni TUCP spokesperson Alan Tanhusay. Gilayon nga gindapatan sa nagakaigo nga pagbulong ang mga nasamaran matapos nga nagbunggoanay ang isa ka van kagani sa Orvan sa Mabini National Highway sa Barangay Bubog, Syudad sang Talisay, Negros Occidental. Santo sa inisyal nga investigasyon sa Talisay City Police Station, nagabiyahe sa north to south nga direksyon kung saan din ang van truck ang nagabiyahe sa outer lane samtang ang Nissan Orvan ang nagabiyahe sa outermost lane.
Sang nakalabot sa nasambit nga lugar ang van truck kag nagliko sa natuo nga direksyon kung sa diin nabungguan sang Orvan. Bangod sa impact, ang driver sang Nissan Orvan ang nakaangkon sang pila sa nawala nga kamot kag gindapatan sang pagbulong sa Talisay City Health Office. Samtang ginbulong man ang pasahero sang Nissan Orvan matapos nga makaangkon sang pila sa tiil. Naguba ang railing sang van truck samtang sa Orvan naman naguba ang front left bumper. Samtang sa ato ng katapusan nga balita lokal, nagalaw ang pamilya sang construction worker nga nabungguan sang van sang Prime Water sa corner Circumferential Road, Las Palmas sa Barangay Takuling sang Hunyo 23 nga mahatagan ini sang assistance para sa iya nga pagbulong. Sang Sabado nagpadulong sa Bombo Radyo Bacolod ang himata ni Elmer Cabalfin, 32 anyos, agad niya magpanawagan sa Prime Water. Suno kay Quinimar Cabalfin, nagatabok si Elmer halin sa Las Palmar nga sang ini ang nasagaid sang L300 van nga ginamaneho ni Glenn Villamento nga empleyado sang Prime Water sang Hunyo 23 alas 9:30 sang gabi. Sa karon ko mato si Elmer sa Corazon Locsin Montilivian Memorial Regional Hospital bangod sa ulo ang iyang apilas. Suno kay Quinimar, nakikita si Villamento sa ila sang Biyernes agad niya maghatag sang 2,000 pesos nga initial financial assistance apang suno sa HR department sang Prime Water. Ginaistoryahan pa nila sang legal department kung ano ang mabulig sa pasyente bangod under investigation pang insidente bisan on duty sa water supplier ang driver sa nasambit nga tion. Ang L300 van nangyari sa karon sa headquarters sang Prime Water matapos ginrelease ang Bacolod Police Station 6 kaya ginhawiran lang ang lisensya ni Villamento. Suno kay Quinimar, kinahanglan gid nila ang bulig sang Prime Water bangod kadako sang galastuhan para kay Elmer. Panawagan tani ako sa kumpanya sa Prime Water nga nakabunggo sa akon bayaw nga si Elmer Cabalfin sa June 23 sa corner ko Circumferential Road, Las Palmas, Barangay Takuling. Mangayo kami tani nga mangin urgent ang ilabulig sa amon nga pamilya. Di amo na sir ang ginapalibugan namon kundi in kami makuha i-provide. Ang kabayan sa pagpahayag ni Quinimar Cabalfin ang himata ni Elmer Cabalfin. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Ato na nabatian ang aton mga balita lokal. Standby naman kita para sa mga balita naton national, international, kag iban pa sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Pagkatapos gid lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person. Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga sa gihapon niyang Bombo News and Views Morning Edition kag sa liwat kami niya mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon. Saylo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita nasyonal. Ginatagan sang merienda cena
si Anay First Lady Imelda Marcos sa Malacanang kadungan sang iyang ika-93 nga kadlawon. Ang Anay First Lady nga Iloy man sang presidente sa karon sang Pilipinas ang ginatagan sang merienda sena. Malayo sa tinlikdan sini nga mga kaadlawan kung sa diin daw kaangay nga may fiesta sa ila lugar sa Ilocos Norte o kung iban pa nga venue kung diin ginaselebrar ang okasyon. Nangin pribado sini nga tuig ang aktibidad para sa pamilya Marcos nga mga malapit sa ila. Samtang nagpalabot man sang greeting si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iya nga Iloy sa iya nga official Facebook page. Gingreet maninis ang iya nga kamagulangan nga bata nga si Senator Amy Marcos sa Facebook kasubong man sang apo sini nga si Ilocos Norte Governor Matthew Manutok. Luyag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga tinluan sang Department of Social Welfare and Development kung DSWD ang listahan sa mga benepisyaryo sa mga social assistance programs sang ahensya. Suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, ang mga hindi na kwalipikado sa programa o kung nag-graduate na nagikan sa Conditional Cash Transfer Program o kung mas kilala bilang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kung 4Ps, ang dapat isurrender ang ila accounts. Suno kay Tulfo, ini ang sa iya sang presidente bangod linibo ka mga Filipino sa pungsod ang nagahulat nga malakip sa 4Ps kag sila makabenepisyo kung tinuan ang listahan sang cash transfer program. Gina-identify sang DSWD ang mga benepisyaryo sang 4Ps kag iban pa nga social assistance programs paagi sa National Household Targeting System for Poverty Reduction o kon listahanan. Agod ini ang ma-execute si Tulfo ang magapagwa sang amnesty call sa masunod nga mga semana para sa mga hindi na kwalipikado nga benepisyaryo sang 4Ps nga surrender ang ilang account sa DSWD sulod sang 30 tubtob 60 dias kung hindi nila luyag nga magatubang sang kaso. Samtang nagbukas si Vice President Sara Duterte sa mga satellite offices sa nagkalain-lain nga rehiyon sa pungsod agud niya makahatag sang immediate services ang Office of the Vice President. Sa Facebook post ginpayag ni Duterte nga sila ang magbukas ang anom ka mga satellite field offices sa anom ka mga rehiyon sa pungsod sa iya unang nga adlaw sa pagka-Vice Presidente. Sunod sa iya nahamtang nasambit nga mga satellite sa Dagupan dito sa Region 1, Cebu sa Region 7, sa Tacloban sa Region 8, sa Zamboanga sa Region 9, kag sa Davao sa Region 11, kag Tandag sa Surigao del Sur sa Region 13. Sa una nga nagpatigayan sang translation talk si Duterte kaupod si Ana Education Secretary Leonor Briones. Sunod sa Department of Education o kon DepEd, isa ka joint farewell kag welcome ceremony ang patigayunon sang Hulyo 4. Sunod kay Duterte, ginalantaw sini ang posibilidad sang full resumption sang face-to-face classes apisar nga yara pa sa state of public health emergency ang pungsod bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpayagman sang Vice Presidente nga siya ang ginmanduan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga i-review ang K-12 program. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, magapadayon ang Department of Health sa pag-implementar sang COVID-19 response protocols, tubtub nga makabato ng ahensya sang bag-o nga direktiba nagikan kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno sa Health Department ang COVID-19 response action sang pungsod kaupod ang mga tikang sang iban panganan COVID health matters ang magapadayon paagi sa mga senior DOH officials nga naga-supervise sa mga bureau, opisina kag units. Sunod diri ila ginaulat kag preparado na ang mga ini para sa announcement kung sino mangin masunod nga secretary sang DOH. Samtang padayuno naman sang National COVID-19 Vaccination Operation Center kag mga vaccination sites ang ilang mga operasyon sa pag-administer sa mga bakuna kag boosters sa mga eligible nga populasyon sa idalom sang pagpamuno ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakligad sa takong alas 6 ang aga. Karon sa ilo naman kita sa ato nagapangunang nga balita international. Hindi magnubo sa 5 ka mga persona ang napatay sa nagluntad nga 6.1 magnitude nga linog sa southern Iran kahapon. Nga ginsundan pa sang 2 ka mga makusog nga aftershocks tubtub nga nagdangat sa 6.3 magnitude. Sa latest nga data, 5 ang napatay sa pagtayog samtang 12 ang gindala sa ospital. Nang kapadayon naman ang rescue operation sa ginatagan sa mga tents ang mga pumuluyo bilang emergency housing. Sunod sa state news agency nga ERNA
ginsundan sang magnitude 6.3 kag magnitude 6.1 nga linog. Ang una nga magnitude 6.1 nga pagtayog nga nagtapan sa purok sang Sahikosh malapit sa Gulf Coast sang Iran. Masobra naman sa dosena ang nangin aftershocks. Tanan nga biktima ang napatay sa una nga linog, samtang wala naman sang nasamaran sa mga aftershocks. Bangod nakagwa na sila nga mga balay ang mga residente. Sa tuig 2003, gintayog man sang magnitude 6.6 nga linog ang Kerman province kung sa diin 31,000 ang nadulaan sang kabuhi. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 28 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Karan katuan naman natin ng aton nga patrol kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa aton nga misa sa subong nga adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Grace, please come in. Mazalde, live kita sa Our Lady of Candles Parish kaga sini naman nga Domingo, no? Actually, first Sunday of July 2022, Mazalde, aton sini nga sa ulo de Santos nga misa kaga sa subong nga oras, madamo-damo na no ang aton sining nga mga sinimba diri sa sulod sang simbahan kag nga mga katawhan nagaplastar sa gwa no sang simbahan mobile ay tungod nga occupied naman ang mga seats diri kag ang sa gahapon no ang practice ang physical distancing kag iban pa nga mga minimum health protocol against COVID-19 ara sa gahapon. Manami gid ang aton sining tiyempo kay smile na si Haring Araw, Bombo Zalde, no? Imo kada gid payo nga pag-open sang month of July kag sa una nga Domingo sang Hulyo, no? Sa ika-14 nga Domingo sa ordinaryo man panahon, Bombo Zalde. Bombo Grace, no? Ti makita man naton no nga medyo nagahawan-hawan na gid man ang aton nga sitwasyon sa karon ti makita man mismo sa attitude bala sa mga sumilimba hindi pareha sa nakaligan nga medyo ti hagan-hagan ang nagapadulong sa simbahan ang ligad yan ni Bombo Grace madumduman ko daw amo ni oras bangod man na dungan pa sang COVID-19 ang tiyempo bala nga gawlan-ulan tinanligad amo ni oras medyo dutay-dutay pa lang ti subong ya daw napuno na kaga mayara na sang sagwa nga hulat na lang magsugod Bombo Grace. Yes, Bombo Zalde, no? Ang aton sining ginatubang ng subong dulan sa Hulyo, naga-amat-amat naman, no? Naga-ulan-ulan. Diri sa siyudad sa Bacolod, sa observeran naton, kaya naman pag init-inil, katulad or sample, pareho sa buhay. May maayo na init kaga sa sining nga bulan nagadungan man ang madamo nga pag-ubra o pagkayo sa aton sining mga dalanon kung gabiyahe ka bala mo sa makita mo na kamiin lang ang basin sa Bacolod mga drainage sa pangkayo diri sa Barangay Mandalagan kadto ka naman sa shopping area no Namo man sa mga napangkayo. Kaga, sa iban pa, nasulod-lod ng mga talagang direksyon sa Bacolod. Kay tungod nga, naghahanda man kita sa sining pag-ulan-ulan. Importante gina Bombo Grace, kaya mo ginandan problema permi diri sa syudad sa Bacolod, sa tiyon niya sa tag-ululan, ti gabaha bala, ti kon natin luan ang mga drainage systems, ti malikawan niya, mas madasig nga magkulpa ang tubig baha Bombo Grace. Yes, pamazali kay ang baha nga daan o nga ang pag-ulan-ulan subong medyo maano pa man muzalde. Ambay ka lang nga pero kung ang drainage sa pasabi sa puro carbon kung pabayaan mo lang nga isa ni iba sa ulan gabaha da muzalde mo kung mas maayo no nga sa bulan pa lang gani isang April or isang May na nalaan na tayo na nila pero ang iban mong saldi, nakabudlagid sa puso dayon. Kaya syempre, may mga circumstances na wala nga hindi makapos. At sa sining nga mga patulang nga nag-ubra, rest-assured man, matapos na nila. Kaya nag-8 months ang traffic pala. Kag mayara man part nga, kung hindi ka maghalong sa lanon, makded ka ikaw. So halong-halong lang gid kay mo na naton para may sa tanan. Sabay pa, na inilaglapaw no, sa due date pala ang pagkayo sa
3 days na. Amogid mo Grace kamay pa nga matapos na gilayon antes pa man niya nga magsugod gid ang pagbubo sang madamol nga mga ulan pagsulod sa mga bagyo sa aton Bumbo Grace para ya nga ti medyo safe na kita sa tiod nga magabubo ang pag-ulan Bumbo Grace. Yes, Mudal. For a while nga busy kita sa mga inadlaw, no? Nga nagaligad. Aton gid kami naman adlaw sa Domingo, Mudal adlaw sang inupahuway sang kalabanan sa aton, but siyempre kalabanan sa mga kauturan ta free on misa, no, bila panugod sa ilang adlaw ini Santos nga misa, no, ang paghatag sa sining ruos nga kalagman, no, sa pagbaton sa grasya sa Ginoo. Lain man siya kung nagasimpat mo kaisa na ara kalang kalabang mo sa imo sining walay kag wala ka dati sang ginahimo. So mas lain ang adlaw mo kung nakapati ka isang makapulong function. Magid mo Grace kay isa man lang ka beses o kon duha bi ka beses sa isa ka semana dako na nang abutang sa aton nya kabuhi na makapamag-an man gani sa aton nya pamatyagan na especially kung mayara kita sa mga ginabatsyag, mayara kita sa mga problema Bumbo Grace. Yes, sumusabi para sa akon. Abi no, kapag at kitang ginabatsyag kisa sa kulig, no, sa mga santos na misa, walang yung katagayon, sabihin ka man, no, nga simbahan, ng Luzalde, nakapamag-alin sa ginagalaw mo, no, importante na nga, may time kita sa aton nga creator, no, kay nagtagayan, bisan pa nga, madamo kita sa ginatuba, ng Luzalde. Ti daw mayo ayo gid subong ang tempo Bumbo Grace ilabi na nga daw hindi gid tugnaw gid bala subong nga aga Bumbo Grace ti madamo sang temprano pa nagbangon nagpadulong sa simbahan ti subong puno na dira sa aton Bumbo Grace. Actually sa kada bangko Bumbo Salde sa duwa ni bala ka raya na sa tunga sang simbahan. Puno na gid o kung may nagapungko na, no, kaga sa duwa karaya na mag-check sa silid, amo man, may mga nagapungko naman. Kag ginaulat na lang ang magasugod ng Santos nga misa sini nga first Sunday of July, no, 2022, July 3, Bumbo Salde. So, ang tempo talaga, naman, kabay pa, lang sa Japon, consistent lang amo ni Bumbo Salde at matapos ang adlaw. Kasi syempre, ginapakamit ng mga labhan ta, no, ang mga ginapamalata kag ang mga plano ta mga ibang nahimo ta. Damagid Bumbo Grace kay mga bulubudlay kon magsugod na gid ang tigululan ti especially nga ang paghulag bala Bumbo Grace nilabi na nga damo pa subong nga daan sa mga ginakayo sa dalanon madanlog ang dalan ti mas mayo-ayo gid ko magkatayuyon nga amo na ang tiempo makabuhat ang mga pumuluyo naton diri sa Bacolod sa iban pa nga bahin sang probinsya sang ilay ang mga buluhaton gid Bumbo Grace. Bumbo Salde sakto gina, no, kag sa mga kadamo sa mga ginapangagyan ta, especially diri sa siyudad sa Bacolod, kadamo sa mga negatibo ng mga balita, no, kag di madula ang kahadlok sa subong kay tungod sa nagapalanabo. So kabay pa, no, nga i-submit na tanan, no, i-surrender na tanan sa Ginoo nga masultar na kay samtang nga digay nga dagdugay nga wala sing kasultaran din iban mga kabataan mga uling tubo wala dahil kaka kakangawa so wala sa isibya basta nagapangamuyo sa permi kag kita tanan bayan niya. Amo gid Bumbo Grace dapat gid na magsulod man sa pinsarbla especially sa mga pamatanon sa karon Bumbo Grace nga hatagan gid sang tion nga dapat miyara gid sila sang tiempo sa ilaya nga pangadlaw-adlaw nga kon sa diin nya ihatag nila sa pagpangamuyo man Bumbo Grace hindi lang kinahanglan nga magkadto sa simbahan kag dira magpangamuyo kay pwede gid sila makapangamuyo adlaw-adlaw sa bisan diin man sila nga lugar agod nga maubayan man sila sa ilaya nga bilog gid mismo nga adlaw nga pagpanglakaton Bumbo Grace. Yes, Mamusali. Dapat sa mga kabataan sa samtang bata pa magkahadlok din, no, sa kay bata nga daan Mamusali kung imutuduan sa maayo hasta na sa uli kung siya makorek, no. So mas mayo gid nga samtang bata pa mga kabataan lang maging sang maayo nga buluhaton kay para man nga matudloon nila sa uli
kaila sa mga kabataan. So, subong mo ba magasugod natin sa nga santos nga hindi. Maayong aga sa inyong mga kauturan. Karon nga Domingo, amo ang isa ka na pulo kag apat nga Domingo sang tuig. Kag ang aton tema amo ang ginpadalan nga ang Dios lamang ang salaligan. Ginaupod man naton sa sini nga Eucharistia ang kapahuayan sang masunod nga mga Napoleon Ilidan, Hernan, Joel, Giovanni, Nonoy, Henry, Geoffrey, Candido, Serafin, Father Dan Setson, Domino, Luisito Lecoto, Jesus Antonio, Paulo Mendoza, Segundo and Gloria Mendoza, Raquel Hofilinia, Dante Ricasa Sr., Tula and Nick Dives, Jose Marie Galvez, Sonia Villariti, Venus Torreblanca, Kathy, Father Tony Lacson, Johnny, Nestor Gabalda, Raimondo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hencaya, Butch Martislin, Marcelino Boy, Florencio and Isabel Custodio, Crispina and Marcelino Nicavera, Fernando Mendoza, Gina Mercado, Celidonio and Lolita Ponchoso, Alpi Giganto, Candelario Giganto, Ann Geraldo Tomasar, Nicomidis Vargas, Jofila Vargas, Placido Vargas, Ramona Vargas, and Leonita Calibio. Subong man, ginaupod man naton ang successful exam ng Mirel and Angelica Borgaso, kag ang madali nga pag-ayo na Day Carmen Pareño, Dr. Raul Sala, Marie Angelica, and Therese Sheridan. Subong man ginaupod nato ang pagpasalamat sa sini nga Eucharistia sang aton sponsor nga amo ang katapo sang Knights of Columbus.
Yes, sa pagbukas sini nga misa sa diin ari kita tanan nga magahalad nagakilala kag nagatuo kita sa Dios kag nagakawas sa atong mga bibig amo ang pagdayaw sa inyo. Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Tagyara man sa inyo. Ginpadala ni Jesus ang iya maggintutunan sa tanan nga mga kapungsuran, nga wala sing salaligan, luwas lamang sa Diyos. Kag sa bugos nga pagpaubos, batunon nila ang kaayo sa mga tawo, nga mag-aabi-abi sa ila, kag ibantala sa ila ang ginharian ni sang Diyos. Kabay nga mangintakos kita nga mensahero sang Diyos sa kalibutan. Mga utod, ihanda nato ang atong kaugalingon sa paghalad sa misa, hinulsulan nato ang atong mga kasalanan. Nagakompisar ako sa Diyos nga makagagahom sa tanan, kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ko nga tuod sa una-una, sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbay, sa akon sa akong dako nga tuod nga sala, busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon sa tanan nga mga anghel sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabay nga maluway sa aton ang Diyos nga makagagaham sa tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
O Diyos nga mo na may paagi sa pagkasakit sang imo anak. Imo ginba nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa tiun sang kagamo kag pagkilaw, ang propeta nagasugid sing hayag nga ang Dios amo ang aton iloy nga maghatag sa aton sang paghidain. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Magahinugyaw kamo upod sa Jerusalem. Magkalipay kamo tungod sa iya. Tanan kamo nga nagapalangga sini nga syudad. Magahinugyaw kamo upod sa iya karon. Tanan kamo nga naglalaw tungod sa iya. Maagom ninyo ang iya kauswagan, kaangay sang isa ka bata sa suso sang iya iloy. Ang Ginoo nagasiling, pauswagon ko kamo sa walay katapusan. Ang manggad sang mga kapungsuran, magailig sa inyo kaangay sa suba nga wala ginahubsi. Manging kaangay ikaw sang isa ka bata nga ginapatiti sang iya iloy. Ginapugos ka ginapalangga. Pagalipayon ko kamo sa Jerusalem, subong sang isa ka iloy nga nagalipay sang iya anak. Kung makita ninyo ini nga mahanabo, magakalipay kamo, magapabakod ini sa inyo, kag magahatag sing maayong alawas. Dayon may balaan ninyo, ako ang Ginoo. Ang pulong sang Diyos. Dayawa ninyo ang Diyos, tanan kamo nga mga katawhan. Dayawa ninyo ang Diyos, tanan kamo nga mga katawhan. Dayawa ninyo ang Diyos, nga may paginugyaw sa kalipay. Tanan kamo nga mga katawan. Isiling sa Diyos, daw ano ka makatilingala ang mga butang nga imo ginahimo. Dayawa ninyo ang Diyos, tanan kamo nga mga katawhan. Ang tanan sa duta nagasimba sa imo. Nagakanta sila sing pagdayaw sa imo. Nagakanta sila si pagdayaw sa imo ngalan. Dali kamo kag tanawan ninyo ang ginhimo sa Dios. Ang iya makatilingala nga mga binuhatan sa tunga sang mga tawo. Dayawa ninyo ang Diyos, tanan kamo nga mga katawhan. Ang dagat ginhimo niya nga mamalang duta. Gintabok sang aton mga katigulangan ang suba nga nagalakatlan. Dito naginugyaw kita tungod sang iya ginhimo. Nagagahom siya sa walay katapusan, paagi sa iya kusog, kag ginabantayan niya sing maigid ang mga kapungsuran. Dayawa ninyo ang Diyos, tanan kamo nga mga katawhan. Kare kag mapamati kamo nga nagatahod sa Dios. Kag sugiran ko kamo kung ano ang iya ginhimo sa akon. Ginadayaw ko ang Dios kay wala niya ginsikway nga akong pangamuyo. O kung ginkuha ang iya mapinadayunon nga gugma sa akon. Dayawa ninyo ang Diyos, tanan kamo nga mga katawhan. Miski mag-antos kita, kaangay sang Ginoo, makaagom kita sa gihapon sang paghidait, kung magtinguha kita nga magbag-o kag mas manghin maayo kay Kristo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Galacia. Mga utod, para sa akon, ang akon lamang makabugal, amo ang krus ng aton Ginoong Jesucristo. Kay paagi sa iya krus, ang kalibutan patay para sa akon. Kag ako, patay man para sa kalibutan. Hindi kinahanglanon ang pagpasirkumsidar, kundi ang kinahanglanon, amo ang pagkabag-o nga tinugan. Nanungod sa mga nagasunod sindi nga pagsulundan sa ila pagkabuhi, kabay nga pagidait, kag kaluoy, manginyara sa ila, kag sa tanan nga mga pinili sa Dios. Sa katapusan, hindi na ninyo ako pagamuha, kay ang mga pinalian nga yara sa akong lawas,
nagapakita nga ako ulipon ni Jesus. Mga kauturan ko, kabay nga ang grasya sa atong Ginoong Kristo manginyara sa inyo, kabay pa. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Sa Jesus nagpadala sang iya magintuntunan sa pagtantala sang mensahe sang Diyos. Nga ang bisan sino nga bagbaton sa sini nga mga pulong, makaagom sang paghida. Ang pagidait nga ginhatag ni Kristo magahari sa inyo mga tagipusoon. Ang pulong ni Kristo sa iya kabungaan dapat magpuyo sa inyo mga tagipusoon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Nagpili ang Ginoo sang 72 ka mga tao. Kag iya sila ginpadala sing tagduha-duha. Sa pag-una sa iya tagsa-tagsa ka mga banwa kag duog nga iya pagkakatuan. Nagsiling siya sa ila, malapad ang alanyon, pero jutay lang ang pangangani. Gani magpangamuyo kamo sa tagiya sang alanyon, nga magpadala siya sing dugang pa nga mga mangangani sa iya alanyon. Lakat kamo, ginapadala ko kamo subong mga karnero sa tunga sang mga lobo. Hindi ka mo magdala sang kahita o kon puyo o kon sandalyas. Hindi ka mo magdulog sa pagpanamyaw bisan kay sino sa dalan. Kung magsulod ka mo sa isa ka balay, magsiling ka mo anay, paghidait sa sini nga balay. Kung ang nagapuyo dira tawo kamahidayiton, ibilin sa iya ang inyo panamyaw sang paghidait. Kung hindi siya mahidaiton, bawian ninyo ang inyo panamyaw sang paghidait. Magdayon kamo sa sinagabalay, magkaon kag mag-inom sang ginaamuman nila sa inyo. Kay ang manog pangabudlay dapat hatagan sang iya suhol. Hindi kamo magsagad sa ilo-sailo sang dalayunan. Kung magkadto kamo sa isa ka banwa, kag ginaabi-abi kamo, kauna ninyo ang ginaamuma sa inyo, ayuha ang mga nagamasakit sa sinagabanwa kag magsiling kamo sa mga tao didto, ang ginarian sang Dios malapit na. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Sa aton una nga balasahon kay na kita nagpangayo sa mahal nga Dios nga tagaan kita sing kalipay. Kag kalipay nga magadala sa aton sa langit, mga kauturan. Kalipay sa tunga sang aton pagpangabuhi. Ang first reading sa sulat ni Isaías ka propeta nagasiling sa aton, ang syudad sang Jerusalem nagalalaw. The city of Jerusalem was in mourning. Kay ang iya mga anak ginbihag sa malayo na lugar. Apang ginpahibalo sila ni Isaías ka propeta, Jerusalem, magkalipay ka, magkasadyak ka. Kay ang imo mga anak na ginbihag kag gindala sa malayo nga mga lugar, sa grasya sang Dios magapauli sila.
magkalipay ka. Mga kauturan, sa aton pagpangabuhi, daw pariho nga exiles kita. Pariho nga mga bihag kita. Bihag kita sang kaimulon. Bihag kita sang poverty, mga kauturan. Kag nagkakasubo ang aton iloy banwang Pilipinas. Tungod kay pariho kita sa mga anak na Jerusalem nga we are on exile. Abang, sa mahal nga Diyos, mga kauturan, hindi amo ini ang aton dapat kahimtangan. Suno sa Isaías ka propeta, Jerusalem, banwang Pilipinas, magkalipay ka. Magkalipay ka kay maabot ginang adlaw para sa banwang Pilipinas nga ang mga anak sa banwang Pilipinas nga nanginbihag sang kapigaduhon kag kalain sang pangabuhi magapauli sa normal kag natural nga pagpangabuhi. Gani ang ginadala diri sa aton nga mensahe, paglaom. Masakit katama ang agi sa mahal nga balaklon kag mahal kag bili sa mga gato. Apang mga kauturan, saligi ang Diyos hindi magpabaya sa aton. Kag inang aton balatyagon kag pagtuo nga ang Diyos hindi magpabaya sa aton. Dapat maghatag sa aton si kalipay. Ikaduha nga balasahon, sulat ni San Pablo sa mga Galacia. Si San Pablo nagkakalipay. Ano ang marka, ano ang kabangdanan sa iya nga pagkalipay? Ang krus ng aton Ginoong Hesukristo. Wala na ako sing mapabugal sa aton kabuhi kung hindi ang krus sang aton Ginoong Hesukristo. Kag ang krus nga ina nagamarka sa akon kakabuhi, sa akon nga lawas. Ang krus, pag-antos, mga kauturan, pero pag-antos nga nagadala sa kalawasan, kag ang marka sang krus nga ina ara sa kabuhi ni San Pablo, pila ka beses nga ginbilanggo siya, pila ka beses nga ginbatos siya, pila ka beses nga gininsultuhan siya, pila ka beses nga nagasakay sa sasakayan pakadto sa isa ka lugar sa pagdala sa mensahe ni Kristo, the crucified Christ. Shipwrecked siya. Sila ni San Pablo, amoy ang mga tanda sa akon lawas, sa akon kabuhi. Kag amoy ni kabangdanan nga nagakalipay ako. Ang ginakalipay ko kay paagi sa sini nangin isa ako sa aton Ginoong Hesukristo. Nga kauturan, sa aton pag-isa sa kay Kristo, ano ang mga marka sang krus sa aton pagpangabuhi? Ara ina mga kauturan, madamo sa mga lay persons, mga laity sa inyo, na nagmalasakit tungod sa inyo misyon, house to house kapag duaw, pagporma sa mga Bible sharing sa mga balay, pagkatekesis sa mga kabataan, daw kabudlay, apang para kay San Pablo, ina mangin kabangdanan sang inyo kalipay. Kay ang marka dira, marka sang krus, marka sang victory ni Jesus Christ. Ang Ebanghelyo, mga kauturan, suno kay San Lucas, nagasugid sa aton. Ginpadala ni Jesus Christ ang iya mga gintotonan sa 72 kabilog. Maglakat. Ang tinaga na 72, nagkakahulugan universal number. Universal number. Sa aton pa,
ginpadala sa aton Ginoong Hesukristo ang madamo nga mga gintuton-an para malab-ot ang bilog nga kalibutan. Anong hambal sang aton Ginoong Hesukristo diri sa kay San Lucas? Lantawanin ninyo, malapad ang alanyon, pero jutay ang mga ngani. Kamu igapadala ko nga kamu ang mga ngani. You are the ones to harvest for the kingdom of God. Kalapad sa ulobrahon mga kauturan. Ining ulobrahon, ining pagpadala sa obra kag sa misyon. Ginapatungod ini sa mga parian, kag sa mga misyonero, kag sa mga madre. Apang mga kauturan ginapatungod ini sa inyo tanan, mga lay persons na butang sa decree sang Vatican II por medyo sa inyo nga pagkabinunyagan nangin isa kamo sa lawas ni Kristo. Kag tungod sina may katungdanan kamo sa pagtrabaho kag pag-ubra pareho sa ginobra sang aton Ginoong Hesukristo. Madamo sang oportunidad nga kamo makaobra sa ginarian sang Dios. Ano ang siling sang Vatican II mga kauturan? One such opportunity is the witness of a Christian and holy life. Isa ka Katoliko, isa ka Kristiyano, nagakabuhi sa isa ka purok, sa isa ka pigado na lugar, apang iya nga kabuhi dalayawon, kag ang iya nga kabuhi, kag panghambal, pagginawi, makapadumdum sa iban, sang Diyos, sang kalibutan. Kag ikaduha, among paghimo sa maayong binuhatan. With supernatural intention, paghimo sa maayong binuhatan, gani, ang botambalon sila, ang kada lay person, makaobra sa bulato ni Jesus Christ, pinaagi sa aton pagkamaluluyon, kag pagkamaalwan. Amo ina, ang obra naton tanan, mga kauturan. Karon ang hambal diri sang aton Ginoong Kristo, lakat kamo, hindi kamo magdala sang kahita, hindi kamo magdala sang sungkod, hindi kamo magdala sang elislan. Agbot hambalon sina sa inyo nga obra. Magsalig kamo sa nagpadala sa inyo, kay hindi gid niya kamo pagpabayan. Responsibilidad ni Jesus Christ, ginpadala kita sa ligi mga kauturan, kakun ano ang imo nga misyon, mga kauturan, suportahon gid ikaw sa aton Ginoong Hesukristo. Hindi kita magsalig sa iban nga mga bagay, kundi sa kay Jesus Christ. Karon ang sugpon sini nga wala ay madala sa pagbasa, naglakat na mga gintuton. Ang pag nagbalik sila, nalipay din sila. Sila nga Ginoo. Hasta ang mga yawa nagakahulog tungod sang imo nga ngalan. Ang sabat ni Jesus Christ sa ila, magkalipay kamo. Labi sa tanganan, tungod kay ang inyo mga ngalan nasulat na sa langit. Rejoice, because imo ngalan nasulat. Bukas ng langit. Dito sa langit.
palihog magtindog ang tanan. Gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Diyos nga matuod gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak siya wala gintuga. Isa sang kinaugali sa amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kag ginpanampon siya ni Maria nga Birhen sa lalang sang Espiritu Santo. Kag nahimo nga tawo, ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos kag ginlubong, kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw, suno sa kasulatan, kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang amay, kag magakari siya liwat nga mahimayaon, sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay, kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga naggikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sang mga sala. Nagapaabot man ako sang pagkabanhaw sa mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga buyo kita ka Jesus, nga aton Ginoo, nga nagtudlo sa aton, nga ipaambit ang mensahe sang paghidait kag pagigugma. Magsiling kita, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Nga ang simbahan, hindi makataka sa pagbantala sang pulong sang pagigugma kag pagidait nga dala sang ebanghelyo, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa mga nagapasan sa mga mabugat nga mga palasanon, ipahibalo sa ila ang malulo nga guta sang ebanghelyo, agud ila mahangpan ang gugma sang amay, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa mga nagpili sa pag-alagad sa mga pinakaimol, hindi pagitugot madulaan sila sa kaisog, agud sila maka-eksperyensya sa pagidait kag gugma sa amay, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa aton tanan, sa aton mga Kristiyanong katilingban, itugot nga makita namon sa mga pangamuyo kag sa pagpambitanay ang pagidait nga imong gisaad, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo Jesus, maayog gid nga kaupod ka namon diri. Pamatii kami tungod na kilala mo kami kag luyag mo nga magmalipayon kami. Ikaw ang amon Ginoo sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen.
ug magtindog ang tanan. Pangamuyo ka mo mga utod, agodogaton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos sa may makagagahom sang tanan. Batunan unta sang Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tinloi kami ipagi sining sakripisyo nga amo ginahalad sa pagpadungog sang imong ngalan kag kabay nga magbulig ini sa amon sa pagkabuhi sing maayong adlaw-adlaw. Pinapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takos kag angay. Taku sa gagagin magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo. Tungod sang iya pagigugma sa makasasala nga tawo nagpaubos siya kag nagpakatawo sa isa ka ulay pagi sa iya paganto sa krus iya kabigin luwas sa kamatayon kag pagi sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga dayon gani upod sa mga angheles sa mga arkaneles sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit nagaamba kami sa walay untat sang kalagtahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw, katulog inaw kagtuburan sa tanan nga pagkasantos, gani ipadala ni mga Espiritu sa pagkasantos ining mga dulo, tagon nga mahimo ini para sa amon, galawas, kag dugo sa amon Ginoong Heso Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iyagin baton siyang kinabubuton, iyagin kuha, kagin pamihak-pihak ang tinapay, nga nagkapasalamat sa imo, kag iya naging panagtag sa iya mga gintutonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag magkaon sini, kay ini abang akon lawas, nga igatugyan para sa inyo. Sumaan pagkatapos ang panihapon, yagin kuha ang kalis nga nagpasalamat liwat kag iya naging palibot sa iya mga gintutonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag maginom sa sining kalis. Kay niya mang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kakasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo.
ganaw maaari ang maginalad sa iman itinapay sa kabuhi ni kali sa kalawasan sa pagsahulog naman sa kandamanas pagkamatay kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagkapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi nga pagatako sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginoodong dumang imo simbahan na napnag sa bugo sa kalibutan. Himbita sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Patricio, sa amon Obispo Emeritus si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban. Maglinong kita kag aton dumdumon ang mga kalag nga aton ginapamisahan. Sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan patunas la sa pagtan-aw sa imo maymayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri karon nagatambong. Maglinong kita kag aton dumdumon pangamuyuan ang mga nagkinahanglan sing hiling pag-ayo. Ang mga nagapasalamat aming mga special intentions. Kagang imo panimalay na bendisyonan sang Diyos. Kaluoy kami agud maambit naman ang kabuhi nga walay katapusan. Magdayo kag magimaya kami sa imo o upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo o Diyos, Amay, nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungo kag gimaya, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Kaging sugo sa katon maluluwas, mga muyo kita sa dako kapagsalig, suno sa iya gintudlo sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami isang pagdait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala,
kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami. Sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon man luluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsaling sa mga apostoles, ang paghidait, ginabilin ko sa inyo. Ang akong paghidait, idahatag ko sa inyo. Hindi pagtanda ng amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsaling, hatagi siya sing paghidait, kag pag-iusa, ikaw nga nagkakabuhi, kag nagahari, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Tanan kita nagahandom sang paghidait. Ang matuod nga paghidait nagahalin sa aton Ginoong Hesukristo. Kagining paghidait nga ini aton subong ihatag sa isa kag isa. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa Magatagay kita sang paghidait sa inyo. Sa katarungan. Yari ang kordero sa Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ba ginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Apto sang Espirituhanon nga pagkalawat. Ako, Jesus, nagatuo ako ngayara kagin matuod sa labing balaan na sakramento. Hinahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang. Kag nagahandom sa pagbatod sa imo sa akong kalag. Sa siningatiun, tungod kay hindi ko ikaw mabatod sa santos nga pagkalawat. Magkarikabisan lamang sa espiritual na pamaagi sa akong kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiusa ang akong bugos na kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga mahamulag ako sa imo. Amen.
palihog magtindog ang tanan. Mga muyo ka. O Ginoo, imo kamigin sagod paagi sining sakramento. Paagi sa iya ipadangat sa amon ang imo grasya, kag indi pag-itugot, nga mag-untat kami sa amon tagdayaw sa imo. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ana ang tanan. Sa sining nga bahay naton gid ginapasalamatan ang sponsor sang aton sining nga misa nga mga katapo sang Knights of Columbus. Marriage Band. Ginapahibalo sa tanan nga si Jory Magbanwa Torbella, 31 anyos ang edad sang Barangay Handumanan, Bacolod City, nga anak na kay Henry Gonzales Torbella, kag Jean Camilot Magbanwa, buot magpangasawa kay Jorica Flor de la Cruz Capatar, 27 anyos ang edad sang Capitol Heights, Barangay Villamonte, Bacolod City, nga anak ng day Ricardo Garbanzos Capatar Jr. kag Florecita Selva de la Cruz. Ang ila kasal pagkahiwaton sa Agosto 8, 2022 sa Our Lady Compassion, Gardenville Subdivision, Bacolod City. Kag kung sino man ang may naibalaan nga makapaupang sa pagtamdi palad sining kalaslon, palihog ipabalo lang diri sa aton opisina. Salamat. Kag sa kaangtanan sang aton palaabuton nga golden sacerdotal anniversary sang aton pinalangga nga kura paroko Monsignor Felix Pasquin. May pagkahiwaton kita nga second kolekta sa kada nahauna kag ikatatlo nga Domingo sugod karon nga bulan tubtub sa bulan sang Nobyembre. Ginapangabay gid ang tanan sa paghatag sang inyo bulawanon nga pagbulig para sa katumanan sining kahiwatan nga aton pagkahiwaton sa bulan sang Disyembre 23, 2022. Buot hambalon ang aton kura paroko magahiwat sang iya golden anniversary sa sining nga bulan. Kag palihog lang pahibaluman sa aton nga mga kautoran. Salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa inyo. Kabay bendisyonan kabatanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa pagidait. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo palakpakan naton. Inyo na ba tayo nakabinan nato sininga pagdala sa inyo sa Santos Gemisa, no? Sininga Domingo, unang Domingo sa bulan sang Hulyo, no? Petsa 3, direct no, from Our Lady of Candle Parish, no? Pagpauna ni Monsignor Felix Pasquin, mga kabinan, no? So dito kayo balikan ito si Bugo Grace Lane sa dugang pangkaminsahe ni Monsignor Pasquin, no? Siling liturhiya kon liturgy, subong yang adlaw sa Domingo. So sa mga nag-upod, sa mga kabumbo naton nga nag-upod, pagi sa aton sa FB Live, sa aton YouTube channel, kag sa aton man 630 kHz, sining Domingo, no?
salamat gid no daso nga Domingo optanay naman kita no 6:30 sa gapon sa aton sining pagdala sa inyo sa Santos nga misa live no sa aton sining Facebook kag YouTube channel makabilan no kay bisan mga utod naton sa abroad mga taga Bacolod kay Negros no damo na upod man no pag sa aton sining FB Live page YouTube channel no maka inisagahan pa padulong sa simbahan partisipante sa aton nga mga old ones bala na mga senior natin kada mabulubudlay na mag-travel na mabulubudlay na magsakay sa jeepney magpadulong sa ilasig saka sa tagsa ka mga kasimbahanan no so diri sa Bombo Radio every Sunday 6:30 no makabati ka mo no makasaksi sa ato sini Santos nga misa no every Sunday 6:30 in the morning live kita sa Our Lady of Candle Parish no sa pagpauna mismo sa Ilad del Cura Parroco si Monsignor Felix Paskin no para dugang pagin no nga katagan kag dugang mensahe no sini ang first Sunday of the month bulan sang Hulyo mga kaibigan no kadasig lang sa mga binulan kapitulo kita ka bulan sa bungos ang tuig 2022 mga kaibigan no ang unsa taon ta malawig-lawig ang bulan ta kuno sang Hulyo no ano paglawig pareho mo lang gyapon adlaw 30 dias o 31 no prote daw pila ni kalawig o 5 ka Biyernes 5 ka Sabado kag 5 ka Domingo no ang bulan sang Hulyo mga kaibigan po hasta ta gyapon July 31 mga kaibigan no? So subong nga Domingo sinaton sa motor dato way para ka tambong sang misa sining Domingo before sang may mga balota dabo makaladtuan aktibidades na especially mga kuan bla outing pwede tanay ka kuan ka labay sa ato kasimbahan no kapag tambong sa misa before sa mga aktibidades naton no so siliwat sa mga nagupod no salamat kita sa aton FB live kag YouTube channel nga mga kautoraton nga suki na naton tag sa Domingo no sa aton siniya nga live nga Santos nga misa no kanami isang pansubong sa mensahe daw sang homily siniya nga Domingo nga adlaw mo kami no kanami mo sa aton sini Chimpos bunga sanag ang silak ni Haring Araw na patimaan sa manaming atong panahon subong alik ko sa dito ba pala pagkahapon-hapon sugong ang galom pagkahapon ka kalit gid no sa pag tupa ya ang ulan mo nang chimpot na ya normal na nga chimpo sining mga binulan no bulan sang Hunyo Hulyo Agosto bukadasig no next month August no bulan naman din sang beer makaibinan September until December bukadasig lang magado kay hindi upaktan holiday season naman mga kaibinan no sa liwata natong ilagda ka man namon sa gyapon tag sa Domingo di sa Bombo Radio Bacolod sa aton sa FB YouTube channel or sa aton 630 kHz no pwede ka mo makaupod sa ato sini Santos nga misa tag sa Domingo mga. So balikan si Bombo Gracelyn sa Lady of Candle Parish paluwat sa kay Monsignor Felix Paskin. Bombo Gracelyn, come back. Yes, Mama Dennis. Balik na dito sa Lady of Candles Parish. No, sa bago lang natapos nga Santos Kamisa. Kagkaupod ko subong very energetic. Si Monsignor Felix Paskin atan sining celebrator. No? Sining Santos nga Misa sining Domingo. And as always, Father, Monsignor, good morning. Good morning, Bombo Dennis, Bombo Gracelyn, mga kabumbo naton. Mayong aga sa inyo tanan. Today is Sunday, the Lord's Day. Kang Ginoo sa ayang adlaw. May matahom nga mga pulong nga ginapaalinton sa aton. Kag amo ini magkalipay kita. Magkasadyak kita. Ang una nga balasahon kasiling ang Jerusalem nga nagalalaw tungod kang iya mga kanakan ginbihag
magkalipay ng Jerusalem kay ang iyang mga kanakan magabalik. Kita man, kita bihag sa kaimulon, kag sa kapigaduhon, apang maglaom kita, maabot ang adlaw, nga aton banwang Pilipinas magakalipay, tungod kay maluwas kita sa sining mga kaimtangan sang aton kabuhi, nga naga-dehumanize sa aton, kag dapat isa ka kabuhi, nga magpalapit sa aton sa mahal nga Dios. Gani ining paglaom nga ini maghatag sing kalipay sa aton. Ay kaduha nga balasahon sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Ano ang ginakalipay ni San Pablo? Ang iya nga sabat amo nga ang marka sang krus ang Ginoo ara sa iya nga kabuhi. The scars of the suffering of the Lord Jesus Christ are found in Him. Kita nagakahadlok, nagalikaw sang suffering, apang para kay San Pablo, amoy niya nga source of joy. Kay paagi sa sina, makasiling adang iban, identified gid siya sa kay the Lord Jesus Christ, na mo ang manluluwa sang kalibutan. Gani, sa aton nga buluhaton bilang sumulunod ni Kristo, hindi kita makahadlok sa mga pagtilaw, kundi paagi sa pagtilaw nga ina, aton nga ginapahayag ang krus sang aton Ginoong Hesukristo. Krus nga amo ang kadalagan naton tanan. Ang ebanghelyo nagasiling nga ang aton Ginoo nagpadala sa iyang mga gintuton-an. 72. Ang tinaga nga 72 gakahulugan ina universal number. Sa aton pagpadala ang Ginoong Hesukristo as many as possible. Sa pagpadala sa sa pag-atender sang iya nga ginharian. Kay siling sang Ginoo, the harvest is rich, but the laborers are few. So ang atong Ginoong Kristo nagakinahanglan si marag-ubra sa iya simbahan, sa aton ginharian sang Dios. Kag ang siling sang aton Ginoong Kristo sa inyong napaglakat. Magsalig kamo sa providence sa mahal nga Dios. Ang tinagang hindi ko magdala sing kahita, hindi magdala sing kunop, hindi magdala sing sandalyas, kapakita nga sa aton nga misyon, hindi kita mag-concern sa mga bagay nga ini. Ang aton nga concern, amo nga, madala naton ang mensahe sang Ginoo, sang ginharian, sang Dios. Amo nang dapat sa sulod sang aton nga ulo. Dason ang siling sa aton Ginoong Hesukristo, kay pagkatapos ang pagbalik sa mga gintuton-an, gakalipay sila. Kay sa ngalan ni Jesus Christ, bisa na mga yawa sa kalangitan nagakahulog. Pero ang siling ni Jesus Christ, magkalipay kamo, kay ang inyo ngalan nasulat na sa langit. So, tanan kita, ginaagda sa aton Ginoong Hesukristo. Inasaligan kita sang Ginoo na magtrabaho sa aton sa ginharian sang Dios, sa aton simbahan, sa aton panimalay. Nga ginharian sang Dios dal-o naton dira nga mga kaupod naton magmangin Kristohanon, magmangin Dios non. Kag kun amoy ng aton ginaobra, magkalipay kita kay ang aton ngalan nasulat na sa langit. Mayong aga sa inyo tanan. Wow, perfect ka nami, no? Sang mensahe ni Monsignor Felix Pasquin Bombo Dennis, kada Domingo, kid. Salamat, kid, Monsignor. Happy Sunday. Okay, God bless, tanan nga kabumbo naton. Yes, thank you so much, kid, sa liwat. Kay Monsignor Felix Pasquin Bombo Dennis, baka namin nga pamukaw, no? Sa mga nagkakatulog pa, Bombo Dennis, hindi physically, o kung nagkakatulog dira sa mga katrin nila, kundi pamukaw sa aton tanan, no? So nagkakatulog taman nga kalag, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, amo to ang mensahe, no? Nga nabatian ta sini nga Domingo sa Santos nga misa diri sa Our Lady of Candles Parish. So, gikan diri ini si Bombo Grace din nabaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo!
Salamat kid Bombo Gracie Lobaton kay Monsignor Felix Pasquino sa Our Live Candle Parish, no? Sa ito naman isa Domingo, another Sunday naman mensahe, no, sa ato sini padala sa inyo sang Santos Misa pagi sa ato sini FB kag YouTube channels bumana sa ato sini dayalan sa inyo sini radyo 630 kHz. So dason nga Domingo danayon ba kita sa ato sini Santos nga Misa. So standby na kamo sa sunod nga programa ang Good Morning Philippines. Makalikan lamang pinaka-importante nga mga pahibalo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Philippine Standard Time. 3 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiran sa aton iyang pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya sang Domingo pet sa 3 kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Una nga Domingo sa bulan sang Hulyo. No, kag speaking sang Sunday, nakasimba na kita tanan bago lang gid natapos ang Santos nga Misa. Dre, no, ginhatag dulong namon sa inyo. Upod ang Our Lady of Candle Parish na si Monsignor Felix Pasquin. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong nga Domingo, just sit back and relax. Kami naman ang bahala sa inyo. Upod sa inyo mga kaupod subong iya nga aga.
Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis! Yes, good morning, Bomboan. How's your Sunday? Okay, good. Kanami, bumba sa Chimpot sa buong. No? Yes. Marami man sa ato sa buong first Sunday of the month. No? Bulan sa Hulyo. Hulyo na ta, kadasig. Yes, kadasig, Bomboan, no? No, kasano na Hunyo. This is July na. July, August, Ber. Yes. Until December na Kabalo ka, buwan. nagatamwa-tamwa na ni Kadasig si Juan, nagatamwa-tamwa na si Jose Marichan. Sunbulan mo mati mo ni kung aga mga Christmas Correct. Christmas song, Christmas carol Bomboan. Dasig lagi no. Kaya pag naabot sa bulan sang unang bulan sang Ber, daw ginabutong na pagkatos December pro. Yes. Bomboan. That's right. Nasa Saturday ang mga kauturan sa aton nga mga kabombo sa subong bulan sang Hulyo. Syempre, fresh na fresh Bombo Dennis, bagong administrasyon. No? Dasig lang sa mga inadlaw naton. Do kasano lang. Subong lain naman ang presidente sa pungsod Pilipinas. Bombo Dennis? Tapos lang anong katuig nga Oo. termino ni Presidente Rodrigo Duterte, no? PDR Bomboan, no? Tisubong si kuha naman si BBM. Presidente PBBM naman subong. Tapos na si Yes. PRRD. Yes, no? Si PBBM naman. 6 years dasig na. Dasig lang. Kadasig lang kalibong mo, Dennis, no? To kasan, lang man. Grabe, anom katuig. So, subong nga Domingo, syempre, it's July. Amat-amat, naging graduation. Di ba na una ang graduation, Bombo Dennis, sa mga private schools. Yes. Subong, ang mga public schools, no, iba nakatapos na sa mga kabombo natin. And speaking of that, karon mangin kaupod nato ng isa sa mga achiever gid no sa senior high school sa Negros Occidental National High School. Kay ti de Bombo Dennis, ginapatunan sang subong nga administrasyon nga dulaon ng senior high school. Or ginapatunan napa-review no kung dulaon or hindi no ano mga bentaha sini. So karon maging kaupod nato na achiever gid ni siya si Charito Radan with highest honors porting award sang bata Bombo Dennis mo. Gahakot award ni siya sa Negros Occidental High School. Cream of the crop paninga section, no? It's like kumbaga to ka special science. So grabing achievement niya. We'll see. Syempre, paanong hard work sa nga bata. Naglitoon tanawon ta. Para sa iya, may dako nga bentaha ang magsulod ka sa senior high school. Or tani, kung wala siya nag-senior high school, second year college ni siya. Pareho sa aton yung mga ginikanan, Bombo Dennis, gusto naton niya. 4 years sa high school, enough na, di ba? Kung ikaw ang koto, kahit kita gani, no? Because kalabanan yung mga ginikanan, naghahambal nga, hindi man tanan nga bata, magwa mo, no? Although okay, gid na, pero sa sistema, sa edukasyon, sa sistema, sa ekonomiya, sa sitwasyon sa Pilipinas nga sa kapigado, sagi, tapapalawig, eskwela, bata, taman, di ba, Bombo Dennis? 2 years pa dahil mong buwan, si Paros ang gastong time, gasto, tanan. So, kung manggaranon, taguro pareho sa Amerika, pwede ged, Bombo Dennis? Correct, si Pabla sa mga naglabay sa K-12, 2 years. Next year, graduating na. Sa college, next year, si Kajer College sa Plangit, may 2 years nag-spend sa junior at senior high Bombo. Yes, so amo na bala. Although, generally, sa na-istorya kung mga ginikanan, Bombo Dennis, kangay sa aton niya, dira kita ya sa 4 lang katuig nga high school, no? Pero siguro may mga ginikanan man nga mapabor man sa senior high school, depende. So, nakadepende ni tanan sa pag-review sang present administration. Kung bala Bombo Dennis, anong din ang dako? Anong resulta? Yes, din ang dako nga bentaha, may senior high school or wala. No, given sang sitwasyon sa Pilipinas, kita ya Bombo Dennis, we are not against ang edukasyon nga ginatawag. Sino bara hindi gusto nga ikaw ginikanan, damo ma-learn sang bata mo. Pero kukis may mga bagay nga okay naman lang na kay nga sa sitwasyon naton sa mga buhi naton diri sa Pilipinas nga sagi ta papalawig. Ti kita tanan nga prior na implementar ining senior high school, pila na nektuig Bombo Dennis ang senior high school, no?
nakatapos man. Ang iban nga ti kumakadto kaya sa luwas sang pungsod, ano ka lang ya dugangan mo lang ya imo ya kung may plano ka man gid ya nga magkadto no sa luwas sang pungsod no. So amo na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Karon na mangin kaupod nato ng isa ka graduate despite ya Bombo Dennis ang pandemic no. Grabe, with highest honor. Ginabasa ko lang ang awards ning bata nga niya si Charito Radan Habacuao. Grabe man nga ning bata. Tamaan kanami no, katutom nga klase ka bata. Kag magaserbe man siya nga inspirasyon sa mga fellow niya nga estudyante. Bombo Dennis? Yes, bumbuan kag karon man later sa aton program, of course, sa bulan kita sang July, no? May ara sa ginatawag nga National Disaster Resilience Month celebration. Bumbuan, no? Ipatpat ni karon, papatpat ni sa aton sining chief sang DRRM Division sa Office of the Civil Defense Region 6 kung ano ini ginatawag National Disaster Resilience Month sa Bumbuan, no? Kay subong nga chimpo buwan kay nanon taman no? Bumbuan sa mga gakatabo sa aton nga mga disaster, no? Importante man nga tanan kita diri may knowledge, may know-how, no? Kung paano ini siya gina-celebrar, no? Sa karong nga tuig 2022, no? May TMAC sabay bumuati pila naman ni ka anyos gina-celebrar naton po every July, no? Maning selebrasyon, nga ginapatikan. So ko po naton karon naton si Ma'am Alita A. Nogra, aton chief sa DRRM Division, no? Sa Office of the Civil Defense Region 6 sa kundiri sa may Western Visayas. Kaya ito halos tanan nga in-charge ng gobyerno, nag-upod na diri, involved, no, sa mga disaster response Bomboan. Yes. Okay, sige. And of course, this morning, Bombo Dennis, no, ang ining mga sporting events, wala man gid siya, di ba nagbalik-balik na gid man, no? Somehow 2 years makabataan nga. Ang mga contact sports, bala Bombo Dennis, do why gid na tigayon. Ang Pontevedra footballers, no, galibot ni sila nationwide, no? Gampang sila, ang pinaka-latest sa Cebu, papauli kani sila subong Bombo Dennis diri sa aton sa Negros, kay nagdaog sila. But then syempre kinanglan man nila ang suporta, no, sang LGU. So sa aton nga mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, may kaupod naton karon ng Pontevedra footballers din pag ginang ilang hampang, no. They're very young, mga elementary students, but gina-training na ni sila, no. So sa aton iyang mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, Bombo Dennis, initanan ang aton iyang mga tupiko diri sa aton iyang pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Hambal mo na gani. Na sa mga kabombo naton, Bombo Dennis, first Sunday para sa bulan sang Hulyo. So kitaya padayon kita nga maghatag ni sa mga kauturan naton sang Santos nga misa every Sunday via online mass. Kay kainsyende kita, no, Bombo Dennis, nga hindi man gid tanan abi subong despite nga tidok okay na gid sang sitwasyon naton pero nagakadto sa ano ni gani sa simbahan, no. So kalabanan tinaga online mass Bombo Dennis. Sakto na Bomboan, no. Ini para sa mga may mga especially sa mga old ones naton nga daw mabulubudlay na magsakay sa jeep, magkadto sa simbahan, no. Di sa aton online lang misa tagaan sila sang chimpo man, no, nga makabati sa misa tag sa iya ka Domingo. Kasi speaking mo buwas mo sa sports, na Pontevedra football team, no. Speaking sa sports, daw ka namin na bumbuhan sa ato sininga Panaad Park Stadium. Wow. No? Actually, preparasyon ni sa before ng pandemya, preparasyon na sa atong probinsya nga mag-host kita sa palarong pambansa. No? Kaya kitinabtan pandemya, muna nga wala kita maka-host, no? Kaya suspended ang mga sports events. Gani. No? Subong niya bumbuhan sa taga-pandemya, ongoing ang pagpatahom. Renovation. No? Baka namin na sa aton nga Rabi Rice Oval, ang grandstand, baka namin na bumbuhan. Preparado na. No? Kaya iniining like bumbuhan sa Ambal mo Pontevedra footballers, no? Siguro
sa sini nga mga panugod nga sports events basi di man kita makakuha sa mga potential naton nga mga atleta, especially sa football nga representar sa nga probinsya sa Negros sa Bumbuan. Yes, no? Kanami because nahatagan man siya. Kabalo ka Bombo Dennis, ang pandemic do ka, syempre ang aton nga first bala kumbaga nga impression ka negative. Pero kadamo manisang ginhatag nga tsansa ang pandemic, no? Imagine ang balmo gani ti kun wala yan nag-pandemic do hindi mo gid mahatagan blation nga ma-renovate mong Panaad Park and Stadium. No, kasi syempre permi siya ginagamit Bombo Dennis so natagan sa tsansa na panami. Panami ang Capitol Lagoon, no? Actually amo man yung mga bagay, no? So subong niya balik na ang halos tanan natagan tsansa ang pamilya Bombo Dennis nga maka tililipon, no? The first time nga hindi ka maka-travel, no? Pero nakabot kita sa punto nga na lockdown gid kita sa aton tagsa ka mga panimalay, no? So amo na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ini man ang nahatag sa panya sa pandemya subong yung Bombo Dennis do ay naman lang COVID. Di ba last time to naghambal niya do nagdamo naman pero anohon mo kay kala ano naman lang gali no amo na lang ginambal ang vaccination very very important. Kita mo igo niya hindi na napatal. Correct Bomboan no basta fully vaccinated ka na at least doon makita ma-prove naman ang protection ta against ning COVID-19 virus no at least efektibo gid kabumuan no speaking mo to kung may negatibo nga resulta ang pandemya kung tanaw mo sa other side to nakatag man bumuan may positive effect man bumuan no like si Timothy may chimpo ang members pamilya nga mag-inop danay naka-relax ang aton environment bumuan isipabla sa lakas ng tao pag lockdown jutay tawag jutay slakyan nakaguluhin hawa environment jutay pollution ang mga ang mga kabog dito sa mga bukal resort Bumbuan after sa Padilla nagtambok mo nagtambok market almost 2 years nga way tawo way ma-disturb ila habitat nami ang ilang tubo Bumbuan nag-heal gid ang environment ta Bombo Dennis nag-heal gid ang environment sa no ang Boracay nagtinlo ang mga beaches mga mga tourist spots kag tourist destinations naton no kumbaga ginhatagan gid siguro tsansa sang Ginoo nga magpakuway na yung Bombo Dennis kay ka-exhausted na gid so 2 years no so amo na dako man ang negatibo ni sang COVID-19 pandemic pero sa pila ka aspeto may positibo ni siya nga natuga although mga kabataan ta wala nakabalik sa eskwelahan pero Bombo Dennis kabalo ka despite that ang pandemic naghatag man na sa ila opportunity nga mag-learn despite sa pandemic kung paano sila maka-survive. Diba? So kinahanglan na, no? Kinahanglan na. So dako nga challenge but subong ya makahambal na kita Bombo Dennis nga we survived. Ara pa man na siya, hindi kita magkumpiyansa pero na-survive gid naton atong mga tiyempo nga do paghambal mo COVID ug perting nervyos mo kay abi mo mapatay ka na di bala amo man gid nang ginahadlukan ka nga magka-COVID kay abi mo mapatay ka na Bombo Dennis correct Bumbuan kag sa aton obserbasyon no during sa pandemic at least do nabalik ta bala ang itong disiplina Bumbuan pag silingsing pulis nga may curfew hindi magwa sirado mga baligyan sa mga grabing kubay kuting tao doon nagpatiman no at least doon na-impose na tawag discipline pagwa nyo sa balay dapat may face mask ka mo sundot ang protocol kung wala ang malang sing chichi britsin na sagad lagaw dra no at least sa siling nga pagi daw na balik na maliwat as ito na install taman naton nga self discipline bisan pa paano at least tao ko sa Bumbuan niya. Kung may guro COVID, ka ba, punggan mo tao mo kung gabi sila balay, Bumbuan. That's right, that's right. Amo man no? That is why subong niya, we can now move forward. Amat-amat lang ang mga klase Bombo Dennis, nagtalapos na. Although,
instead of supposedly June yan, nagabukas Yes, na ng klase. late. Pero na late lang siya. August. Oo. So, Saturday ang mga kauturan kag Saturday ang mga kabombo. Late lang siya. Pero at least no, amat-amat lang ni. So, maka face-to-face na. Ang dako ang possibility. Amat-amat, Bombo Dennis, no? And, amo na, Saturday ang mga kauturan. Kag again, this is now the new administration. Mayara sa local nga mga nagkambyo gid. Mayara iban na re-elect Bombo Dennis. Right. Ang national ta nagbag-o gid siya. Kailain na ang presidente naton sa pungsod Pilipinas. So tagan ta siya tsansa Bombo Dennis sa kadamo-damo sa problema naton subong pungsod Pilipinas after the COVID-19. Naga-recover kita sa pandemic. Kataas ang presyo sang gatong Bombo Dennis. Sa Martes mataas naman ang presyo sang gatong. Mataas ang gasolina pero daw mabuhin-buhin sa diesel. Pag gasolina ko bumbuhan sa sunod-sunod nga taas, ang buhin niya way gani ka 1/4, 1/3, 1/8 guro sa mga sinikay bumbuhan, no? Pila na ka saka nagligad ng mga sinimana, no? Galing okay man na. So, may mga pagnubo at least magka buhin-buhin. Takto na isa pag sa problema, no? Sa aton sining new administration, no? Paano isolbar, paano ini ang mapunggan bala ang sinita daw tripling epekto, no? Sa aton sa mataas ka presyo sang petroleum products. Singko niya bumbuhan dito na ma-deny sa ano panginuwala iya sa insya sa gobyerno ng way pagsaka sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon basta petrolyo magsaka may epekto gina iya bumbuhan, no? Sa una kibot kani ko ba mas mo ligad nagligad nga mga binula nagbakal ko klamay 40 pala tong kilong brown sugar ay pagbakal ko sa ligad kasi mana na kibot ko magsilika 40 kilo 1/4 pulo nabakal ko 1/4 bumbuhan sa Changi 17 pesos silik 1/4 bito nito nga 1/4 na saka ng klamay. Yes, terrible damo nga challenge Bombo Dennis sa new administration. Taas ang presyo sang gatong. Siyempre, may domino effect sa mga nagapanguna nga mga balaklon, no? Kadamo sa mga bagay nila nga dapat i-review, ining mga K-12 nga ini Bombo Dennis, and so on and so forth. Pero, siyempre, hatagan ta tsansa because redemption naman nila sa ilang kaugalingon Bombo Dennis, no? Although damo man to na namian sa former administration sang anay diktador, sang anay presidente nga nangin diktador ang tawagan ni Bombo Dennis kay during that time 20 anyos siya nga tuig nga uyata ng Pilipinas mo, no? Pero ang ato na diri siguro kita mo nga si former First Lady Imelda Marcos dagsaka gito pag proklamasyon, di ba? So meaning tatagan ta sila tsansa nga mapakita nila sa publiko ngayon mga pagmulay sa during that time sa election pamatud-an nila lawas nila Bombo Dennis di ba? Correct no kay may magambal mabuhan nga during sang time ni tatay niya lain man to yung tiyempo, lain man senaryo, lain man sitwasyon. Subong niya during naman sa time sa bata, tili man na chimpo, lain man senaryo, lain man sitwasyon bumbuhan mo. Mo na bla, siling ka puti depende kay sinaton ti bantayan kung ano mangin resulta no sa bago kasi sakto ng balbo kadamo sa mga challenges subong damo sa dapat alato bangon sulubaron nga problema diya sa pungsod Pilipinas talos tanan geti post-pandemic pagkadaan bumbuhan. Correct. Pandemic recovery kita. Yes, ekonomiya ta. Na usmod get. Damo. Ato bangon nila, especially sa ato sa mga pila ka mga nagapanguna, gini aspeto sa ato sini panghimanwa. No? Hindi na sa nasyonal, sa local, may araban mubuhan. No? May mga sulubaron man, nga masalita tayo makapahatag man kayuhan no? Sa tagsa ka mga constituent o tagsa ka mga pumuluyo locally, banwa kang syudad or sa probinsya man bumbuan with this iban sakto ng balmo nagbago administrasyon ay iban ta na re-elect iban nagbaylo malang sa posisyon na bumbuan. That's right no. Sige, so amo ning mga
alo to bangon naton sa subong nga bulan sang Hulyo hasta sa mga sunod nga mga tinuig Bombo Dennis, no? So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo Bombo Harold, mano kita balaanay, mapause kita for a while pagbalik sa aton nga pagpangalaga diri sa aton nga paraton tunan sa Good Morning Philippines. May kaupod naton si Charito Radan, ang isa ka graduate sang senior high school sa Negros Occidental High School with flying colors, na sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil lang gid ha, standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 ka tasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Balik na sa ato niya kapalatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines. Kag parayon niyo kaupod sa bungyang aga Bombo Ansin Tulsorilia. Kag Bombo Dennis Rubica. Sige, this time maging kaupod na nato ng isa ka graduate. Bago lang giding ilang graduation, no? Sang tinalikdan nga si Mana sa Negros Occidental High School, sa senior high school, Charito Radan. No? Di syempre, nag-graduate siya sa kadamuon man sang awards niya nga nakuha. So, mangin kaupod naton siya sa bunga agadri. Sa aton nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines, Charito Radan. Sir, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann, kag Bombo Dennis sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bombo Ann and Bombo Dennis. Kag sa tanan yung mga gapamati, kagatanaw subong sa Bombo Radyo Bacolod. Yes, no. You graduated with flying colors, gid, no? Sir, ginabasa ko lang din imo nga mga awards. So, with highest honors, Science, Technology, Engineering, and Mathematics, school year 2021-2022. So, kadamo-damo sa imong mga special awards and you're very active sa Student Government Council man, no? May mga may mga Olympics tanan hamba ko, wow. Kamusta after graduation? When was saan ugid ganing inyong graduation, sir? Actually, Bombo, naman graduation sang Thursday lang gid. Sang Thursday, sang Friday lang gid. July 1, 2022, kay na-divide kami into 2 batches, kay damo-damo kami daan. Bali, ang sa July 1, kami nga STEM and Humes, tapos sa July 2, which is kagahapon, ang mga TVL and ABM. We would like to say hello, of course, sa imo nga proud nga mama, gid, nga ara sa tupad mo subong, si Ma'am Radan. Ano ganing first name ni mama mo? Nancy Radan. Ma'am Nancy, maayong aga. Good morning. Good morning. Oo. So, ma'am, anong imo nga feeling nga ang imo bata, hindi lang gid siya nag-graduate, pero nag-graduate siya nga sa kadamo-damo sa iyang nga mga awards, no? Anong imo mahambal, Ma'am Nancy? Happy man halin sang una, si Charito, achiever man gid niya nga bata. Oo, ma'am. Halin din sa elementary. So, sang pagbunag mo sa iya sa kalibutan, nakahambal ka gid nga do ka alam gid ning bata ko nga ini? Okay, so sa ilan niya nga tanan nga magululuto daw siya lang gid niya nag-excel, habi Tood. Pila sila nga mag-utod, ma'am? Bali 5. Ikapila si Charito? 4. Youngest po siya. Youngest siya? Oo. So, ang mga magulang niya, kamusta? Sa Negros Occidental man na-graduate? Hindi. Dire lang niya sila sa Talisay Elementary School. Sa Talisay lang. Oo. Sa Talisay, taga-Talisay ka mo, ma'am? Actually, hindi kami taga-Talisay, taga-Sagay kami. Okay. Tapos, kay dire lang nakapangita obra si panahon sa first farmers, muna nga nakasaylo kami di, kay ari di ang iyang obra. Tapos ang mga kabataan mo dira na lang nag-iliskwelaman sa Talisay. Dire. Pero may isa kuya ka bata nga na-graduate na sa Sang Iya Elementary dito sa Sagay.
Kaya pag high school niya, nagpalit siya diri sa Carlos Hilado naman siya. Okay. Sa imo 5 ka mga kabataan, si Charito bilang youngest, si Charito lang gid ini ang naka-senior high school? Oo, ma'am. Ang the rest mo mga kabataan, 4 ka tuig gid sa high school lang gid? Oo. Oo. So dira ko pamangkuton takadira anay ma'am no before ko magbalik kay Charito. Bilang isa ka ginikanan nga, di ba may mga bata kaya nga nag-graduate sang wala na abta ni sang senior high school tapos si Charito naka senior high school. Kung ikaw lang niya pamangkuton bilang isa ka ginikanan kay ginapa-review ni subong ang senior high school it's either ipadayon sang subong nga administrasyon or hindi. Kung ikaw lang yang pamangkuton, ano ang mas dako nga bintaha? May senior high school or wala? Ang sa akon lang niya, mas bintaha, gid nga taning, wala na lang sa senior high school. Yeah. Kung ginikanan ka, tagsa ka pamangkuton ka, ma'am, amugid ng imo ihambal, di ba? Because, kung wala ni senior high school, si Charito, second year na tani. Senior college na siya. Oo. Okay. O galing kay may senior high school, tinadelay siya, tapos, mahambal mo, ma'am, nga mas nagasto na gid kay may senior high school? Oo, miss, nagasto gid. Nagasto gid kaayo. Kaayo gid. Okay, amo gid na ma'am kada pamangkuton naton maski diin pa. I don't know kung may mag-agree nga mga ginikanan sa senior high school pero kalabanan abis ang ginapamangkot naton. Kung nanamian sila nga may senior high school, kalabanan nagahambal nga tani wala na lang kahit nga bata namon college na ni tempo sa oras sa ano pa gid man sa gasto na. So that's why na. Anyway, balikan ta ka ma'am ha, si Charito anay. Anong imo nga feeling? No, nag-graduate ka nga hindi syempre kalabanan sa mga nag-graduate, very happy. Pero ikaw ya grabe pagid ang bonus mo. Kay kita ko damo kagid sang award. Hambal gani ni mama mo saktanan ka mo mag-utod sa tuod-tuod, ikaw lang man gid ang nag-excel. Nga man nga amo na siya, tutom ka man gid halin sang bata ka pa. Hindi ko sure kung totoo mo sa bata ko, miss. Oo. Kaya sa una, daw kakadumduman ko paman daw may ara, paman ko daw time for myself, bala ako nga daw indicate ko muna ka-focus on academics, kung kisa akong from time to time, nagampam ako mga computer games, kaya sa akong perspective, kung amo lang gina-alone, academics, and other things daw katama naman naguro ka stressful kag kung wala mo ko daw ka free time for myself. Pero dito sa tanan nga mga achievements na nakuha ko, I am quite thankful gid sa akong mga teachers in elementary and high school because hindi man lang ni siya atong mga amotong achievements, hindi man to ako lang gid nga hard work, kundi hard work man tas tanan ako yung mga coaches, nga mga teachers nga nag-upod sa akon para dito sa tanan yung mga awards na nakuha ko dito. Din ka siya nagsuguran tas ang elementary mo, din ka nag-elementary? Actually, nag-elementary ko sa Talisa Elementary School. Okay. Okay. Dito lang siya kay Kwan, lapit sa balay. Magtabok lang ako sa balay ko, ara to dason. And then, sa Talisay ka, pag-graduate mo grade 6, ano imo honor? Ako ang amon class valedictorian sa grade 6. So which means siya, halin sang grade 1 mo, ikaw ang first honor? Oo, ang bali mama mo. Ikaw gid yung first honor. So which means alam ka gid halin sang gamay mo hinablang may may ara ka sang study habit or wala? Wala man specifically or may study habit ka na nga dan halin sang gamay mo? Hindi ko sa ko na mismo nga ako guro study habits pero subong do pangisa do anong tawag do ka chill lang fan do hindi man gid nga super tutok gid kay kung
mayara man time nga amo na may gakalipatanon ko nga mga assignments during class. Tapos mayara man time nga amo na wala ko katuon sa mga tests. Ma'am, si Charito, halin sang gamaya, grade 1 pa lang siya. Gintrain mo na niya siya nga dapat maamuni nga time gatuon siya para ano man bala, no? To give inspiration sa iba niya mga parents or ano ka nga klase ka mama when pag-abot sa studies ni Charito, ma'am? Po, ay man ma'am, kay balaan mo, sang pagkatao ni niya, kay ang age gap nila sang ginsunda niya, 10 years. 10 years? Oo, 10 Lawig, years no? ang gap ang gisundan niya, oo. Do'y sunod. Pagkatao niya, nag-edad siya 3-4 ka tuig, ang mga magulang niya, kundi giliskwela. Oo. Kung ano ang obra sa mga magulang niya nga nagasulat-sulat, amo man na ang iya. Oo, amo man lang iya. Dayon, once nga nagsugod siya kinder o nursery, gipasulod ko siya nursery. Sang time na nag-eskwela na siya, may ara siya bata nga, amigo-amigo yung tubo-tubo niya. Kung ara sila sa sulod sa kwarto, ato yung isa ka bata nga, katubo-tubo niya, wala kaya pahimuyo. Siya yara lang nasa sa kwarto, maskin, nakasabad sa iyang classmate sa iya. Ano kagahod sa iyang mga upod sa sulod sa room, kay 3.5. Yes. Siya yung tutok, ginasaya siya maestra. Ay ginasigat pa disturbo. Tuod. So, once ara siya sa sunod sa kwarto, mafocus ida saya. Pero kung tapos na ang klase, kung maghinampang na sagwa, hampang man na siya. At a very sa kamay pasta. At a very young age. Elementary na siya. Okay. Ang mga maestra niya, ang comment for me na siya nagamba na sa akin nga di mo ni itago mo bata man matingala lang kung kisa nga amamhaw maamo ko na kay kung sa kami na lang mahuya sa iya nga aman maamo ko na kaya ang mga classmate niya kuno niya purti kagahod-gahod siya ya ara lang ginasa ko sa bangko niya ay ginasaya wala gid siya gagahod gilintra abis ang gahod. Ara lang siya sa bangko niya. Kung gisa, siya naman na ang ilikaw sa mga maestra, isa ino to sa iban nga class. Kaya ang iba niya mga classmate pang pinahan, anay. Tungod sang kagahod. Oo. So, at a very young age, inang makitaan, naging siya sang katutom, kag buot nga bata. Iba nga mga kids sa 3 years old, perti pa ng mga terek-terek, kadawaawos na bala, ma'am. Amo sina because na-train mo siya or amo lang gid na yang iya pamatasan? Amo lang gid siya guro, ma'am, kay tungod sang palibot, siya balago sa sulod sang balay namon nga mga magulang niya. Gatinoon. Okay. Kung nanobraw sa mga magulang niya gatuon ka sulat-sulat, amo man na obraw niya. Ikaw, ma'am, nga parent, mahambal naton nga ginahambalan mo gid yang imo bata nga tuon ka mo, kung amo ni oras gatuon ka mo, ga-impose ka gid sina. Oo, sang giliskwela sila, pag abot na sa balay, naghahambal ko na dayon sa ilang ang mga assignment niyo obrahon niyo gid. Kaya pagkatapos obra, hindi wala na, pwede na kamo na yung kahampang. Okay. Importante na, ma'am, no? Importante gid yung guidance tuod sang mother. Wala man kami sang may ipamana sa ila mo lang gid na. Oo. Importante gid kay especially subong, no, sa mga binikanan, Chris, pag abot sang bata ta or maski ara sa panimalay, gadget na lang, gadget. So, kung hindi nila sa kaugalingon nila nga dapat gatuon sila, so as meaning to say, hasta magdako, dalon na lang gidya nga wala na habit or wala na nagatuon. Tsakto na, ma'am? Oo. So, na-instill mo na sa mga magulang ni Charito, kag sa iya, growing up, nakita yan na. That's why nga, amo man na. So dako ang papel ta nga mga ginikanan sa achieve, kung ano na achieve sang aton nga kabataan, Ma'am Nancy? Miss Ida. Balikan mo ni Sir, ang imo bana, sino nga yung pangalan, ma'am? Ang tatay ni Charito?
Charito, ma'am. The third ni siya. The third si Charito? Bali, ang lolo niya, amo to si Charito Radan, Charito Junior, kag Charito the third. Okay. So ano ang trabaho gani ni Sir, ma'am? Subong miss ato sa sagwa. Gasagwa siya subong. Pero sang una, dali sa First Farmers, electrician siya. Tapos, saan siya naka-abroad? 2005. 2000. 1 year old siya. Oo. And up to now, abroad. Sa diin siya, ma'am, electrician man gid ang iya trabaho? Oo, kuan siya subong technician. Technician sa Saudi. Saudi. Okay. So basically, do ikaw gid galing nagiya gid kay Charito sa pagpadako ni sa iya. Oo, miss. Halin gid sang nag-kinder siya, nag-start sa ako gid nag-upod-upod sa iya. Pag-elementary niya nga may mga contest. Ako ginagaupod siya, gabugtaw kami na aga pa. Ay, tatlo kami na sa kundiin ng mga lugar, sa mga MTAP na, ng Metrobank. Nagkuhan kami na, pangayaw kami na kundiin nga lugar, pero yaman sa eskwelahan. Ako giniya nagkuhan siya, sport stage mother ang kwan. Oo, importante gito ang suporta nung moral support sang nanay. Bali ikaw ya ma'am sa balay kagidya housewife. Wala ka na iba nga work. Oo. So, that's why nga kundiin si Charito ara ka. So meaning, halin pa lang sang elementary, ano permi nga mga quiz B kag tanan ang ginaentrahan niya, masagad gid sa Charito sa math? Oo, dahil siya ma'am nagkuhan sa math. Ano man, namana niya ni sa inyo nga mga ginikanan or sa iya lang ni nagwa? Ang good ma'am, kay ang sa father side niya, daw kuwangin sila sa math. Achiever gid. Sa father side niya. Okay. So, halin sang grade 1 ni Charito, first honor, hasta subong nga nag-graduate senior high school with highest honor. Sa kadamo-damo ka na guro nga medalya sa iya natakod, ma'am, no? Ay, nakapoy ka magsaka sa stage. Ay, sang iba makapoy tuod, sang elementary siya. Oo. Makapoy tuod magsaka sa stage mo balik-balik, sige, takod ribbon kag medal. Oo, anong feeling sang isa ka nanay nga may amo ka gid na nga bata, ma'am, nga ka-achiever gid sa iya? Proud ka gid eh. May amo ka nga bata. Oo. Maski kung aga pasaway man. Oo. Anong mga ginapasaway ni Charito, ma'am, kay ka-achiever man sa iya sa kwan, sa academics? Ay, hindi mo gid sa malikawang ito sa mga technology subong nga bago. Oo. Okay lang ya sang elementary siya kay kwan lang to, wala pag-i-checkwan sa mga gadget. Oo. Subong niya, na may kwan siya, may cellphone na sa nga daan. Sa may hampang-hampang man eh. Oo. Struggle, tagid na ang mga ginikanan man, no? Ang gadget, nibla? Oo, dahil ang pulaw. Oo. Ang pulaw, ang ginaugtasan ko sa iya. So, samtang yara siya sa Negros Occidental High School, nag-board siya or nagapauli siya sa inyo, sa Talisay? Pauli lang siya, ma'am. Galing kay tito, from first year to fourth year, puli-puli gid sa kay ti pagka senior high, ay man wala man sila face-to-face. Virtual lang kamo na, modular lang sila. Oo. So, okay lang. Actually, lapit lang man ang Talisay, you know? Sa diin ka mo, ma'am, sa Talisay? Dirigid kami, ma'am, sa Tubangan, so elementary school. Oo. Dirigid dyan sa sentro. Pero oo, halos ang first year to fourth year niya, dito pa kami sa Pihak. Pero subong nagsailo na kami, maaari na kami dito sa may Pueblo. Okay. Sige, balikan ko ikaw, ma'am, ha, si Charito, anay. Halin sang elementary mo, achiever ka. So, which means, sa imo ya, dako gid na ang papel sang imo nga ginikanan kung ano man ang na-achieve mo, halin sang elementary mo, up to subong sa graduate ka sa senior high school. Yes, ma'am. Kay sa ila, gidaan, nagsugod ang tanan-tanan. Di sa ako, yung mga, daw sila gid nagsugod, tudlo sa akon sa balay. Kag, of course, ang ara ko sa elementary, kay sa high school,
ara sila Japan ka suporta sa akon hasta nga amo ni nakagraduate ako senior high school. Oo. Ang pagtuto mo sa eskwela, inablang hambal ni mama mo nga 3 years old ka pa lang, kung sa sulod sa klase ka very attentive sa imo amo na. Because amo nang nakitaan mo sa imo nga mga magulang. Hindi ko sure kung madumdum ko pa. Gamay lang da. Oo. Pero growing up, amo nang nakita mo sa sulod balay kun nga nagatutom ka man. Okay sa nakatry mo ka-attendaan mga defense ang magulang ko sa una sa sang college sa LCC do mga muna kung sago pudupod kung saga kakita ko man sila kada mo baka mi sa balay di na makita ko man niya kung ano mga ginapanghimo kis gali man ko. Ang imo nga pinaka-specialty gid di bala kumbaga ang nanamian mo nga subject math gid siya. Yes, ma'am, nagsugod siya sa math gid. So sa elementary ko ginaangkuan ko sa do ka interested yung figure out sa mga numbers kung paano sa work and all. Oo, mga quiz B tananti math kung sa math gani ikaw gid ang representative cha. Sang elementary, ma'am, yes, kag diri sa NOHS. Oo. Nga man nag-decide ka nga sa NOHS ka, ma-high school? Actually, ma'am, sa elementary, super undecided pagid ko kung din ko tani ma-high school. Pero until niyara ko, isa pagid ka-graduate from Talisa Elementary School nga do 2 years ahead siguro sa akon tapos amo na again katuan hindi kami personally sa elementary school kaya naghagad siya nga dikto sa NO ka nagambal sa nga namit ako ng mga opportunities dikto tapos kay namit ako no ang mga MTAP tapos mga sa Olympics tapos namit ako ng education dikto sa Negros Occidental High School kagaramon ako no sila amo na pagka tagin paminsaran ko man tapos amo na nagsulod ko sa Negros Occidental High School. Pagsulod mo sa Negros Occidental High School, sa special science class ka dason? Yes, ma'am. Sa special science class ko dason. Because you graduated nga valedictorian, taas grades, tapos di ba may ano na ganito tawag? May test. May test. Oo. Yes, ma'am. So pasado ang entrance exam para sa special science. Yes, ma'am. Anong difference? Kunyara ka sa special science class, ang ma-feel mo bala sa inyo nga mga estudyante compared to sa regular class? Actually, ang gina-think ko guro, sa amon guro sa special science class niyara lang siya additional nga programs nga intended gidya nga align gidya bala sa mga science. For example, sa amon compared sa regular class, niyara I think 8 subjects. Sa amon may gina-add nga 3. Which is tapos for example ang isa gida is research na at grade 7 ginapa-help na kami gina-train na kami pa how to write a simple research paper do mga kuan-gid tapos as tama grade 10 kami ang mayamo gina may 3 gina ka subjects 3 or 2 ka subjects na gina-add sa amon nga original set of subjects. And to you, para sa imo, you consider it nga kung mga research mo na do ka burden or para sa imo mas na challenge ka kag nanamian ka cha? Funny siya, ma'am. I think of course kina-add na siya sa amon yung mga subjects may gidya struggles nga involved dira. Pero sa amon gid nga perspective, we are very grateful nga may amon ang mga subjects sa amon nga curriculum kay for example, sa research, ang na-realize namon nga ang mga research papers na gina-write namon maka-help gid sa amon nga future. For example, do kay tungod natudloan na kami earlier how to write those research papers and tong mga research topics, do pa na kami. Do may idea na kami pa na magsulat mga research papers. Do may ara na kami idea and sense kung paano na siya i-write namon. Pag mag-conduct mga science investigatory projects, dumayara na kami ng mga ideas. So being in the CREAM or special science nga class, mas
ano ang na-learn mo? I mean, dapat may extra effort ka gid sa Yes. imo nga pagtuon. Yes, amo ginawa kay ang sa amon to sa special science class, though kay nagsugod kami as 3 sections, though pila kami sobra kami tuguro 100, and from time to time do wala mayo may gadugang sa amon sa grade 8, grade 9 kag grade 10 kasi lang dagdag na dagdag bali kung may kami may teaming grade, for example 85 to siya sa amon yung time miss kung hindi na namon ma-retain madagdag kami nga makadto kami sa regular class. So na do may ara do sa amon do kamo nagtawag do ka pressure nga para sa amon, pero do ka good man siya nga type of pressure nga for us to continue our studies as a grade 10. Anong ginahimo mo kay may extra effort? Paano ka nagatuon? Gaseparar ka sa amuni nga oras para lang to study? Ang sa ako, nang ginobra ko sa I think sa junior high school ko is though be attentive get in class. Kay for kung digto pa lang samtang ga-instruct na mga teachers, for example gatudlo pa lang ang mga teachers kung namati na gid do ara na gid do may ara na gid ko bala idea sa pag para tapos ang mga tuon nga obrahon afterwards do ka na lang do ka follow up refresher na lang be santanan yung mga lessons nga nakuha na mo dito sa amo to nga session. Okay. So tapos nadala mo na siyang habit up to nga nag senior high school ka. Nag senior high school. Yes. Kikainagin pamangkot ko ni kay mama mo. Kung si mama mo lang siya ang pasugtan, mas nanamian siya nga wala senior high school. Kamu nga estudyante, especially you, no? Do you think advantage para sa isa ka estudyante, damo advantages kung may senior high school, may grade, 11, nasa 12, no? May grade 11 and grade 12. Yeah, correct. You think mas damo advantages or mas damo disadvantages? Kag pwede mo na siya ma-enumerate ang mga advantages kag mga disadvantages. Disadvantages. Yeah, para sa amon. Sige, cha. For the disadvantages, of course naman, siya may era additional na 2 years. Pero I think pero kay ang akon giguro nagsulod giguro sa akon ang mga tapos another pagid sa disadvantages is expenses kay dugang magasto nga 2 years sa curriculum ang gasto pagid. Of course, naman mga another set of ulubraho naman din nga sa mga students. For doon mo lang siya madumduman ko as disadvantages. Pero for the advantages naman, miss, for example, kay dito sa grade 11 and grade 12, kinatudlo na mga pagid. Though, ang sa ako, yung perspective, do ang grade 11 and grade 12 is do preparation pagid sa college before pagid makadto sa college do bale do ang ginatudlo da ang mga subjects wala man siya ginatudlo sa junior high bale do ka dugang pagid nga before kami magkadto sa college. For example kay sa special science class kami daan miss may ara kami mga research subjects, mga advanced chemistry subjects. Sa regular nga class wala na siya ginatudlo, miss. So, magkadto sila, for example, kung sa regular class nga perspective, magkadto na sa senior high, dira pa lang itudlo ang mga mas dalong pagid nga research subjects, research topics, mga advanced chemistry. So, amo na siya guro ang akon, I think, nga advantages sa grade 11 and grade 12. Kag do amo man na tani ang aton nga i-consider nga sa grade 11 and grade 12, do hindi lang siya tanan puro mga disadvantages, meron man siya mga advantages as well. Kag amo na I think is amo na isa sa mga main advantages nga may ara ang mga topics na ginatudlo do ideal gid siya as preparation before dani magkadto sa college. For example, ang mga research topics, mga advanced chemistry subjects, calculus, ginatudlo man siya dito danay sa senior high before magkadto sa college. Kag amo na siya nga advantages at the expense nga amo na may duha nga extra nga
nga years sa high school. Kag ang mga expenses mandason niya gakon after sina mga travel expenses, mga boarding nga students, wala na siya nga So to you, Cha, mas nanamian ka nga may senior high school for you? Sa akon, ma'am, do may okay sa akon Okay, may sa imo. araman senior high school kay ang mga natun-an namon sa special science class do refresher course na siya sa mga natun-an namon sa junior high school, and also para sa mga wala man sa special science class, given mahatagan man sila opportunity to learn those topics and ang mga subjects before the mag-enter sa college. So for which you, is also useful man yun. Yeah. For you, Cha, meaning mas makahambal ka subong nga prepared ka sa kurso nga kwaon mo. Yes, ma'am. Mas I think prepared ko sa kurso nga kon. Okay. Kay aside man dira sa senior high school ni ara man mga dito sa NOHS ni ara kami siya mga tawag do ang amon nga school administration gapa-help man sa amon paano kami mag-decide sa mga career choices na gusto ko naman in the future. And also may ara man mga representatives from various colleges magkisaga kadto man sa amon nga campus para maghatag deliver kung ano ay ang mga benefits nga makuha kung magsulod kami sa mga amon ng course sa ilang mga college courses do ka amo na siya. So sa pareho na sa imo kag sa mga fellow mo nga mga students, grateful ka mo nga gin ano ni sang gobyerno nga mayara sang senior high school gin-implementar ni siya, Cha. Yes, ma'am. May ara kon. Oo. Grateful kami kay kuan siya do na tungod sina I think do mahatagan pagid kami do equal opportunity to learn more and to learn deeper before kami dani magkadto sa college. Oo. Ang imong di ba lain-lain ni siya, Cha, no, sa senior high school, may ano bala? Yes. Ano ni siya gani? Ano ni pila ni gani ka mga ginapilian yung nga diin ka mo dapat magsulod? Bali apat na siya kabilog sa amon. Ang Okay. una is STEM, Science, Technology, Engineering, and Mathematics. Amo ning Ang imo, ikadua, STEM imo. Amo ni siyang amon. Yeah. Ma'am. Okay. Then HUMS, which is Humanities and Social Sciences. Okay. Ang ikatatlo is TVL, Technical, hindi ko sure kung correct, kasi Technical, Vocational, and Livelihood track. Okay. Next is ABM, Accountancy Business Management. Alright. Nga as STEM ang ginpili mo, Cha? Sa STEM kami nagsulod ni Sky, of course, salin na kami sa special science class. Kag, amo na, naglay na nga akong interest in math and science. Kag, of course, kaya nga akong daan gusto ko on nga course in college is civil engineering. So, I think STEM get ang ideal nga course para ang strand para sa ako. Okay. Cha, balikan ta ka kay matapos na ning time ta sa Zoom. I will send you a link kay istoryahan naton ang plano mo nga civil engineering na upod, of course kaupod ka mo gyapon ni mama mo, pero ano ko lang na ano ni gani makat lang gid kami sa imo and then hatagan ta kasang link, no. So okay na Bombo Harold, no, sa tapusan ta kay isa ta ka link. Okay, sige. So meaning to say kung si mama ni Charito ang paghahambalon just like other mothers, no, normal na nga reaksyon gid nga kung ikaw gusto mo ti apat ka tuig nga high school kay ti given sang situation naton sa Pilipinas, sa kagasto amo ning sitwasyon naton, so apat ka tuig sa high school sufficient na no, kay ti sa mga nauna-una sa batch na day Charito pareho sa aton Bombo Harold way naman taya kaagi sang senior high school. But kung sa kanday Charito ang pamangkoton kag sa iban nga mga estudyante, kung sila naman ang pamangkoton, mas to them mas bintaha kung ano na lang gid
may preparation gid sila anay, no? Mayara sila sang preparasyon kay ang depende ni giyahan kani kung anong nga course tuod man ang imong kwaon. Just like kanday Charito pareha sa iya kay gusto niya ang kurso is civil engineering. So that's why dito siya sa STEM. Apat to katuig is like civil engineering, sa humanities, sa vocational, and sa isa pa gid, no? So meaning apat ni. So sa STEM siya ya. No? So, mahatagan mo to, ano gid lang gusto mo, which is okay gid, kaya nga, anong gusto mo pag college, no? So, meaning, dire ka daw sagad ka sa math, gusto mo mag-engineering, dire ka sa STEM no? So, dire ka sulod. So, and then, para preparado ka na pag first year college mo. So, actually, ang senior high school, wagid ni may malain, syempre additional ni siya yung matunan sang mga kabataan. O galing ang kontra na lang gid niya bla. It's about, ano lang gid ang tiyempo kag ang gasto. Kay kita diri sa Pilipinas, to ka pigado balaya sa aton nga pungsod bala. No? So, amo na, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. That is why nga mahambal ka gid nga tani kun wala ni senior high school na tapos na ni second year sang bata na third year na ni siya pa college na ni siya. So amo gid na, no? So kung kamo abi nga mga ginikanan nga nagapamati subong. Kay we are discussing this, no? Because gusto naton mahibaluan man kung ano ang reaction sang publiko, no? Sa pagtuon subong sang gobyerno nahanungod sa senior high school. Before going sa to some imong plano sa college cha, so ginapa-review subong sang present administration kung dulaon or hindi ang senior high school. Anong reaksyon mo dira cha? Reaction kung dulaon gid senior if high ever. school. Kay ginapa-review. If ever, siya just like what I have discussed earlier, ang sa mga pros and cons, lesser na mga expenses. Pero ang hindi ko sure kung anong changes nga matabo kay pag sulod na mundaan sa NUHS senior high school, may ara na nga daan senior high school. Wala ko idea kung ano na ang mga programs mandaan before. So, kung akong pamakoton, hindi ko gid ma-compare kung ano ang ara bala sa curriculum before K-12 and hasta nga ara na subong ang K-12 do hindi gid ko maka-compare sa duha nga curriculums. Pero kung akong pamakoton, kung madula magituod ang K-12, may direct na diretso na college dasig na tayo magpa-college sa mga incoming mga high school students. Pero wala ko kabalo ko ano ang mga changes or kung may ara man gid siya tuod kumbaga sa aton ka side effect kung iya mo na ibalik naman sa regular ang curriculum. Okay, of course, just like the K-12 kay the old curriculum may ara man sila pros and cons daan. Okay. Siya, balikan ko si mama mo, si Ma'am Nancy. Ma'am, ang ining kurso nga kuhaon ni Charito sa iya nga sa pagbukas ng klase, pag college niya, gingiyahan mo ni siya or iya gid ni choice? Iya gid siya, Ma'am, choice. Ginalawag-lawag lang ko sa galing nga madoktor ka na lang. O ma-medtech ka na lang. Ay ti wala sa atong pamilya wala ta medtech or doktor man kasi tatay niya engineering man. Ang iyang mga magulang, ang isa commerce, ang isa accountancy, ang isa architect. Kasi ko ikaw malain ka naman tani course. So iya gyud gusto ang masilbil sa tiway may mo. Support na lang. Gamatter na siya, ma'am. Pero nasa aton syempre nga mga ginikanan, debla hindi ka namin man kung mag-doktor ka or mag-amusin na. Pero kung ano ang gusto sang bata mo, kung ika sa imo balaya, ma'am, baski gusto mo siya mag-doktor, kay gusto sa bata mo mag-engineering, dira ka masuporta sa gusto niya. Oo, ma'am. Kay kung panunta lang balang ikwanta ang atong gusto sa ilang, daw wala giguro
Mayo. Oo. Siguro maayo ang atong gusto ang ipakwanta sa ila. Oh, so ikaw bilang mother, masupport ka sa iyang nga gusto. Oo. Oo. Sa mga kung ano ang gusto nila, supportaran na lang gid. Sa mga kabataan mo, ma'am, ang ila na nga kurso nga ginkuha, ila na choice? Nag-architect, Oo, ma'am. Ila man. Oo. No, amo gid na siguro, no? Kay kung ang aton gusto ituman, basi kung magtinamad la magtuon. Magtinamad, tida ka useless lang, do ka gasto. Oo. Sakto na. Wala nga ipatuman ta sa ila ang aton gusto, dayon matinamad sila eskwela. Oo. Wala. So, wala gid mo yeah. Tsa, kumbaga kung si mama mo yung pasugtan, namian siya magdoktor ka or amo ni sa imo siya nga aamo ng course na ginpili mo? Sa civil engineering, itihalin sa una, daan, ma'am, may ara kami, curious kaya kung paano ginapatindog wala mga buildings. Okay, sa una, hanggang kadamdama ko pa na sang bata ko kung ara kami, magsakay kami bisiris, pasagay. Aray ko pero sa pinakapunta, sa may lapit sa may bintana, wala nga bangko. Kaya obra ko lang natulok, na nasa tanan-tanan yung mga agyan naman yung mga buildings. Kag, sang una, do may aragit ko, do may hilig ko kung paano bala may makita ko ang building paano siya ginapatukod, paano naihan mapatukod. Kag amo na sa una mera ko mga hampanganan ng mga Lego sets kung gisadra ko ginakuan ko paano na sila ginapatukod. Kag sa do amo nagakadala ko naman lang siya sa mga hobbies ko, for example naghampang ko Minecraft sa do naburingan ko gintry ko create do ka replika sang school namon sa Minecraft do ka amo na siya wala. Okay, sa kakadala ko naman lang sa mga hilig ko. Oo. Okay, that's why gusto mo gid mag-civil, mag-engineer Yes, ma'am. Oo. Despite nga, tiyon pa, kung mag-doktor ka, syempre kabalo gid na sa mama mo nga kaya mo gid siya kung sa academics lang yung paghahambalan, no? Pero ikaw wala ka da interest sa medical. Medtech, doktor? Daw wala. Agad ma'am, kay isang una do, ano man, isang gamay, kung makakita ko, dugo ka palang lapse ko. Okay. So, diin ka ma-eskwela sa college? Sa college, sa Kamsu, Carlos Salado Memorial State University. Oo. Nga man dira ang ginpili mo siya? Kay to siya, based din sa mga kabatian ko, kag sa mga teachers ko dito mo ko nila gin-refer nga namin tadaan ko na ang civil engineering program nila. Oo. Kag to based pa lang to pag-take naman sa mga isang application forms daw gaka-sense ko naman nga sa mga interviews daw namin ilang program dito daan. So pasado mo na tanan-tanan ma-enroll ka na lang. Gawait na lang kami sa mga text halin dito sa university para for enrollment naman. So excited ka na siya? College ka na? Actually, wala pa gani nag-sink in sa ako, graduate na ako. Kay after sang graduation namon sa July 1, kaya first na nga daan sa duwa ka batches bala mamamon nga after graduation namon nagbalik pagid ko sa school the next day. Wala na ko ga-wear uniform, ga-wear naman ko sa amon nga type B sa SSG kay ma-document pa kami sa kwan. Kay subong daan ako pa ako pa Japan mainly ang help manage sa amon nga page sa NOHS SSG. Wala ko pa na let go ang mga responsibilities ko from SSG sa school paper namon. So, feel ko dumabalik-balik pa ako sa school. Wala pa dyan po nag-sink in sa ako nga graduate na ko. Ga-enjoy ka gid siya, no? Yes, ma'am. Hamba ko ga-enjoy ka gid, no? You enjoyed being the government council nga kagani subong sa inyo government council? Vice President. Sinong inyo nga presidente? Si President naman subong si Colleen Kate Malaga. Upo di kami na magpan sa mga projects, plan out sa
gakatabo sa student body. Oo. Tapos ga-enjoy ka sa mga trabaho mo sa school paper. Di ba Yes. iba niyang mga kabataan, syempre to them, gusto na lang na nila sa balay nila kay mag-games to, mag-computer to, pero ikaw, you really enjoyed nga. Sang amo na nga. Enjoy mo magbalik-balik sa school ka, kuan. Kay amo na, ang sa akon in a sense daan, for example, sa amon nga batch, kay kami gidaan nga batch ani guan sa pandemic, dito sa NOHS. Amon nga batch gid ang wala kagay moving up ceremony kay do gulpiada man mo kay do days an experience daan naman ma'am sang March 13 do ara do ka normal ang gid nga school day kag tanda pa naman galibot pa kami panghatag warning sa COVID-19 nga nga pandemic nga abi na do gin-treat lang siya namon as amo na do after COVID do after pila ka weeks madula lang. Then March 13 nagpuli kami gulpi na nag-lockdown. Do abi namon 2 weeks lang, dugay-dugay nag-months, tapos do naglapit na isa ka tuig nga wala na kami dasong kabalik sa eskwelahan. Di amo to ang ako ng mga some of my extracurricular activities sa NOHS Guild, sa NOHS SSG kag sa ang amon man yung mga school paper do amo na naging gamit na siya namon as venue para do mag-connect kami liwat sa isa kag isa sa mga innovations. Kay of course wala gidaan quarantine, tinir lang kami sa balay. Kag amo to seeing how the NOHS Guild has performed, kada kita namon nga amo na daw man mega ka-relate sa content nga ginamake namon sa mga articles na gina-write namon. Do ka fulfilling man on our part nga amo na nga ang mga ginahimo namon ni ara positive impact man sa iba nga tawo sa mga school. Oo. So, syempre, look forward, ginamon nga pag-college mo, ara ka na sa CAM. So, kabalo ko kung ano kaka-active diri sa Negros Occidental High School. Amo ka man sa Carlos Hilado Memorial State. Nga kanami, because university, nagid siya subong siya, mag-graduate ka mo, university, gid siya ya. Yes, ma. Okay, bago lang gid sila na kuhanda. Okay. Before ko kwao ng mensahe nyo ni mama nyo, no? Pwede mo ma-enumerate ang mga awards mo nga nakuha, cha? So, by the way, ang inyo nga ang graduation nyo, nag face to face gid dyan, no? Yes, ma, nag-face actually ang kabalo ko na gito natabo sa school namon, pero ang original gito tani nga plan daan ma'am is virtual. Kag amo to after sina do nagkuan kami dason do nagkuan man sa amon nga virtual lang amon graduation. Di wala man kami ka moving up, tapos amo na ang amon graduation bilang on the way na namon mag-meet sa amon nga upod sa una sa school, tapos naging virtual. After sina may ara to nakita man namon dason nya damo man sa amon yung mga schoolmates nga gusto man tani bala mag face to face ang graduation kay may ara kami isa ka post sa dito sa amon nya ginnig sa SSG nga ang aim lang kita ni is mga musta lang tani sa mga estudyante and all, pero ang after sina ang mga innovations do ginbahaan nila comment nga do kwanta ni manifesting nga face to face na lang tani ang graduation. And of course, do amo man tani concern man sa mga parents namon nga kay wala kami ka moving up. Wala daan moving up nga ceremony nga natabo sa amon. Di kabay tani gaan na lang kami another chance nga kuan nga maging face to face ang amon nga graduation, or may maskin nga may ara lang mga regulations or maskin tungaon ng tani ito batches ang amon nga graduation basta face to face ng tani. Kay do amo na lang na ang last sa amon do na ng last memory namon before kami mag-leave NOHS. We are very thankful nga na-allow na siya sa amon niya school administration. Yes, na-grant siya sa amon. Yes, no. So kanami gid no. Kay syempre kanami gid ang feeling nga makasaka ka mo sa stage, no. So at least nahatag na sang administration, sang eskwelahan kag napahanugutan ina nga maka face to face graduation. Although medyo limited lang. Anyway, mabalik ko kay mama mo siya. Ma'am, una,
Mangayo ko sa mensahe mo sa mga fellow mo ginikanan, no? Syempre the way nga, although kita ang mga kinikanan, syempre hindi man ta perfect amo na, pero bilang inspirasyon, bala nga pareho na may bata nga kaangay ni Charito, nagdako siya nga amo ni. Anong tips nga mahatag mo sa mga ginikanan kung paano nila giyahan ng ilang mga kabataan, ma'am? Ang isa giguro permi sila nga pahanumduman, i-guide sila. Kung ano ang ilang gusto, suportaran. Guidance with the rule. Ma'am, anong message mo kay Charito? Subong tapos na ng senior high school, kag ma-college na siya. Oo. Ang mahambal ko lang siya, message ko siya, kung ano siya ka-active sang high school siya, tani paglabot siya sa college, iyan na lang i-listen niya, ibuhin-buhinan niya, kag mag-focus sa tani na lang sa iyang pag-eskwela. Kaya ang college kag ang high school, hindi parehas. Okay. Oo, ginahambal lang ko gid siya. Kay isang sino nga high school ni siya, na obserbahan ko siya nga daw, ano ka daw, gid bala sang iyang mga at now, extra. Pinagahambal ko siya nga kadam, siya mo extra, masarangan mo pa na. Paano ka makapokus ang iyong academic kung may kadamo siyang iyong extra? Namita kayo, kung siya nga masking kadamo sa niya extra, ang iyang academics na wala yung mga ginapabayan, kag daw na-enjoy gid sa bala. Oo. Nag-enjoy sa galing kaya mo lang naisin ko tani kung ang imong academic, ang imong galing nga extra, wala mo lang ginpasubrahan, siguro nakaka-focus pag ka maayo sa imong academic. Kung maskin amo sina gani nga sobra-sobrang academic niya, daw ginambala sa premise sa mga guling, hapaan mo na lang ginatanan nga academic na, ay nga extra. Kadang tamo, paano academic nimo? Maayo man, kasi highest honor gyapon. Highest, oo. Yes. Oo. Nami, no? Kay kanami man kay balance. Kami sa ino. Oo, kanami man tani. Galing kay puti. Daw napabayaan niya bala pag idang iyang health house. Ay, oo. Ay, permission ka pulaw. Tungod nga, may deadline siya nga talapos ng amusini. Oo. Okay. Sige. Salamat, Ma'am Nancy, ha? Balikan ko si Charito. Cha, ano ganing mga awards? Ginpaayawan mo sa mama mo sa ka-stage? Anong mga awards nga nakuha mo? Wala naman lang ako kay Kuan, dito daan sa mundo, hindi na pwede ka sa ka-stage. Bale, daw kami na lang makuha sa mga diploma sa ka-stage. Okay. Picture, tapos panao. Okay, as much as possible, kung na tayo, minimize lang ang do person to person yung contact dito while graduate. So ang mga medals niyo paano? Gintakod na lang gid siya? Dito sa mga graduation, isa na ka medal, amo siya ang with highest honors. Kag may ara ko isa ka do special award nga na-receive tungod sa akong service sa school. Pero ang iban to yung mga achievements mo to yati, amo nang nakuha mo. Ano tong mga achievements mo pagid? Ikaw ang highest honors, isa sa mga highest. Pila ka mo highest honors, Cha? Actually damo kami, ma'am, sa amon niya track. May araman sa iba niya mga strands, pero more do damo gid sa amon sa STEM. Kung mag-highest honor ka, pila imo nga average na? Ang imo general average, ma'am, is higher than 97.5. Kung round off mo siya 98, kakaama na siya. Oo, grabe no. Nakuha mo na, and then you are the, hambal ni mama mo, daw ginahapaan mo ng tanan, ikaw ang sa student government ka pa. sa school paper, ano pag itong mga, mo siya, mga nakuha mo? Sa amon nga school paper, ma'am, ako ang amon nga layout artist. Amon ni galing ginako na naman, kaya ako na lang ang remaining layout artist niya doon na train gid. So need pagid may ara kami tudloan tani before kami tani mag-graduate. Kay ginaano nyo pagid na cha, no? Gina-worry nyo pagid ang amo sina kay do gusto nyo may ma-continue gid ya.
may ma-continue gitani okay of course do kalain man nga bayaan walang gulpe bala nga daw pamiga kinanglan sa mo na nga posisyon. And then naguro ang siniguro mga grade 12 do naging member ko sang technical working group sang various nga mga celebrations and events this NOHS at to name the few, Science Month, Values Month, ang Mathematics Month, kag recently naka-help man ko sa ilang sa recognition ceremonies ng NOHS, nag-help ko create sa mga graphics, kag i-edit sa mga inupagwa sa live stream sang school. Kag I think it is a very big opportunity and also a privilege nga to work with the school administration sa mga dito sa mga Lebraon sa NOHS. Also, may araman ko mga awards nga nakuha sa science, sa mga research fairs na sa mga research fairs kag sa mathematics naman ang moto siyang MTAP kag naka-intraman ko sa mga math olympiads. Kag I was also been able to receive a grant award sa National Science and Technology Fair conducted last year virtually. Wow. Nakakaya man ko interest sa National Schools Press Conference sang may ara pa face-to-face. Nakakadto kami sa Pangasinan. Ano pa gid man? Dili ako sure sa damo sa iba. Nakagyo ako ma'am I also became the first boy counselor at the Boys and Girls Week sa mga face-to-face in the year 2019. Though ang natabo na siya ma'am is nag-serve kami as counterpart sa mga public officials sa Bacolod City. Sino to imo nakatupad sa session hall nga counselor? Si Counselor Kanotan. Alright. Mga tayo. Nakapot ka kasi. Oo, kakakita ko na sa session hall may Boys and Girls Week na, no? Amo na siya. Upod kami sila for 1 week. Gatupad gid ka muna mag-session. Yes, ma'am. As much as possible, though, siya learning experience pero ito ko pakabalaan kung ano mga ginubra sa ato mga public officials. Yes. As much as possible, though, great opportunity to ask many questions as much as possible, mga concerns kung how do things work dito sa ila sa government. Yes, kanami siya, no? Syempre kung ikaw pareho na may bata kang amusin na do kanami batyagon sa isa bala ka ginikanan and kabay pa nga ma-continue mo na hasta mag-college ka. Well, we are looking forward to that and kabalo ko damo ka pa ma-achieve. Panugod pa lang ni sang imo nga sang dalan pakadto gid sa imo nga kadalagan sa ulihi. Anong imo mensahe siya sa mga fellow mo nga mga estudyante? I think sa mga fellow kong estudyante, ang mahambal ko gid is there is nothing much more fulfilling than doing something gusto mo gid obrahon sa iyong mga high school. And there is one thing I've learned sa high school, hindi lang siya all about academics, and all. Damo ka ginaday ang academic experiences. Friends, mga teachers, mga drama makita, damo pag ma-experience except sa academics alone. So as much as possible, samtang ara ka pa high school, seize the moment, take as much as possible while wala mo man gid ginapambayan being imo mga academics, seize the moment, take every opportunity na makita mo, for every opportunity is a time for us to learn, kag isa tala na mabatunan. Kag do what you want to do in high school nga do everything nga gusto mo obrahon to make sure nga kung mag-graduate ka with no regrets bala do ka una siya tani. Kag do mag-make nga ang imong high school
maging isa ka core memory gid balang madala mo hasta nga magtigulang ka na gid. Yes, oo. Tsa, ano mensahe mo? By the way, sa imong mga teachers, no, tagad-taka opportunity, sa mga teachers mo sa Negros Occidental High School, especially sa pag-graduate ni Subong sa senior high school, anong mahambal mo? Actually daw, binula sila. Hindi mo no sa Negros Occidental High School, ang pati sa mga teachers sa elementary, kay, for example, mga natinunan ko sa MTAP, sa mga math Olympics, digdo ko man nakuha sa elementary, tapos na further enhance pagid sa nagkuhan kami sa high school. So, to name the few, excuse me, kandi Ma'am Segovia, Ma'am Parenyo, Ma'am Emilia, kandi Ma'am Kalahatian, for example, Ma'am, tapos, excuse me, dala. Sa high school, for example, kanday Sir Gore, Ma'am Villagracia, Ma'am Prat, Ma'am Galiego, kanday Ma'am Blanco, Ma'am Asida mo, gid sila, Ma'am so, super sorry, hindi ko ma-mention tanan. Pero I'm very thankful, gid, sa tanan yung mga lessons nga na-learn namon sa inyo, sa tanan yung mga opportunities na ginhatag nyo sa amon, kag, also seeing nakagraduate kami is also an evidence get sa tanan yung mga na-instill nyo sa amon yung mga lessons, hindi lang lessons sa academics, hindi mga life lessons man yung natudlo nyo sa amon. Kag amo na siya ang nga graduate na kami, which is this is an evidence and we are very thankful for kay tungod ni sa ila pagid nga mga dami makangkisaga kakita man naman ng ilang mga struggles while teaching hindi kagdra man naman na-realize nga during high school hindi man lang kami ang struggle mo sa hindi lang kami ang face hardships kundi sila man. And ang mga diploma nga ma-receives na mo, mga awards nga ma-receives na mo, dinadedicate man namon sa ila. And I am very thankful gid sa inyo mga tanan. Cheers naman. Siyempre, Cha, sa imo mama, kay papa mo, no? Kay papa, kay mama mo. By the way, kay papa mo, gusto ko kaunin mo mensahe. Kay ara siya sa luwasang pungsod. Ano mahambal mo sa iya, Cha? Actually, isang nag-graduate, kami na phone call. Kay do sa aman daan sang kwando, hindi kami nga type sang do parent and child na relationship nga do may distance kay OFW daan si tatay do ang amon do ka chill lang di amo to pag phone call na mo nagamba ko tay graduate na ko tapos amo na sige lang kami sa Japan no kung saan man yung conversations pero behind all that I am also very thankful gid sila duwa ni nanay kay na tungod sa ila pagid nga mga struggles kapag support sa akon halin sa elementary as sa pag high school kag amo ni arit nakalabot na ko di nakagraduate na ko senior high school ready to take the next step na in college and I'm very grateful for them. Sa kay nanay mo, tupad mo subong ang bali nanay mo, hagan-hagan lang health anay unahon. Ano mahambal mo kay nanay mo dira, Cha? Pahuay na ako mag-college. Hindi ako mayroong mag-kwan. Pero amo man siya ma'am gin-take note ko man sa ako nga self. Kay, do college lang nag-check sa high school. Pag nag-get namon, ma-distinguish ang amon mga career paths nga gusto namon kuhaon in the future. So, as much as possible, amo man ang ako nga aim tani is ma-focus man tani sa course nga kuhaon ko which is civil engineering. Okay. Sige, Cha. Of course, kay Ma'am Nancy. Dira, Ma'am, salamat gid sa imo, ha? Thank you. Thank you, Ma'am. Sige. And of course, kay Charito Radancia, good luck gid sa future endeavors mo, sa college life mo. Ari lang kami diri sa Bomboy. Kaduha ko nung interview sa imo, no? Kay ti ka-achiever gid ni kay Charito. So, salamat gid and good luck sa imo. Na mabuhay ka, Cha. Thank you so much. Maayong aga. Thank you, ma'am. Good morning.
Alright, sige. Charito Radan, isa ka senior high school student nga graduate. Grabe, no? Siyempre, kung ikaw ginikanan, may bata ka kaangay, sini ka, very achiever, no? Malipay ka. And of course, siyempre, wala talaga diskrimina sa mga kabataan nga nakagraduate. Pero, ang ining mga honor, siyempre, bonus ni sa life. Importante ka-graduate gid kita tuod, kag maninguha gid kita, no? Gusto talang gid siya maghatag inspirasyon sa kaangay ni Charito. Ano balang ginahimo niya? Kay rather than nga magsagi kita ka ML, tutok dala ako na nami gid nga gatuon kita. Amo na, no? And of course, dili nato nakitaan nga dako ang papel gid sang ginikanan. Ang suporta ta, no, sa bata ta, paano ta sila giyahan, very very important. Kag syempre diri man nato nakitaan. Kung si Charito syempre namian siya sa senior high school. Pero kung ikaw ginikanan, additional gasto, no? So kabay pa mabinag-binag ni sang gobyerno ta. Kung ano man gid ang makapaayo, ma-continue kita. Sige yun ta na ang senior high school or hindi. Okay? Sige, ma-pause kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa ato iya nga palatuntunan, dugang pagid nga tupiko ang ato iya nga diskusyonan diri sa ato nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Lang gid ha. Stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o Platutunan, Good Morning Philippines. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 48 minutos na ang nakalabay sa takna nga alas 9 sa Gama Kabilan. No? So sa nga portion naman sa atong pagpalagad sining aga, inyo platutunan Good Morning Philippines. No? Dili naman kita na itutok sa isa naman ka portion sa atong platutunan. Of course, subong aga, mangikaw po naton ang chief sang DRRM Division sa Office of Civil Defense Region 6 na si Ma'am Maria Alita A. Nogra na kay subong bulan sang Hulyo nationwide na nag-celebrate nga tawag National Disaster Resilience Month mga kaibigan. No? Ano ini ang selebrasyon naton mga kaibigan sa bugos sa Pungsod Pilipinas. So balanta karon kay Ma'am Alet no kung ano ini nga selebrasyon kay sinato nationwide ini kag ining selebrasyon sa National Disaster Resilience Month na every July based ini no sa Mando kung executive order nga ginapagwa no ni former President Duterte daw di ko sa 2017 and every month of July mag-celebrate kita sini ang programa no kay siguro importante ano kay importante ay ning tawag National Disaster Resilience Month na mga kaibigan nung importante ni sa ato kabuhi sa ato mga Pilipino mga kaibigan sibulan ta karon no kay Ma'am Maria Alita A. Nogra sa Office of Civil Defense 6 Region 6 ining celebration naton Ma'am Alit Nogra, good morning, welcome diri sa programa Good Morning Philippines sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Dennis, kaupod mo subong aga Ma'am Alit. Mayong aga Bombo Dennis and maayong aga sa tanan naton nga followers diri sa Bombo Radio Bacolod. Yes, ma'am. Salamat kid sa imo sining tiyempo kasi naton ginagaan naton interest sining programa karon sa ato sining national government, especially sa dalom sa OCD, ining National Disaster Resilience Month subong bulan sang Hulyo sa aton nga mga viewers, sa aton mga listeners ipa-explain ta kay Ma'am Alit Nogra kung ano ining ito ang National Disaster Resilience Month nga every July gina-celebra nato na Ma'am Alit para sa aton nga mga viewers kay listeners ano nga aton celebration subong nga bulan sa Hulyo ma'am. Bombo Dennis, ang month of July ang ginatawag naton nga National Disaster Resilience Month and very significant ini sa aton tanan nga mga Filipinos by virtue of the Executive Order number 29 dated June 28, 2017, President Rodrigo Roa Duterte signed
this executive order renaming the National Disaster Consciousness Month to National Disaster Resilience Month. Bali, ang ginahatagan natin sa focus, no, ang pag-shift sa aton milestone, halin sa disaster awareness, pakadto sa disaster resilience. Kay ang aton nga Republic Act 10121, no, siling Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. So ang aton nga focus subong is to reduce risk in order to build the resilience of our communities and nations against any hazards or disasters na nag-abot diri sa aton sa Pilipinas. So every month of July, kinanglan i-promote gid nato, no, ang importance and significance of disaster resilience, no, which pertains to the ability of individuals, communities, organizations, and states or nations to adapt to and recover from the effects of hazards and disasters through effective risk management. So, ining National Disaster Resilience Month should be collectively observed by Filipinos throughout the country through the conduct of activities relative to building disaster resilience, covering, of course, still the 4 thematic areas or the 4 pillars, no, sa aton nga pag-build sang resilience. Ini siya sa disaster prevention and mitigation, disaster preparedness, disaster response, and disaster rehabilitation and recovery. Okay. Specifically, Ma'am Alet, ano nga mga concerned government agency ang involved with the sining aton nga celebration na sining bulan sa Hulyo, Ma'am? Ang ini naton nga celebration or observance, no, not only the national government agencies, so tanan ni sila members ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, of course being chaired by the Secretary of the Department of National Defense, and being supported by the 4 pillars. So ang 4 pillars nato, no, amo ni siyang disaster prevention and mitigation nga gina Vice Chair sa aton nga Secretary of the Department of Science and Technology, the pillar on disaster preparedness, which is being vice chaired by the Secretary of the Department of Interior and Local Government, and the pillar on disaster response being vice chaired by the Secretary of the DSWD, and the pillar on rehabilitation and recovery, which is also being vice chaired by the Director General of NEDA, and of course all the national government agencies who are also members of the RRMC, with the Office of Civil Defense being the executive arm and secretariat of the council. So from the National Disaster Risk Reduction and Management Council, no, nag-celebrate man kita diri sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, and of course sa aton nga Local Disaster Risk Reduction and Management Council. And as it is whole of society approach in building resilience, so gina-encourage nato, no, ang Filipinos, Filipino families, no, the communities, the civil society organizations, the business sector, and the private sector also to join us. Bumbu Dennis, ang aton nga theme, no, for this year, 2022, is sambayanang Pilipino nagkakaisa tungo sa katatagan at maunlad na kinabukasan. So this emphasizes the importance of collaboration of all Filipinos to overcome the challenges of this pandemic, the new normal, and prepare ourselves for new emerging disasters towards building a safer, adaptive, and disaster resilient future. No? So diri naga-anchor ang tanan naton nga mga activities, no, for this July 2022. Okay, so ano mga naka-line up natin nga activities buta-buta gitiguro from the national level to the local level ato sini nga mga pagpatikayon sa mga aktibidades sa Ma'am Alet? Yes, Bombo Dennis, no, kahapon ang Regional DRRM Council, no, pahiwat sang kick-off sang static display of capabilities, no, in terms of response and preparedness, no. So sa isa ka mall, no, there is Iloilo City, which is also a partner, no, in disaster risk reduction and management.
So nag-join ang aton nga mga search, rescue, and retrieval cluster led by the Armed Forces of the Philippines, and ara man ang aton nga Bureau of Fire Protection, the Philippine National Police, the Philippine Coast Guard, and the Department of Health and the DSWD, with of course the Iloilo City local government response, and nagbulig man ang pa-display no or pagpakita sang ilang mga capability ang support sang mga private sector no nga nagabulig diri all over the region no ang mga volunteer groups naton. So sa mga nagliligad nga mga kalamidad, disaster, nga aton pandemic sa COVID-19, so nakitaan ta naman Romam no sa aton mga listeners, sa aton mga viewers, na ibaluan ta nakitaan ta man kung daw ano ang pag response naton no kaangay siling disaster like siling COVID-19 no. So far ang aton nga mga local disaster group sa LGUs naton sa monitoring sa OCD6 na so far anong status na gaano sa preparado, may mga kulang-kulang pakitas pero sa mga logistics kag mga equipment naton to response any disaster, Mama Alet? Bombo Dennis, may ara kitang ginatawag nga Gawad Kalasag Seal for excellence no sa aton nga pagpatuman sang disaster risk reduction and management programs, projects and activities no para sa aton nga local disaster risk reduction and management council and the local disaster risk reduction and management offices. So sa diri nga Gawad Kalasag Seal may mga checklist no ang aton nga mga LGUs nga dapat sundon in accordance with the standards nga ginaset sang aton nga National Disaster Risk Reduction and Management Council no para ma-gauge no ang capability. So may ara dira kung sa response pillar no kung may ara sila nga mga equipment or mga resources or responders no nga organized and properly trained no ready to be deployed in times of disasters or emergencies. So may ara kita ongoing ini siya Bombo Dennis sa pag-gauge naton sang capability in terms of the response pillar. No, and of course in terms of preparedness pillar, the prevention mitigation and the rehabilitation and recovery. So ongoing ini siya nga pagpatuman sang ini nga programs and projects para nga there will be a certain time nga malabot sang aton nga mga LGUs ang certain level of capability no sa pag-respond in accordance naman sa mga risk assessment nga ginapatuman nila sa ilang area of responsibility. Yes, kaya nakitaan man mamalit na ang support no ang response no sa aton nga LGUs damo na mga sa LGUs nga bisan pa paano may mga ginapa-engage nga budget no sa pagpabakal sa mga equipment, logistics no like expenses sa aton nga local disaster management unit or council sa mga LGUs no. So far daw makitaan ta in terms of calamity like mga baloti kita sa Pilipinas mamalit do kita salbar pero may sa bagyo no tagsa ka tuig ka once may bagyo ara gidang terrible response baha kunano dra nga dito tayo makita tang efforts ng LGUs no with the national from the national ang response terrible no sa una about 20 years ago 30 years ago daw di ta makita ang kaangay nila nga mga response during disaster during calamity posubong niya at least pag may baha bisan may bagyo gani lang kasi may mga baha sa pila ka mga lugar so makitaan ta na ang resulta o makitaan ta na ang efforts no sa aton pagpaningwa from the national level at least makita mo ang response na ara dayon especially from the Bureau of Fire, PNP, sa Coast Guard sa EFP naton kag of course sa local ang unit no yung local government nga makitaan ta daw kadasig namla pag-response kay siguro isa man is resulta sing nangin aware kita na
sa mga naglalabay nga mga kalamidad sa pungsod, Mamalet? Oo, Bombo Dennis, ang aton nga Republic Act 10121 is really an enabling law para mapatuman sang mga aton stakeholders no ang ilang mga mandates sa keeping the safety and welfare of our constituents. And of course, ang mga rules and regulations or mga joint memorandum circulars sang aton DILG, DBM, no, Civil Service Commission, and of course the COA, may ara na nga mga enabling policies no para patuman sa mga LGUs ang paggamit sang ilang local disaster risk reduction and management funds para operationalize no ang ilang mga plans. And of course ang aton man nga National Disaster Risk Reduction and Management Council no kag mga member agencies no may ara man sila nga mga resources to support no whatever nga mga kakulangan at the local level. So nag improve and really develop na no, but still ang pag-achieve naton no sang fully developed gid nga program on disaster risk reduction and management is still ongoing. Yes, sakto na. Amat lang way pa man taguro malabot kinaton 100% aton nga objective no sa dalong program po ti gitinguan ta man balanta from time to time no sa labigid subong sa bagong administrasyon sa dalom ni Presidente Bongbong Marcos no so ini nga bagay dawla man hindi man siguro malimtan or hindi neglect bala no kay tibalantang disaster ya kusa hindi ta mawalan anytime no katabo ang disaster no o ito maginapakayo na puti ko sa nature no muna bala nga mag-inali kon kusa kundi ka dito nga do nagakalipat ka pa kundi pa ka dito nga do daw sing tabla do nagakalma ka kusa dito pa miigo golpiada lang disaster no so importante ginang mapirwahan like diri sa Negros no ti sa Negros may ari kami active nga bulkan no Mount Canlaon no so hindi ta mapaktan so mas mayo nga anytime no 24 hours no ang aton nga mga disaster group disaster organization of course aton disaster program dapat mangin aktibo. So from time to time mamalit may mga ara kita nga ginakandak yung mga program, seminars o nanoda sa mga LGUs sa or sa in provincial level Ma'am Alet. Oo, ang aton nga Office of Civil Defense no may mga series of capacity building also and various programs nga ginapatuman no para sa aton nga mga local disaster risk reduction and management offices, but to highlight no the significance and the theme na sambayanang Pilipino nagkakaisa tungo sa katatagan at maunlad na kinabukasan, may ara kita subong nga mga various activities no para diri ang aton nga focus ang paghatag sang consciousness sa aton youth. And the local DRM O's pagid nga strengthen pagid no ang ilang risk reduction and resilience building capacities. So may ara nga mobile photography contest nga ikapatuman no ang Office of Civil Defense. Ongoing ini siya sa July 1 to 14 no and open sa aton youth category and local DRMO's category, mga personnel naton sa local DRM management offices. So pagwa naman sang memorandum ang aton nga RDRIM C6 chair and OCD regional director para sa mechanics sini. And then may ara pagid nga recycle, upcycle and repurpose contest so that our preservation of our natural environment and of course ang recycling sa mga waste materials naton ma-develop sa consciousness ang aton mga youth no para nga hindi na mag-contribute pa sa disaster. So may ara kita sini nga recycle, upcycle and repurpose contest no on July 1 to 20 man and may ara man nga information caravan no para sa general public and of course the Regional Resilience Forum to be participated by the local chief executives no as
chairpersons of the local DRM councils. Okay, so doon ka namin ining programa subong no ang aton tsakto rin dapat awareness gid na kay sa kon kulang at sa information dissemination, kulang at sa awareness focus no sablang nga aton nga mga pumuluyo no quote unaware no during disaster no. So mayo man kung may makaangas ni at least in local level sa mga municipal or city at least matagaan information no ma-aware ang pumuluyo in time of disaster kung ano himuon di lang kasi nga di tod mi ara kita na preparar nga mga disaster and preparedness ako disaster sa local level, local disaster council naton dira no anytime maka-respond sila no pero mas manapig gurmam kung may focus kita kag may direct pagid nga kwani nga information nga mahatag sa aton mismo iya nga pumuluyo para in kaso no may know-how, may knowledge or may idea or may balong aton pumuluyo ano himuon no in case may disaster before pumanan kit kasi tibalanta sa mga may mga disaster area o kung may mga lugar nga may matabo nga disaster nga layo bala nga do madugay-dugay ang pag-response sa aton sini nga mga otoridad. So mismo kung sila may idea, may knowledge no mismo on the spot kung may disaster sila kabalo sila mo before puman nga maka-response sa aton sini nga mga responding government agency, Ma'am Let. Ang aton nga mga pumuluyo no or ang aton nga respective families and communities number one kinanglan hibaluon nila ang mga nagkalain-lain nga mga hazards nga ara sa ila area no kung prone sila abi sa pagbaha kung may ara dila nga bodies of water or may ara dira nga mga ara sila sa nabukid nga area nga pwede sila prone sa landslide or sang ginatawag nga rain-induced landslide no so maging aware sila sa lakat ng panahon ara man ang aton nga Pag-asa and various mga media outlets para maghatag sang sini nga information and pati man ang aton nga barangay disaster risk reduction and management offices no nga nagahatag sa ila sang early warning no or accurate information and authorized information kung may mga palaabuton nga mga disasters. So dapat maging aware gid sila and maging prepared. May ara nga mga family disaster preparedness, kung may ara sila nga mga go bag or go kit, nga ara dira ang ilang mga importante nga mga bagay nga dalon nila, no? Kung may ara nga call for evacuation. So mas importante gid nga individually maging prepare ini sila and makipag coordinate gid and collaborate sa barangay disaster risk reduction and management offices or the local responders kung ano man ang advice no or mga tikang nga palaabuto nila kung may ara nga mga drills and exercises no sa preparedness na pwede sila makaparticipate para ma-enhance pa gid ang ilang awareness so gina-encourage man sila nga mag-participate and of course no paagi diri sa mga nagkalain-lain naton nga mga activities para sa National Disaster Resilience Month nga ma-develop pagid sa consciousness ng youth and the general public kung ano ang dapat himuon kung may ara nga disasters or emergencies. So hoping ining programa naton subong di especially sa Good Morning Philippines sa aton pag-interview mo magkahatag kita no sang ako nakadala kita sang dugay impormasyon ihibalo sa aton nga mga viewers listeners kung ano ang mangin response anong dapat himuon in case may disaster sa ila sining lokalidad or anytime kasi naton disaster ito babalaan so lastly na lang guro Ma'am Alet base may ara ka padugang mensahe or may ara kasing dapat ipablo pagid sa aton nga mga listeners viewers especially diri sa Bugos nga Region 6 sa Western Visayas Ma'am Alet. Ang aton nga Office of Civil Defense no maximize man sang various social media platform para mahatagan pagit sang
dugang nga impormasyon ang aton general public. So para sa mga nagkalain-lain pagid nga activities and mechanics on how to join the various activities lined up for the National Disaster Resilience Month, pwede gid ninyo ma-check ang kagawaran ng Tangkulang Sibil Facebook page or Civil Defense Western Visayas para sa sini nga mga impormasyon. And also no, salamat sa Bombo Radio for this opportunity nga i-cascade namon ang mga activities sang Office of Civil Defense para sa aton nga celebration and observance of the 2022 National Disaster Resilience Month. Sige, Ma'am Alit Nogra, madamo mo salamat sa imo sila tiyempo kag mayong aga, Ma'am. Thank you, Bombo Radio Bacolod, and maayong aga sa tanan. Sige, salamat. Nabatayan makabinan si Maria Alita Nogra, no, ang Chief sa Disaster Reduction Management Division sa Office of the Civil Defense Region 6 kundi sa may Western Visayas. Sinaton tamo subong bulan sa Hulyo naga-celebrate kita sa National Disaster Resilience Month, no? Ang pag mangin aware naman kita sa mga disaster calamity nga mag-agi sa aton siniya nga komunidad. Of course, already po ng national government. So, ini sinaton isa ka national program, no? Based ini sa executive order nga ginpagwa, no? Sadto ni Anay Presidente Rodrigo Duterte, Executive Order number 29, signed by former President Rodrigo Duterte sadtong June 28, 2017, no? Ang nagamando sa pag-observe sa National Disaster Resilience Month, no? Throughout the country, makaminan sa tagsa ka bulan sang Hulyo, no? Kag of course, no? Sa dalom diri sing programa magpatigayon sa naituay nga aktividades, no? Angot sa tawag nga Building of Disaster Resilience covering the four thematic areas, no? So subong tuig, subong bulan aton tema dire as mentioned kay ni Ma'am Alit, no? Sambayanang Pilipino, nagkakaisa tungo sa katatagan at kaunlaran tungo sa katatagan at maunlad na kinabukasan. Ang unang tema tas buong nga bulan, no? So gabay pa, no, sa aton nga mga local disaster reduction management council sa mga banwa naton sa mga syudad, no? Of course di sa aton probinsya, nga dapat ang siling kablamo to nga ang emphasis nato dapat may direct magita nga focus sa mga pumuluyo, no? Kay ko on the government level, government side, no, kung preparado kita aton nga mga naituway nga mga disaster reduction management offices, no? In municipal city level, in provincial level, sa regional level, no? Pero kung may arap kanya direct kita nga komunikasyon or sa kita makatagi sa direct focus sa ating pumuluyo kung ano ang himuon in case of disaster, in case of calamity, at least kabalo na sila daan, no? Sa himuon nila before pa man mag-abot ang rescue, mag-abot ang responde, na gikan sa aton nga local government, no? Kaya sila aton ang dugang knowledge, no? Ang dugang hibalo makasalbar ini si kabuhi, no? It's a matter of minutes, a matter of an hour, kung sa balko na may mga lugar kung sa may matabo disaster nga malayo, or madugay makalabot ang responde, no? So kung ang pumuluyo makibalo anong himuon in case of disaster and calamity, so at least makasave sing kabuhi, sing ko before pa man nga makaabot ang bulig or responde mga kabinan, no? So inaguro nga mga diskarte tiara na iya sa mga kwane, bumbuan sa mga local disaster risk reduction management council, kung paano man approach, no? Through barangay, ang barangay din paano mag-approach na, no? Ngayon mga information dissemination,
mga ihibalo, ideya o knowledge mapalabot mismo sa ultimo nga mga pumuluyo, no? Nga sinaton kabalo sila kung anong dapat himon in case, in time of disaster or calamity. Kaya tinasirinaton ang disaster, ang calamity, hindi na kasama pulong, kasi like linog, palayo ito lang, like ang pag-erupt sang bulkan, ni mga luntad nga bisan ay bagyo, kasi may mga katabo nga mga flash flood, may mga golpyada nga mga baha sa mga suba, damo ko sa may mga instansya nga kanami isang suba, kanami isang busay, o kabalo to sa baba to bukid, gabalbal ang ulan, golpe lang, o kabalo ya daludo ng tubig baha. So may mga kaangay siningas nito ang disaster o calamity, di ta mapakot pala, oras matabo. So kung may ideya mismo ang aton nga makulturan, at least makabulig sa pagsalbar sa kabuhi before pa man mag-abot ang responde. So mo sa mga pumuloy nato na mo na ginapadangat nato kay ining programa, ining sa isang programa sa gobyerno, importante gid ini, sa aton mga pagkabuhi kasi naton na ang disaster balaan. So kung may knowledge ikaw, amo ning makasalbar kita sa kabuhi, so far sa mga LGUs naton, kitaan ta naman ang mga tawag daton nga local disaster risk management council or office na ninyo dira sa mga syudad, may mga responder man sila, may mga personnel, mga equipment, kasi kulang-kulang practice makaresponde man sa gilayon, like sa aton diri probinsya, ting provincial naton Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, headed sa aton Gobernador Lacson. Iti are ba kitaan nyo, like sa dalom sa aton nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Office naton, sa kay Dr. Shefard Kilian, may mga equipment kita dira, may mga gamit kita dira ginapag-purchase ang probinsya. Ngayon kaso bala, pwede kita makaresponde, maka-augment, of course, are di ang aton nga madamo man ngayon sa gobyerno nga nagabulig in case of disaster and calamity. Of course, number one, aton din nga mga members sa armed forces, aton Coast Guard, aton nga Bureau of Fire, aton nga PNP, of course, pila pa ka mga private group, private sectors nga naghatag man sa bulig, in kaso sa mga pagtuhaw, pagluntad sa kalamidad kag disaster sa aton sining sosyedad. So subong sa nato sa mga utod naton, viewers naton pagkalimtan, as mentioned kina ni Mamalit nga kung gusto nyo may mga impormasyon, pwede ka mo ka-check out sa media platform sa Office of Civil Defense Region 6, arada. Pwede ka mo naka-check, makakuha mo sa impormasyon, or pwede mo makakadto sa inyong mga local disaster management offices for more information and data rin natin. Importante niya ang ato na pagresponde during calamity and disaster. Already nabutang diri sa EO, Executive Order number 29 ni former President Duterte, nga mga Regional Disaster Reduction Management Council, local DRRMCs, kag ang Barangay Committee are tasked to implement activities and program angot o relative sa aton karon celebration sa National Disaster Resilience Month mga kaibigan. So from the regional down to barangay level, so dapat may mga angay kamo sining mga aktibidades himuon subong celebration sa aton National Disaster Resilience Month. So every July na ni nga himuon start nagsugod ni sang 2017 after sining EO ni Presidente Duterte nga every month July, every month of July may mga kaangay siniya nga celebration for awareness sa aton pumuluyo, kag of course rin ko ma-flip, mapabakod pagid,
mapanami pagid ang aton nga pagresponde in time of disaster and calamity. Number one nga dato na ginatot pangatubang ang bagyo, no? Kay kita sa Pilipinas, kada tuig hindi niya kasalbar sa bagyo. May mga bagyo mo kasi nang galabay di sa ato nga hindi mo niya katagid sang dako ngalit. May mga bagyo gid sa nga malalang epekto like last year ang bagyong Odette na motong pinaka dako nga kalamidad nga naglabay di sa Pilipinas, especially di sa may Western Visayas, no? Negros Occidental, ang southern part sa atong probinsya, at ibalaan yung mga kadamo, no? Sa mga utod naton tuhan, no? So ang aton nga mga LGUs, no? Kung may mga babakod, no? Maayo kag mga fully equipped sila sa mga kagamitan sa pagresponde sa ingangay disaster, so at least sa tingaton makasalbar sang kabuhi, makaluwas sang kabuhi kung may fatality, giman at least ma-minimize bangod sang immediate kag nagakadapat nga pagresponde in case of calamity, no? So of course as naton sa mapuno naton, gyapon may mga in times of calamity kay disaster ari man gyapon ang media, of course, especially Bumbo Radio, nga nagatag sila sang accurate, no? Kag updated nga mga impormasyon. At least nito ba media ta, na makaprepara ikaw, no? Ang preparedness isa sa pinaka the best nga himuon ta para malikaw kita sa dako nga halit in kaso sa nga disaster kag calamity. Mo na pinaka-importante preparedness gid. Nako preparado kay ako ang epekto sa kalamidad sa ato niya minimal lang, gamay lang. Pero kung quote unaware ikaw bati delikado gid. Basi madula pa ang kabuhi. Pero kung preparado ka, makasalbar ina sang kabuhi. So muna kailan sa pumulo gid naton, no? Di lang kita magsalig sa aton gobyerno, mismo kita nga mapumuloyo, may know-how man, may knowledge, kung ano aton himuon in times of disaster and calamity. So National Disaster Resilience Month, ang Team Atasbong, sambayan ng Pilipino, nagkakaisa tungo sa katatagan at maunlad na kinabukasan. Amo na, timata, di pagkalimtan, para makakuan kita, makalampuwas, makasalbar sa lumang nga kalamidad or disaster. Oras ang Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalabay, stock na ang alas 10 aga. Pagbalik siya para tutunan, dugang pagiging-matalakayan, ang inyong batian, sining Domingo, this Good Morning Philippines, makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanundom. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Nagapromote man ini sang cellular renewal paagi sa
paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Naga-promote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kon turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal Ato niya nga pala tuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga. Sa gyapon Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilla. Bombo Dennis, basta gani bulan sang Hulyo. Ginatawagin na siya naton nga Nutrition Month. Basta July. Kung sa eskwelahan, Bombo Dennis, dumduman mo, every July, mag-Nutrition Month, may mga dayon. Mga program mga tapos activities. gapili ta mga Grow, Glow, and Go Foods. Tapos may mga kung ano dang aton himuon, nagatula ka, naga ka pa Bombo Dennis? Sa Bomboan, ang talong. Ang talong, anong botse ng talong? Ano ang benepisyo sa lawas, no? So gapili kada di ba Bombo Dennis, ang una ang kakadumduman ko gidya pero may kong Nutrition Month, may ara ta na nga di ba kwa ta na mga drawing na bla tapos butang sa aton ulo, di ba? Ibutang mo na dara kung ano pa or sa bayo mo, papilit mo na. Every Nutrition Month. May anak na pumunta bombohan iba nga school nga nagka-parade pa kaya. Yes, maparada. So every school, amo nang ma-miss naton man kon mga face-to-face classes. Subong tido duhagid niya Bombo Dennis tapos isa pa subong July why bag-o pa lang yan graduation. Nag-adjust gid ya Bombo Dennis, no? So amo na sa aton nga mga kauturan sa aton nga mga kabombo basta July gani dumduman ta ang Nutrition Month. Pero nga ang kalabanan diri sang pamangkot Bombo Dennis nga ang July ang aton nga Nutrition Month, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Kay man base gadi sa Presidential Decree 491 sang 1974. Natawo ka na 1974 Bombo Dennis. 74. Paano ko na bumbuan mga hindi na sugid ko basta natawo na ko. 1974 declared July as the National Nutrition Month to create greater awareness on the importance of nutrition among Filipinos. The law mandates the National Nutrition Council to coordinate and lead the nationwide campaign. So 1974, pila nakatuig Bombo Dennis man 2022 na ta? 74, 84, 94, 2004. Pila? 47. Oh. So, Dugay-dugay na gali bumbuan ng Nutrition dugay-dugay Month. na. Dumduman ko pa ito una, no? May mga feeding program. Yes. Dumduman mo na. Sa unang feeding program, mga burgor, mga ano lang mga yellow. Ano na yellow corn. Yellow corn. Dumduman ko na sa unang bumbuan, may yellow corn, tapos may oatmeal. Gusto mo feeling mo nga malnourished ka para makakaon ka burgor. Ano na tawag na sa mo? May skim milk. Powdered milk bala. Di ba ginakilo ng mga kabataan, Bombo Dennis? Grabe, subong ikapila na, 47th nga Nutrition Month na. Yes, Bombo. Lawig naman gali programa. Oo. So, Bombo Dennis, sang una, sa mga elementary days di ba nagkakaano ka, kay ang mga kabataan tapos ang mga kabataan nga mga malnourished, underweight, sila ning mga kabataan nga daw ginahatagan kaya bagtamod labo mo Dennis may mga feeding program. Ikaw ya sa una sang bata ka underweight ka hindi?
normal lang kuya bala sa nga bumbuhan sa una ya ginatiti na bumbuhan sa una tudong ka suam. Suamo. Pabukalan lutuon. Butangan gatas. Super na so, yung hindi ka bumbuhan. dyan mag-underweight. Yes. Bugat niya calories na yan bumbuhan mo. Dakanon mo lang na. Correct. Sa una, sa elementary, tabong po din. Sa kuga ka panumdoy ko na, paano ko na niya makatilaw sa amuna. Kaya daw, ang ako na wait, kaya gagaanda. Doon ko pang nalapaw lang perme. Sakto na, no? Amo gini sa una, ang focus ng aton gobyerno, spente sa mga estudyante. Oo. So sila ning mga estudyante, sila ning ginapakaon bumudeni sang kung ano dang lugawon, tapos butangan balingon, butangan ano na tawag ng balunggay, ng puspas sa ng puspas na. Iba gani bumbuhan sa una ti malmal manok, pakinason. Ibutang sa ibes nga manok sa puspas, pakinaso nga butangan dahon balunggay. Yes, no. So amo ni grabe ning pagtutok tapos ginakilo gid ng mga kabataan. Amo na ang kakadumduman naton during the Nutrition Month and then sige-sige ng feeding program para sa mga kabataan. So kakadumduman yun na. Gaka-reminis ni mana sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang Nutrition Month, no. So grabe man ang pagtutok in fairness ang aton iyang gobyerno sini, no, sa aton ni mga kauturan. So that is why gani sa aton iyang mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo diri sa Pilipinas ang mga malnourished children, Bombo Dennis, ginatutukan gid, no. We're hoping nga asta gid na subong kay because madamo pa gid sa gihapon sa mga kabataan nga undernutrition. Ano na tawag? Malnourished. Malnourished. Undernourished, no. So that is why in July, ambal na naton kay ina Bombo Dennis is National Nutrition Month. Pursuant na siya sa Presidential Decree number 491, the Nutrition Act of the Philippines. So, the National Nutrition Council o na NNC, nagapanguna sa ning observance ng National Nutrition Month sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. So ugaling magtanim sapat na nutrisyon aanihin. Subong nga pandemic Bombo Dennis sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, debla ang pandemic nagtudlo gina sa aton mananom, mas mahatag kita importansya sa aton health, sa aton ng plantitos, mga plantitos, iban vegetables ang ginatanom, iba naman mga plants, ornamentals. So ini nga pandemic nagtudlo gid sa aton Bombo Dennis as to kung paano naton hatagan pagtamod ang aton ikaayong lawas, correct? Correct na Bomboan, okay. Sakto na isa sa mga makaaway kita o mga kontra naton ang balatian kung may sang good nutrition. Di ba Bomboan? Ang nutrition importante ni tao mo. Halin pa lang sa pag lapsag ka pa lang sunod sing chance sa imong iloy, kita mo may mga programa na nga dapat amoning kanon sa isa ka iloy, amoning dapat kay nilay muon para samtang kada kung baby sa sulod sang tiyan na masilita lang healthy siya. Pagwa ya pagiti continuous bumbuhan kiti sakto na isa na importanteng bagay sa aton pagpangabuhi ang proper nutrition. Kasi naton ti bumbuhan kon isa ka bata undernourished, ano ba lang resulta? Of course, susceptible sa balatian. Ang development sa iya sining utok, pigaw. Mas ito may mga kabataan kita nga daw ang I love yung alam mas nubo para sa iban. Kaya tika balo during conception, ara sa chance ng iloy nila, pagbunag nila, hindi bala tsakto ang nourishment sa lawas ngati singko nag-afekto sa pagtubo sa isa ka bata until nga pagdako. So importante ni ang natawag naton nga nutrition na bomboan, no, as mentioned mo kay na nga nato sa pandemya natuluan kita mananom, no. Dumduman ko bomboan during 70s, no, mga high school, elementary to high school labi. Tudot bomboan nga during sa una sing sa programa, no, sa idalom sang the late President Ferdinand Marcos, bumbuhan may programa pa niya ito nga Green Revolution. Oo. Abot sa time ni Amay isang naton nga presidente. Sa eskwelahan sa una ito ka na maghimo ka garden,
tanom ka utan, no? Garden ka sa subject mo na doon nga subject. Mahimo ka muna garden. Sa ano na siguro ang subject sa HELE, THE, mga mga daw mo na subong na yan. Sa una daw lain na siya one practical arts. Practical arts sa chimpo namon. Una yan, ha? Mananom ka dira, himo ka da garden, tanong ko na anong tanon, no? Namin man to bumuhan kay at least na makuano bala, matuluan mong tao nga magtanom. Mas marami gani bumbuhan kay subong, no? Kadto ka sa merkado, bakal ka utan, bakal ka kararoton. Tigo sa ni mo na yung balan nga preska. Preska lang itsura. Yeah, correct na Bombo Dennis. Kanami, although subong ano naman gidyang tiyempo tabla Bombo Dennis, moderno. Pero kanami ginaya matudluan nato ng aton nga mga kabataan mananom even up to our time. Dili na una-una ka sa amon, no? Ni Bombo Harold. Sa amon nga tiyempo, Bombo Dennis, during elementary and high school, may garden man kami. May isa gid na ka-subject nga, i-fall ng isa ka-subject nga na Bombo Dennis sa hapon. Kay before mag-dismissal time, may 30 minutes ka dira, or do i-practice, ang natunaan mo, makadto ka sa garden mo, kag pungaon tong mga ilamon sa gintanom mo bla Bombo Dennis, no? Mamunyag ka mo, or ang mga tanom dapat before magklase, bunyagan nyo na. Kay may ara ka muna groupings, no? So, task ka na nga mamunyag kag magtanom sang kung ano dira. So, may subject na dira. So, matudluan mo tuod, Bombo Dennis, ang mga kabataan, especially kita sa public school, nga mga graduates, bala Bombo Dennis, no? I don't know, may ara na sa mga private school nga gapananom gid na sila. Pero sa private school, ginatudluan gid ang mga kabataan nga mananom, no? Sang mga utanon. Ano kamus na ng grupo-grupo? Amo ning group 1, group 2. So, i-grow nyo ng inyo nga garden nga ina, Bombo Dennis? Correct. Ginagraduhan mo kamo eh. Ginagraduhan. Namin nyo yung tanong mo to, yung tubo. Part na bumbuhan. Kaya siyempre sa pag-ulihi, gusto ma-adapt na abala nga name ta sa eskulahan. Pagka-abot sila sa balay mo, kung may bulo bakante di sa balay mo, tapos pwede ko nag-star kabi sa mga bulo-baryo, mayroon ka bakante. Gusto mo sila, mang-garden tabla kung Sabado, Domingo, mang-garden ta, di ba, matanom ta, kay para may utan-utan ta, kung ano ta, bisan sila sampaw lang nga dahon sing kamote, sampaw ta ni sisdaw, sampaw sa bangros, at least may sipion ka, may gamiton ka, preska pa bumbuan. Correct. I don't know, mga kabataan, tas subong ko nagkapananom ni sila, or basi nagkapananom sila to sa mga plants versus zombies to sa ila. Or naga-Minecraft sila, Bombo Dennis, lain na gid yan, no? We're hoping mapadayon gid ni siya sang aton iyang sa mga eskwelahan. Kay again, luwas sa aton nga panimalay ang eskwelahan. Isa gid sa follow up sa aton, kanang ga-mold sa aton nga mga estudyante. Kabalo kita mamunyag, kabalo kita manilhig, kabalo kita magpananom, Bombo Dennis, debla? Kita, debla sa aton classroom, may mga cleaners, gid ang ginatawag, Bombo Dennis mo, debla? Schedule ka dadlaw. May schedule ka, oo. So, amo na, no, ang kaimportansya man sinisang Nutrition Month, kung nga ang may mga aktibidades sa aton sa mga eskwelahan. Hambal ko na gani, dumalain na ni siguro ang tiyempo sa mga eskwelahan, kay kung July, debla kay because August na nagabukas, September na nagabukas ang aton nga klase. I don't know kung paano nila sa mga eskwelahan ni mapabalik nga. Debla July ang Nutrition Month mo, Bombo Dennis? Di bakasyon? Pwede mo na bumbuhan kung magbalik kay sa normal, ma-adjust normal mo sa adjust mga naman, nagliligad, may Saturday class. Yes. Pwede ito na gurumi mo, adjust na naman, mabalik sa normal, para mabalik ta normal nga inadlaw. Yes. No, sang klase ta nga tita matangkot ga-end ya ang klase nato ni Bombo Dennis March or April. Yes, and then after that bakasyon April, June, May, duwak bulan, pagka June balik kidya ang klase. Balik ta sa normal, no pwede ta ma-adjust. Saturday class naman kita, di ba? Para ma-cope up tang pinanay ka number of days nga required for isa ka school year, sa dalom sang mandate sa aton Department of Education na Bombo kasi ito importante man na kasi ito sakto na kung nag-adjust sa time of classes may mga aktibidades mo nga napartilisya sa kabulan
Nga nato to hindi ta malagas bangod may mga adjustment kita. Yes. Bangod sing pandemya puti kun makabalik kita no. Base kun next year di makasilbar mga ta sa nutrition month sa aton nga mga eskwelahan na bumbuan. Yes. Again, ang Nutrition Month sa Pilipinas is observed every year sa Philippines during July. Okay? So, bonggid niya, no? Not only healthy eating nga ginatawag, Bombo Dennis, but Nutrition Month sa Pilipinas also makes people aware of the specific nga mga diets nga kinahanglanon to combat o agud awayon naton ang mga illnesses such as hypertension, diabetes, kag certain types of cancers, and also how food can be the first line of defense against certain illnesses. Ang National Nutritional Council, a government office dedicated to ensuring that every citizen of the country is well-fed and healthy, organized and healthy, no? Organizes the celebrations for Nutrition Month para sa aton sa Pilipinas. Bombo Dennis, ang ining hypertension, diabetes, ga-partner gid sila mo. Yes. Amo gid ning mga pamalatian nga ning bawdo kadamo gid ni Bombo Dennis ang if not damo-damo do mabatian tagid na permi nga do amuning labanan masami gid na problema especially kung nagka-edad ka na Bombo Dennis. Sakto ti are Bombo na butang how food can be the first line of defense. Yes. Napot sila kung good ang imong nutrition, proper imong nutrition, yun husto nga pagkaon imong ginakaon, hindi kinakailangan pa mag take sa mga vitamins kung ano dira no. Ang pagkaon serbi ng vitamina sa lawas ta mo galing kiti ini mga ginabakal ti nga bulong nga mga vitamina ang gigoan mo to ginapapos na lang aminom na ta vitamins para supplement supposedly hindi mo na kinahanglanon ang supplement kung insakto ng pagkaon mo sang pagkaon. Proper nga diet. Sakto na bumuhan kita mo sa mga pagkaon mo ba kanamit kan one Pwede ka balon, di man healthy? Correct. Bumpuan. Ang proper diet yung ginatawag, hindi man naabot ang balon Bombo Dennis nga for the rest of your life, hindi ka na magkaon baboy. Or for the rest of your life, hindi ka na magkaon karne. That's why gani nga we have to balance. Yes. Balanced diet nga ginatawag. Magambal ka balanced diet, may yara kasang glow, kag grow foods. Yes. Di ba iba naghahambal Bombo Dennis nga hindi ko ya magbaboy kay basi mapatay ko, no? So ang importante dere sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kagbombo, kabalo ka magbalance ang ginakaon mo. Butang balon kakaon ka baboy, pero let's say kaya baboy dugay matunaw, hindi ba gina-recommend na sa aton ang pagkaon sina nga sa isa ka semana pwede ka isa pero jutay lang or something like that Bombo Dennis. Amount bomboan. Nakay kilala man sing kon karne kilala ang protein. Oo, kinahanglan ang protein. Kinahanglan ang carbohydrates, kinahanglan sang tamis man sa lawas ta Bombo Dennis, pero hambal gani nila ang everything nga gina-consume mo should be in moderation. Butang balon kakaon ka baboy kay kinahanglanon mura or karne, pero in moderation. No? Right. Ang iba ni Bombo Dennis nga mahambal nga gakaon sa baboy dasig sila man because siguro ti adlaw-adlaw ga baboy man. Amo na bumbuhan no. Kasi adlaw karne ka man la no. Ang needs ng lawas mo sobra na sa ginintake mo. Mo na hindi naman masita nga tanan dapat husto lang na. Ay kiti mo na kilala sa lawas kay kung sobra ti hindi naman na manamit. Mo naguro kung adlaw ka ang baboy siyempre sobra ka man sing fast da sa lawas mo ti mo na resulta man sa balita. So mo takto ng bal mo nga balanced diet na proper nutrition. Husto nga sa isang pagkaon go, glow and grow. Na di ba si permi lang nga go, why ka na to glow, why ka na grow or basi baliskad naman no. So dapat ining tatlo ka sa isang pagkaon ara gina no. Go glow and grow foods pero in moderation. Yes, amo takto balanced diet na. Pila ka do ano ko dabo nga calories, carbohydrates na ay mo intake tag sa kadlaw. Bumuha so balance no. May isda ka da, may utan ka, may prutas ka, once a week or twice a week abi may karne ka man da, no? Okay gina, no kasi ato sakto na
a certain amount, no? Tsakto Yes. lang nga kailangan man sa nga lawas ba niya, hindi ko maitlog da kay nakulaway sa itlog. No? Oo, Kung kay- kailangan tarak to mo man kailangan to man ang itlog, biskan kung pwede man nagreguro isa ka itlog, isa ka adlaw, no? Hindi ka na magpasubra dira. Correct. Basta syempre kabalo na kita sina Bombo Dennis, do ka basic naman na luwas sabi kun wala ka magid nutritionist. Pero ang tanan mo bala nga ginakaon kun Bombo Dennis, amo bala ning gasulubra mga fats ta. Kay ti cookies ang grid lang ang ginatawag. Kabalo ka pagkaon do kanamit gid sa tutuod Bombo Dennis ang kaon, di ba? Kanamit gid sa kaon, di magambal kay nga go food kinanglanon tani sa lawas ta kay gahatag ni sa aton energy. Go Right. Foods gives you energy. Bla nga magiho kita like no kinanglanta kanon, kinanglanta bread, kinanglanta pasta, kayo rich na sila sa carbohydrates na kinanglanon sa lawas ta. Butter and cheese are sources of fats. Syempre gakaon kita sina Bombo Dennis, but magkaon ka gani kuno kanon, kung gakaon ka na kanon, hindi ka na magpanghimagas ang tinapay. Hindi ka na magpangyamis ang tinapay, no? Meron Kung kilala ko kanon. mo. Oo. Ang Kaya yaya. nga, rice kag kanon. Pangyambis siya. Nga mga kakadabla tinapay. Pangyamis. Pangyambis yung tinapay ba? Pero ganyan tao buwan. Yes, pero bad. Kaya Dali, pareho that's nga bad. carbohydrates. Kaya pareho na sila nga carbohydrates. So meaning, amo nang ginambal sa doktor nga, kung magkaon ka kanon, just 1 cup of rice. Pero kung isa mo ka cup, hindi isa katason, ha? Isa ka Depende naman guro buwan na. Kasi like ato ning mga hard laborer, mga kargador tani. Ay sa katasan hindi buwan. Depende sa timong giho. Giho, yes. Kung nagapangmason ka da, kag nagapamial ka, kag nagapang ayag ka sang mga nanon, puta ba sa mga Construction utod, worker, o tabla? construction worker ka, nga perting pang ano mo Balas mo pang dira, bala. So meaning, like sila ni mga construction worker, why ni buyon Bombo Dennis kay gagiho ni sila, gabalhas ni sila. Correct. Pero kung pareho ba nga ga-opisina ka, wala ka shadow effort, i-balance mo. That's why ganun yung mga balanced diet. Correct. So meaning, di 1 cup of rice ka Diba? Tapos dapat ara gid ang go food, no? Tapos amo na, syempre, and then yara man ang ginatawag iya Bombo Dennis nga grow naman nga food, no? Amo na, pwede kaya ka sobra sa 1 cup kun ano ni gani pagtawag, kun ano ka ng mga construction worker kasi siguro nga perting pabalhas mo. So that is why nga pwede ka baka sobra sang kanon, balance lang gid na iya. Right. Do ka very basic lang gid na. Di magambal ka naman nga dapat sa pagkaon may grow food ka man, may karne ka Bombo Dennis, may manok ka, may mga beans ka dira. Protein kinahanglan naton sa lawas. Hindi pwede nga way man taga-kaon baboy. Nga do bilog mo na lang kabuhi, hindi ka magkaon baboy Bombo Dennis. Red meat, Red white meat. Importante mo na sa lawas ta kay sakto na no. Ga-produce mo ni sa nga energy sa aton sining lawas. Kinano ginaya bumbuhan no in sakto sining ko nga amount no. Depende sa imugiho, depende sa imong activities tag sa kadlaw no. Mo sinito grabe magkaon so damo gid no. Puti ka balong iya brag laya construction worker. Karga tapas or kargador kada so isip lang effort mo sa bumbuhan it needs man sing more foods para ma-sustain man ila energy sa ila sining lawas yung tawag kaya nga balance diet depende sa imong aktibidades tag sa kada. Ati sa una gani bumbuhan why pa ring mga fast food chain, why pa ring mga ginakakunyagan nga mga french fries, mga burger na, kag iban pa. Do ka namin. So nakadaga do ka bumbuhan. hindi man ubis ang mga tao. So nakadaga may tinanok nga kamuti kahoy, saging. Parisan mo taho, okay naman. Correct. Because hindi na sila processed ng mga pagkaon. So, okay, magkakaon ka french fries. Once in a while, hindi siya everyday. Kaya nga, malain sa lawas mo. Diba? Everything should be in moderation. Kung ang everything mo nga ginakaon is above sa moderation or inablang sobra-sobra, hindi gid na iya makapaayo. And again, maghambal kita nga grow, kinahanglanon tani ang mga chicken, meat, fish, eggs, milk,
cheese, yogurt because it helps our body build sang bones, teeth, and muscles. Luya, man Bombo Dennis, kung why kagakaon, kwan, meat. Oo once a week or twice a week, okay na siya. Na? Hindi ka na naiya masaling daw makulbaan ka pa. No? Kasi natin, balance, kinano mo na sa aton sining lawas. No? Because din kahali ng high blood, how? Ang blood pressure, ang kontras ng blood pressure, ano gani? Baboy. Kung damo na daw fats kag oil ang imo sining lawas, damo fats sa imo nga mga ginagyan sang dugo, supono bala? Oo. Ano na da, no? Because di na siya naghalin sa sobra-sobra man nga kaon da sang mga ining mga baboy mga fats nga ni nga nagaform, mga meats or tanan nga ni mga eggs nga ni. So kung magsobra-sobra na gani, dira na magsugot ang balatian mo, especially ining high blood, Bombo Dennis, nga kung magtigulang ang tawo do amugid ning isa sa mga problema, no, Bombo Dennis? Of course, ginapartneran sang diabetes na dayon. Sa bumbuan. May partner dayon ti anong ginsuguran sina? Not because nga kontragid na dapat ang baboy, but because sobra-sobrang kaon mo sina. Sobra-sobra kaon mo sang alat nga ano nga ning paborito ta uga. Bokoy kabalo ka kung ang uga abing sudaan mo Bombo Dennis kag may itlog da or nano da sus may sinamak da dahil may kanon do hindi ka nakakilala man sang diet nga ginatawag sa tuod lang man mo gali kay kung sige ta na kaon kita man gyapon magka-suffer. Uga is not bad gidya, ang itlog hindi man bad pero kay hindi in moderation aton kaon aton consumption Bombo Dennis. Break bumuan kag the best gidya may ang wala gidya kontra, no? The best get every day, no? Dapat may utan. Yes. Vegetables bumuan, no? Yes. Pinaka the best, ha? The best. Wag ina iya kontra ti ara na da. Mga vegetables ara na sa mga kuan naton, no? Kinds of food nga dapat naton intake bumuan kay sakto na subong iya grabe ng balatian sa tawo. So kadto naman ta sa glow food. No? Ang glow gad niya why gidya kontra tiyempo atong mga baboy to in moderation pero ang pagkaon mo sang mga green leafy vegetables why na kontra tiyempo. Correct. No? Prutas, utan is very important. Ti magambal kita nga glow food Bombo Dennis ani mga paborito ta nga mga dark green leafy vegetables nga spinach, anang ano gani? Inang tangkong. Si Papay, spinach na po, tangkong lang gani. Gatubo mo sa ato ng saranta kung ano. Lettuce. Di kung damo kwarta, bakal ka lettuce. No? Pero tangkong, gatapok, agi, tanom talang da. Dito kay, baski daw mo kaunong tangkong, Bombo Dennis? Damo na, ari pa mga shellfish, one, kinason. Terrible. Prutas. Oo. Pero ang prutas, amo ni sa mga kauturan naton, especially mga matamis, hindi man nami nga do ka permi-permi kita na do. Like, let's say, abining mga ginambal nila Bombo Dennis sa mga paho lang nga tamis-tamis. Especially kung diabetic ka, di ba nila makaon ka prutas, pero dapat in moderation, especially tamis, ha? Yes, kaya may natural sugar mo na sa buwan mo. Skan natural sugar mo na gyapon. Damo pagid no kasi tining mga glow foods nagapanami sang pananawan. Ang kalabasa ano ganyan ang balan kita sa Bombo Dennis pampalinaw ng mata. Sa bumbuban so raw damo na si mga lamaron bata pa may diferensya na pananawan. Yes. Because nga anong perming ginakaon lang sa mga kabataan no ti atutong chicken joy ho. Do talagsa lang kita bata subong nga nagabanat utan, gakaon utan. Atutong chicken joy ho atutong french fries baw. No? Plus pang bisyo subong nga internet mo do. Atutong internet tapos parisan mo hay gusto sang bata ma-chicken lang perme. Way gidautan da. So that is why nga kita Bombo Dennis nga mga ginikanan dako-dako ni role naton. Paano ta padakuon, paano ta dibla ang mga pagkaon nga gina-introduce ta sa aton nga mga kabataan is very very important. Aside from the fact nga giyahan tani sila pag-eskwela nila tanan-tanan, pero Bombo Dennis importante ang good nutrition gidya. Pareho na akong ginikanan ka, di ba? Mga ginikanan, di mo basol Bombo Dennis, pangita, kwarta, busy sa trabaho mo. Pero, why naman chimpo? Why chimpos bata?
gali ya, kay way kakbalo, ay ang bata ko mo to gali. Pagbugtaw sa aga, Bombo Dennis, ang una niyang ginapamahaw, ang tablet ya. Hasta nagali las 12, way pa siya kakaon, Bombo Dennis. Kaya mo na isa pagina, no, sa magluwas sa pagkaon, ay tawag lang healthy living. Yes. Yan, bumuan. No? Pagina, isa pagina, ga-contribute man, no, nga singkatik sa nagakalipatan na ang ikayong lawas. No? Sa aton sining mga kabataan. Hindi lang kabataan na mga tigol. Kaya bumuan kung good ang imong healthy living mo, alin si gamay ka, ma-adapt naman ang gusto ng kadako ka. Correct. Di ba bumuan? Bombo Dennis, na notice mo, kasi na-discuss ta ni gani sa mga magkaon-kaon kita. Kung sang gamay ta, ano nga mga pagkaon ang permita ginakaon, maski Bombo Dennis, ano pa madangtan mo sa pangabuhi? Kitaon mo, gid mo. Kabalo kagid kung anong ginalinan sang tao, kay nga kung sang gamay ka nanad ka magkaon pinamalhan, maski ano pa nadangtan mo sa pangabuhi, Bombo Dennis, pangitaon mo ang pinamalhan. Gapati ka na? Correct eh. Ito para wala pinimala ka, Gibson. Una na po ito ng panimala. Yes. Ako niya wa. Pujut siya tilaw na bumuan. Amo na sakto na, no? Amo na. Mas karamo na pagkaon. Balaan mo gitod kung ano ang namataan niya pagkaon. Namataan niya sang una nga pagkaon. Maski pa anong matabo sa life mo, kung ano sa taste buds mo, ano ang una ginpakaon sa imo sang ginikanan mo, amugid ng pangitaon mo for the rest of your life, Bombo Dennis. That is why, dili naton marealisar, very important ang role sang ginikanan, gamay palang iya bata. Kay pagbungat siya sa kalibutan, kung ginpakaon mo siya hotdog, mapangitaon niya gid na, Bombo Dennis, ang hotdog. Pagbungat siya sa kalibutan, kung ginapakaon mo siya permi pinirito, hasta magdako siya, amo gining nanamian niya nga pagkaon, Bombo Dennis. Correct. Biska nakalabot sa iba na bayan sa kalibutan. Pagbalik niya sa Pilipinas, way tada tinanok nga saging. Way tada pinamalhan da. Amo na siya, Bombo Dennis, amo gid na, no? Na-realize ta, amo nang that is why nga importante ang role sa mga ginikanan. Kung nga hindi na siya kauyon laswa, nga aman abihaw, kung ikaw ginikanan, humangkoton mo man lawas mo, nga hindi kauyon bata ko laswahaw. Because nasagdan na siya, nga way mo na siya ginapakaon laswa. Correct. No? Tsakto na bumbuhan, no? Kung na mo lang, ako, possible simple lang gina mo, tsakto na kung anong ipakaw mo una siya, matamat lang niya. Sa first time, guro, siyempre, di pa siya ka-recognize. Daw wala pa na. Sige, maka-adapt na siya. Singsahi sa pagkaon, nga gina-intake ya. Siya na. Meron mga iba niya kabataan mo buwan sa mga common lang ang pamilya. Kasi ano mo lang gani kan unsing bata? Okay mo lang. Okay man lang. Pero amo na bala. That is why very important igaling role tas nga mga ginikanan, no, nga i-introduce tagid ang pagkaginikanan, Bombo Dennis, hindi man niya mahapos mo, no, dibla? Because wala man sang perfect nga ginikanan, only nga dapat ga-learn lang ta. No, that is why diri naton marealisar nga importante ang maski ano pa siguro lalabot sa kabuhi kun ang nutrition kung hindi kabala insakto ang balance diet nga ginatawag, Bombo Dennis, basi temprano ka pa man madula sa kalibutan, no? Sining lang hindi ka na magtigulang. Oo, because amo na, so very very important nga ang grow ka Glow Foods or ang ginatawag ni Bombo Dennis nga G Foods, amuning basic guide nga ginatudlo sa mga kabataan to help them, no, mag-identify sang nutritional value of different kinds of foods kag mag-promote sang quintessential diet. Amuning ginahambal dari, Bombo Dennis, no, it is introduced in school sa unati, syempre sa panimalay tagid, Bombo Dennis, no? Dibla ang basic, ang pinaka first ng education starts at home gid mo. That is why nga ang panimalay very very important. Tapos i-introduce na sa eskwelahan to train children kag magpili sa better kag healthier nga mga food choices. So kay ang learning about G foods also helps mold sa ilang eating lifestyle as they grow older, Bombo Dennis, no? Very important. That's why nga laswagid introduce tagid sa mga bata ta. Correct, no? Kag siya tonto sakto na. Salin pa sa gamay, no? Iga-adapt man na ang panabor nila sa nga sa pagkakataon mo, naka-abroad na siya, nakapamilya na siya, kung hindi siya nakabahay nga nagadto sa kalibutan,
pagpuli ni sa balay, pagpuli sa Pilipinas, mangita gina pagkaon. That is why kita nga mga Filipinos gakaon tayo kanon, where correct. kung diin tayo nga magkatong mga kalibutan, gakaon ta kanon because amo ning ginakaon tas manimalay ta Bombo Dennis, hindi kita yung nagdako ang gakaon tayo kanon. We cannot survive. Maka-survive ka man siguro, but I mean hindi kaya satisfied. Yes, kung tinapay lang niya imo kanon, that's why nga feeling mo gutom ka, kaya wala kanon, mas kinakain ka na tinapay. Pero yung mga Americans to syempre, ang ila na mga wet breads, mga kanon naman sila. Ano naman sila, tinapay. That's how nga makasurvive man sila without rice. Amo naman naman sila yung gamay pa sila mo, ng kaon na mo. Yes, kita yung gamay pa ta, narataya, kanon taya, mangita gini aton nga lawas, naka-adapt na ta sa nga sahi isang pagkaon, naman na sila nga, bisan kayo mangita ina lawas ta, pero tsakto na, tanan in tsakto. Moderation. Moderation mo ba kayo tsakto na, Kung ano ang ginakaon mo subong adlaw, ang epekto sa lawas ni mo, mabatsaga mo na next day pa. Oo, that's why gani Bombo Dennis nga ginhambal man na sa mga nutritionist ang cleansing, ang pag-detoxify ta sa lawas ta. Which from time to time may ara man kita dapat cleansing nga mainom lang ta water para ma-help naton nga ma-detoxify aton lawas. Amo gali na for us to function. That is why nga mas manami gid ang pamatsyag sang tawo nga 24-26 ang hawak kumpara sa 36 ang hawak. Bombo Dennis? Tiho, sa giho pala daan. Perde ka na sa may mga abs. Why na, They can function well. Ang tawo bala nga bata, bala nga gutom, Bombo Dennis, pakadto ka abla sa eskwelahan. Debla, gadi naguok ang chance na. Paano man siya maka-function well? Correct. Paano siya makatuon, paano siya kapamati sa eleksyon ni ma'am to kay ginabatsag suro ang tiyan niya sa kagutom. Tsakto na, kaya nanti galing kiti ko sa actual nga senaryo, hindi na malikawan nga may mga pigado, gimanto kaya nga mga kauturan. Yes. Nga sining mo bisan isa, dua ka bises makakaon sa kadlaw do happy na sila Yes. Muna bala ini nga mga bagay it takes effort ni sa aton gobyerno. Correct. Kinanglan gid ang gobyerno. Yes, nga mabuligan muna may mga programa dira in barangay level muna sinito may mga feeding program, may mga itawag na may mga check up dira sa mga kabataan sa barangay kung sino dang malnourished nga matagaan support sa gobyerno naton, matagaan sa supplement, mayo nga pagkaon bulig sa gobyerno bumbuan kay tsakto na importante kining health sa aton sini nga mga pumuluyo kag magluwas si bumbuan sa mga eskwelahan sa una nga may mga angay nga programa. Dunduman ka sa una may arap gid yang government man nga gina supply ining tsakto naman ning yellow corn bala oatmeal. Aran na sa una ginadala sa barangay kada pamilya nga may narista kat sa barangay. Pagabos na kadto ka to, may tag 2 ka kilo nga yellow corn. Dala na ti partner sa kwan programa sa national Why na nasubong Why na nadula na bumbuan Nadula not because nga why na ta malnourished children, actually damo wala na mapadayon. Wala lang napadayon. I don't know anong himoon nga measures ang gobyerno ta subong, especially to those malnourished children, atong mga hindi kakaon bala, Ti mera naman subong, actually may mga panghatagay naman bugas. Pero proper nutrition gid siguro is very, very important. That is why bala, to recap sa aton nga mga go, grow, and glow food. Magambal kita nga go foods. As the name suggests, are foods that make the body go. So meaning, help it function more efficiently and actively. Again, ang po-focus sina ang carbohydrates, sugar, kag fat-rich nga mga foods, That's why ga-play gid siya Bombo Dennis ang important role in providing fuel to maintain healthy brain function as well as give energy to different systems in the body. Plus na bala ang salakyan kung wala siya gatong, syempre hindi siya kagiho. Correct. So this kinanglan nato ng go foods are needed by the people who are constantly active
or those who are using most of their energy in doing physical labor, no? If you are ano na siya, kung pregnant ka, kung breastfeeding ka, or a child, ang pagdugang sang Go Food sa inyo imong meals will help you function more effectively every day. Amo to ambal mong mga construction workers, kinahanglanon ning carbohydrates ang kanon. Isa sa mga ginakuan sang carbohydrates. Kaya para makagiwas, lakay kung gutom, nis lakay isa lang kakap man ing ila, Bombo Dennis. Paano ka makapang maso, mga paano ka pasaan na si duha ka lublaks kon? Gutom ka na. Isa kasako binga simento sa pagkabugaan. So, ang adults gali, Bombo Dennis, no, sa base dere sa pagtuon sa mga doktor, no, adults need about 255 to 325 grams of carbohydrates a day. Agud malabot niya ang daily carb intake sa imo nga meal plan. So maghambal ka dira, Bombo Dennis, nga Go Food. Again, amo nang hambal naton nga rice, bread, pasta, oatmeal, kag iban pa nga mga greens, no, ang sweet potato, ang potatoes, no, ang tubo, no? Ano na siya? Go man siya gali, Bombo Dennis, ang honey, sweet corn. So, mga coconut oil, avocado. So, ang mga wide variety of nuts, Go Foods na. So, kinanglanon ta na. Hindi ta kinanglanon. Balance lang. Bombo Dennis? Correct, no? Tsakto natin sa mga Grow Foods naman kita. Maning padako. Lasig lang magdako ang mga kawata mo takadamo man sa magkainano naton bumbuan sa mga Grow Foods naton, protein-rich food, no? Nga nagabulig sa aton lawas nga mag-develop. Tsakto na. Kung malnourished ka, kunti sila dugay ka magtubo, inanay pagtubo mo. Kumparar mo yun sa mga kabataan, nga mara dugan-dungan sila, puti ining mga kabataan nga daw mayo ang nutrisyon, nasig yung pagtubo mo. Kumpara mo, 3 ka tuig, amo plan sa kataas, 3 ka tuig ito yung bastante sa pagkaon niya, good nutrition niya, balanced nutrition niya. Taas na. Correct. Bumbuan, no? Hindi mo kinanglan ng mga vitamins ng mga pang-grow para bastante bata mas kaon, no? Correct. Tsakto lang balanced diet lang bumbuan, no? Balance. Sa mga Grow Foods, no? Nga dapat naton i-intake sa aton sinilawas every day bumbuan. Nga kanang gid sa aton ti mo niya, no? Dapat gid, no, halin sa pagkabata dapat sakto mo puto gina i-train ta na ano nga mga healthy foods dapat na nga intake. Kaya syempre kung bastante ka sa Grow Foods yung ginatawag, ang bata, ang kabataan naton halin sa gamay, mas healthier ang ilang bones, muscles nila, Bombo Dennis, dasig sila mag-grow. Syempre yung mga ngipon nila kasi tingala kagaguba ning unto. Pakana bata mo bla pero may dulce. Bata pa mo na guba unto. Oo. So amo na lang yung balbo, Bombo Dennis, kay Grow Food siya, pampadako siya. So mas dasig siya magtaas, no? Ma-improve ang iyang brain health, functions ang iyang utok, no? Kag alerto siya di ba may mga bata, may mga iba nga do kaaluyan man gid nga mga bataan. Luya. So kulang sila sa dairy products, kaangay sang gatas is very important. Ang bata mo kinanglan magatas gid siya, Bombo Dennis. Correct. Kaya nga sa kabataan, no? May milk gid siya nga supplement na bisa nagkakaon na siya, basta pa sa edad nga dapat pwede pa, na? Nga bisa lako na gani, pwede pa man na kaya kainom gatas, pwede na 1 glass a day, pwede kaya bumbuan may problema ang gatas. Ang bata nga nasanay tuod sa gatas, Bombo Dennis, pagkataon niya gid ang gatas. So tanggad ako siya, magatas siya. That's why a milk a day, di ba? Kinanglanon yung isa ka baso sang gatas ng bata para mag-grow siya, Bombo Dennis. Correct. Yogurt. Yes. Cheese. Sa eskulahan. Kundi siya na itlog. Mali na ako na mag-exam. Patunto man yun. Mag-exam, hindi ka magkaon itlog. Kaya itlog na dagat. Pero tuntuon, bisa ita ka isa ka itlog, kapa-healthy na sang brain sang bata. Correct. Di ba? Isa ka itlog na dadlaw, okay na siya.
Nami pagay bumbuhan kuan lang nang i-boiled mo lang siya. Yes, boiled egg. Boiled egg Tapos lang. di bala, that's why diri man nato nakitaan nga di bala hambal Bombo Dennis ang mani. Kung may exam sus mukhaong Grabe ka mani. Pero sa totoo, kay man ang nuts, ti nagapaano sa aton brain, Nagapa-alert. nagapa-healthy Yes. sa aton brain, no? Pero di syempre kung magluto naman lang sing mani, tinanok na lang, wala lang oil. Para at least daw ang nutrisyon niya wala bumbuhan na ara gyapon no. Kung para mo tangkon siya, no? Oo. Wala nga mga pagkaon sa Glow Foods ba tunton ni kilala ko. Ano? Inya damo ko kaon Bombo Dennis sing Glow Foods di bilang Glow Foods gapasan nagpananawan. Ang ko tiyo tino problema. Yan problema kay sanag man pananawan ko pagaling kada ko abre ko sing wallet ko daway ko may makita mo. Igulain na imo ya. Duway na siya kung may makitaan. Saan nag mo pananawan ko? Kulatang pananawan mo kay kamatuuran man giduro. Huwag ka may makitaan. O nga ni, yan. Bastante ko sa Glow Food. Saan nag mo pananawan ko? May matiprinsya mata ko. Yan ka na bukas sa wallet ko. Wala, gid ko may makita. Hindi ko, lain na kay nanon. Realidad gid na siguro. Correct. No? So, ang Glow Foods are abundant in minerals and vitamins. No? Siyempre, nga mapakapabakod sa aton nga immune system. That's why ginambal nila Bombo Dennis nga inom ka vitamins para bakod mo immune system. But actually, Bombo Dennis, kung tsakto ang aton food intake, may balanced diet kita, maski why ka pa vitamins. No? Tsakto? Correct. Kaya yung mga vitamins ni Bumbuhan, ang gina-extract na gyapon sa pagkaon. Gina-extract na to dito, mga mineral elements sa pagkaon, gina-process man nga mangin sa naka-capsule or sa naka-bulong as vitamins. Malaki galing kiti, apos na may inom ko lang vitamins, wala problema. Ay niya kung magluto, maluto ka pa, mabudlay ka pa. Puti, sa una chimpo, bumbuhan mo maghimo sa mga katigulangan ta. Wala to ka-healthy mga sa mga nangduigan naton nga mga henerasyon. Yes. Bumbuhan. So it can efficiently fight sa mga viruses, infections, and diseases. Ang mga vitamins and minerals syempre nag-aid sa faster healing of wounds. Naman mo, Dennis? That's why, diba, kung diabetic ka, why na nag-heal imo wound? Yes. Budayan ka. Amo na, dugay-dugay. That's why, mga, kung diabetic ka, diba, why ka nagpa-pedicure, amo na kayo mapilasan ka, Bombo Dennis. Budlay. May infection. Oo. So, meaning to say, hindi naman nabako din mo immune system. Diba? Kung bako din mo immune system, dasig naman repair ang mga damaged cells. As well as, syempre, gag-glow kaya, pero may Bombo Dennis, shine imo buhok, gasanag imo kalimutaw, kaga healthy ang imo nga mga kuko. Bombo Dennis? Kaya kita ba na itong na sa mga kuko? Oo. Balot, sakto na, kulang ka sa vitamins, kulang ka sa mineral, tapos kag ang tao nga hindi healthy, gagitom na. Especially kung do mga cancer patients na bala. Kung healthy kaya bumbuhan, kita mo mga panit mo, do ka namis. Kahimis yung panit mo. Do wala na buo-buho na. Dati kay mayo ang kwan mo, mayo mga cells ng slawas mo. Yes. Bastante sa elemento. Kagjakto na. Duga bata ka Correct. You are younger, kung pila edad mo. Wal mo sa isinta na ko, pero do ka minus 10 ka ba? Sa 50 tahon ka lang. Oo. Because healthy abi nga lifestyle. Correct. Bumbuhan, meron man yati kung iba nato mo katuran, pila ka na, ngati, kuhan pa lang ko, 40. Pero tsura bumbuhan. Older than 40. Yes, no? May mga factors, no? So, muna, no? Sa aton nga proper diet, no? Good nutrition. At ang ganito po, dati kasi dito nakabasol sa pilaton ka motora, bakit si factor nga kapag doon, Why kay bakal gani apple da? Di ba lang nga an apple a day keeps your doctor away. Yes. Si why gani bakal apple ano manabi na karon, no? Kay pigado man. Ting mabakalan gid sang ginikanan ko naton kwan lang ka rice ang ano lang nang bugas nga 2 ka kilo, 3 kilo sa kadlaw kag kung ano da imbes nga isda kisa mag-uga na lang kami kag mag-noodles. Ti ano manabi nga nutrition Bombo Dennis because amo nang masarangan. Correct. So that is why amuning kabangdanan nga may mga malnourished nga mga children nga halin sa mga lugar nga pigado man Bombo Dennis, no? Amo na siya. Pero mayara iban nga do ka hiligid sa mga ano na bla, mga curls, mga chichirya. Instead of that, kundi ang imo snack sa kabataan mo.
ano ni ganito tawag Bombo Dennis, inang pakan-ana siya pero may apple bala, no? Or ano da nga mga pwede nga mga prutas instead of hindi manami nga mga pagkaon, Bombo Dennis? Correct lang mga tawag nila nga junk foods. Oo, junk foods. Yes. Amo na ganing junk foods na kay Kasi junk wala, na gid. dapat. Junk na ginabasura na sa dapat. Wala kita sa good nutrition nga Waay makuha. ka sang good nutrition nga makakuha. So i-junk mo na, no? Hindi mo na dapat pagkanon mo, Dennis. Correct. Instead nga mga junk foods. Sagi ka soft drinks da. Correct. Yung mga soft drinks na bulong na sa uhaw. From time to time lang. Mga once in a while. Yes. Ang once in a while, hindi na iya pwede nga do-do ka inom ka soft drinks, Bombo Dennis. Correct Not na. good, not good. Hindi na pwede kahit grabing sugar man sila dira. Oo. Meron bumang kilala. Actually, mga juices, amo man gani. Oo, Diba? yes, basta Dapat matamis. Oo. Bumbuan, no? Hindi na pwede, no? Kahit delikado mo na sa uli, no? Sumong hindi ka pa nakabatsyag, 2 years after, 3 years after, may kabalo, ikaw mo batyagan, no? Ito okay man, dugay na ko gainom ni. Daw okay mo na, ikaw batyagan, tag 15 years after. Oo. That's why nga, kung tigulang ka na, gasupot na sa lawas mo, Bombo Dennis. Kahit bala mo naman kung nagkatigulang ka bumbuan, ang immunity mo, nag-less man mo, nag-lessen, no? Ang mga siling iba lang natin, ambal nga, samtang nag-edad ka, pagamay ka. Oo, tsakto na. Reduce ka sing weight mo. Oo. Ito mo na bilang mo advice, no? Kaya siyempre, kung nagatigulang ka, dako ka palawas mo, luya na imong tulan, makapoy na. Makapoy na. Gamay mo lang ka, to ginakapoy ka na. Kapoy ka. Tsakto na. Permi ka gina-arthritis. So, kay hindi ang tiil mo ka pala nakit, permi kay hindi na niya madala. No? Ang imong weight. Ang weight mo. Compare mo sa strength sa imo sinatulan. That is why, syempre, yung balanced diet natin, i-include din natin ang exercise. Yes, bumbuan ako. Samtang nag-edad ka, adjust ka naman sa imo kailanon. Bumbuan ka gamit rangin. Tsakto na, proper food and exercise. Kaya nga, ang mga food intake natin, dapat i-burn ta na ang Bombo Dennis mo. Di okay lang sa mga utod ng mga construction workers. Sus nga burn. Hindi na kinanglan mag... Ang ubra exercise nang gapanghakwat ni tanan. No? Bombo Dennis? Yes. Kung sa ganit kung bumbuan na intake nila, kulang pa sila. Oo. That's why... Kita mo naman construction worker ta, balaw nila da, huwag matagahi kay bumbuan. Ang kanon, puti may kasugdan sa doblog, ista, sabaw, okay na sila. Pero mo, i-balance mo sa ilang size ng obra, ang gina-intake nila ganyan nga pag-ado, hindi man bumbuan na appropriate. Okay, kasi mo tayo pigado mo. Importante lang makakaon, may kanon ng okay na yung Pinoy, bumbuan. Yes, buhi tayo sa kanon nga ginatawag Bombo Dennis, survive tayo. May kanon lang, buski butangan mo lang sabaw. Nakilala ko pa, may kanon lang so narantala na sa kama kay period, sold na. Oo, kama kay period man. Dugay mo ko kakuan mo. Ay, sing. Asin ka ginamos. Sold na basta may kanon lang bumbuan. No, that's right. No? So, amo na. So, kinahanglan. That is why nga balanced diet with exercise are two things nga importante sa aton nga kabuhi nga mga tao. Because akabalo kita Bombo Dennis, easier said than done mo. Gahamba lang tadre. Balo man kitas na, pero syempre ga-violate ta because namit gani magkaon Bombo Dennis. But amo nang hambal mo as we grow older, kinanglan tagid nga ibutang sa kaugalingon ta na because kita man gyapon na masuffer sa ulihi Bombo Dennis. Right, kag sila to naman blang ito dito ba deny na nga hindi tagid tanan mga pumuluyo, hindi ta sila nga tanan kita maka-access gid sang proper nutrition, no? Good unhealthy diet, no? Kita may mga factors, may mga pigado kita makoturan. So diri na mas load yung intervention sa gobyerno. Bumbuan, no? Ano programa sa gobyerno para masabat ining malnutrition sa mga particularmente sa mga pigado natin makaturan bumbuan. Oo, inabla Bombo Dennis nga syempre ang amay mo gasikad-sikad imo iloy ga slow sideline panglaba ti amo na bla ka pigado sang sitwasyon. So dira gid na permi no gasulod ang mga kabataan nga mga malnourished nga mga children nga kulang no sang nutrition sa lawas. So hopefully the government can address sang sinaiya nga problema. Kabay pa although subong
Subong, again, wala ta klase, graduation pa lang sa mga estudyante, especially sa mga public schools, pero ma-include ni gyapon sa curriculum bala Bombo Dennis nga magbalik na kita sa normal ang tanan, no, ma-include gini gyapon ang proper nutrition nga itudlo naton sa mga kabataan ta. Nga diri gali naton na realize nga importante pagyapon nga tudloan tang mga estudyante mang garden Bombo Dennis. Correct, no? Pag sakto gid i-pension sila ito nga proper diet, no? Good nutrition Bombo an kahit subong kabataan di subong kulang na sa giho, kulang na sa physical activity. Yes, kay gadot-dot na lang, gadot-dot sa gadget. Basta lang pong kulang, kita sa una bumbuan, sa chimpo mo sa elementary, kaya ang hampang... Pala malhas ko sang in sa una, Bombo Dennis. Ang gihot niya, triple. Huwag pa sa una, mga internet, mahampang na yan, pag-research yan, dahil mudlagan, activities mo, balik ka sa kwarto mo, pala malhas ka pa. Ga-Chinese character ko, Bombo Dennis, ang ako, nalumpat ko pa na sa una, amo na, tapos maamo pa ko na. Pila ka da nga, lumpat mo sa una. Ako di matindog ko, maamo pagid ka na. Triple ka taas. Subong, isa na lang. Dili ka na, amo na lang na. Subong, isa na lang kalipid. Tumba pa kalipid. Ang kataso ng lumpat na. Wala akong buwan na. Tanan. Because, syempre, ang physical activity sa una, gadalagan ka field, ga-baseball ka mo, ga-ins ka mo, tanan-tanan, ga-tiyo, gadalagan na. Balason ka gidya. Balhason ka. Subong lain na gidyang world sa mga kabataan ta subong Bombo Dennis. Do sa una mga kabataan do pang puguhon muna kay hapon na ma-ins ka. Ara pagyapon sa gabi na ara pagatumbang pantes pa kamuda. Inter ka pa da. Subong lain ang gina-inter sa mga bata Bombo Dennis kay inter na computer. Ina na activities ko to di makahatag sina sa gitawag nga physical activity ba. Let's sa una to dia pag maniway klase bakasyones pagtapos panyaga na guwa ka na niya ngita sa barkada mampang na sa magapon hindi mo makita nga ang physical activity blaway ito kabalubungan nga sa physical activity sing isa ka bata and return siya na galing sa health siya man. Health, yeah. Yes. At sa unang Bombo Dennis, pala nakapata mga kwan, mga lumboy, kag mga biyabas, masaka mo pa na, no? Mga kabataan na tutus-tuyok-tuyok to, gapangwa. Tapos sabi mo, sa unang mga kabataan, nagpanaka mga prutas sa mga tagas-tagas nga mga star apple. Tapos, physical activity na siya, gakaon pa siya sa nutrition nga mga pagkaon. Biyabas? Gakaon pa siya bayabas. Piso mo, huwag naman kwaon nga biyabas, kaya huwag na tong ang kawayangan to nga ginsaka mo sa una, subdivision na. Yes. That is why nga mahambal kita nga tani amo man na bala. Mabalik na somehow no nga kay samtang nagamoderno ang tiyempo ta Bombo Dennis to hindi naman namin ang numero sa mga diabetic nga mga kabataan galabuot na siya Bombo Dennis as early as 12. Yes. Grabe. Amo na. So, hindi manami, no? Hindi gid manami, no? So, that is why nga dapat nihatagan pagtamod sang gobyerno. So, pasalamatan gid naton Bombo Dennis, no? Aton yung mga guest kay Ina. We had an interview sa isa ka senior high school student. Achiever nga bata, Bombo Dennis, no? Ginikanan, syempre do, yawan sa ka stage. Apoy man, no? Apoy man, balik-balik mo sa graduation DAB, may kapulo ka mo sa kastis, kapoy man po. Tapos, Bombo Dennis, dito natin yung mamangkot ang bata. Kung bata ka, Bombo Dennis, nga academically achiever ka, makitaan mo man gitood nga bintaha man ang K-12 because nga ga-learn ka, ga-preparar, pareho na bala sa iya, STEM siya, meaning sa science and technology siya, mapreparar siya sa iya nga kadtuan nga course, no? Pero sa aton naman, sa point of view sa iya nanay, gambal mo ito, second year na ning bata ko mo. Hindi gidya manami because nga, disbentaha because ang gasto, Bombo Dennis. So, maintindihan mo man, that is why kinahanglan, i-assess ni siya Bombo Dennis ang gobyerno ta, diinda mo, bintaha or disbentaha sa senior high school. Yes, bumuan like sa akon personal Yes. Akon nga youngest supposed to be kun second year na. O hindi kun why K-12 sa disobeying fourth year college. Fourth year na sa. Because of the K-12. Na time yan pag K-12 pandemic pa. Iway pag bumuan to siko do ka useless gyapon, no? Bumuan to do ka gastos sa chimpo. Kagastos sang effort. Sang kwarta. Yes, bumuan. Tanan. Hindi mo gid siya sa tugtuod gid siya. Hindi mo mahimo ni sa Pilipinas.
ang Pilipinas lain sa Amerika. Yes. Lawa ito sa Amerika kay develop na sila nga country. Kita ya. That's why maintindihan mo kung wala man kita K-12 Bombo Dennis. Kung gusto mo gidya pa abroad ka gidya, di ano ka lang tuon ka lang Pwede, hindi correct. man tanan sa kita Bombo Dennis makantusluwas ang pungsod. Kasi una, damo man nga ara sa guwasubong way man Yes. lagi kito tuwan. Correct. So that is why dapat binagbinagon gini sang gobyerno ta. There are those nga pabor, there are those nga not in favor, no? So binagbinagon na sa aton gobyerno. Kasalamat kay ina kay Charito Radan kag sa iya nga Iloy nga si Ma'am Nancy Radan. Bombo Dennis. Of course, salamat man kay Ma'am Maria Alita Enogra, no, ato sining Chief sa Disaster Reduction Management Division sa aton Civil Office of the Civil Defense Region 6 no. Subo mga bulan tinato na kasi kita sa National Disaster Resilience Month Bomboan. Yes. So salamat gid. So sa mga kauturan naton nga nag-upod sa aton subong nga Domingo diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Thank you so much sa inyong atiyempo. Until next Sunday, update nyo naman kami. Of course, kaming inyong mga kaupod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.